Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit bumaghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines, Bombo Radio
to Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio, Philippines. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo kag malipay nga pagpamati sa aton programa sa aton pagsaulog sang kapiyastahan ni San Juan de la Cruz, pari kag doktor sa aton simbahan. Si San Juan natawo sang tuig 1542 sa Fontiveros, Espanya, kag siya napatay sa sining nga adlaw sa Ubeda. Isa siya ka Karmelita nga pari nga nagupod kay Santa Teresa de Avila sa pagbag-o sa mga Karmelitas. Kag bisan pa sa tunga sa mga pagpamatok kag pagbilanggo sa iya gintukod ang Discalced Carmelites. Ginadumdum siya tungod sang iya mga mistiko nga mga sinulatan nga nagaugyon sang teolohiya sa binalaybay sa pagpahayag sang pagpanglakaton espiritual halin sa kadulom tubtob sa paghiusa sa Dios. Apang sa akon lang kabay nga indi ako magpabugal, luwas sa krus ni Kristo nga aton Ginoo. Kay paagi sa iya, ang kalibutan nalansang sa krus sa akon, kag ako sa kalibutan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpabantog si San Juan de la Cruz, subong huwaran sang pagdumili sang iya kaugalingon, kag sang mainit nga pagigugma sa krus. Kabay nga mailog kami permi sa iya, agud makita namon sing walay katapusan, ang imo himaya dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 18b, tubtob 23. Gintawag niya ang duha sang iya mga gintutunan, kag ginpakadto sa Ginoo, sa pagpamangkot sa iya, kun siya bala ang ginsiling ni Juan, nga magaabot o kun magapaabot pa sila sing isa. Sang pagkadto nila kay Jesus, nagsiling sila, ginapadala kami ni Juan sa pagpamangkot sa imo. Ikaw bala ang ginsiling niya nga magaabot, o kun magapaabot pa kami sing isa. Sa sadto gid nga tion, ginpang-ayo ni Jesus ang madamo nga mga tawo nga may masakit, balatian, kag malaot nga mga espiritu, kag ginayo man niya ang madamo nga mga bulag. Nagsabat siya sa mga ginpadala ni Juan, balik kamo kag sugiri si Juan sang inyo nakita kang nabatian. Ang mga bulag makakita na, ang mga piang makalakat na, ang mga aroon matinlo na, ang mga bungol makabati na, ang mga patay ginbanhaw, kagamayong balita ginwali sa mga imol. Bulahan ang wala nagapangduwa-duwa na hanungod sa akon. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan liwat ni Reverendo Gerald Libuon, Deacon sang Diocese sang Bacolod. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Gerald. Mayong adlaw, Sister Ninya, mayong adlaw mga kauturan ko kay Ginoong Jesucristo. Sa subong nga adlaw, gingaan naman kita sang kaygayonan sa pagpamalandong kag sa pagpamati sang pulong sang Dios sa sini nga adlaw. Ang aton santos nga ebanghelyo nagasaysay sa narisari nga mga butang nga sa diin ang mga katawan sang una nagaulat kag nagapaabot sang misaya nga magaabot diri sa kalibutan. Tungod nagahandom sila sang ginatawag nga kaluwasan.
Si Juan Bautista nag-aman sang dalan para sa aton Ginoong Jesucristo, matadlong nga dalan sa iya nga pag-abot. Ang mga tao sa pag-abot ni San Juan Bautista naguna-una nga base kung si San Juan Bautista amo ang Misayas nga mag-aabot. Gani sa pag-abot ni Jesus, ang mga tao nagpangduwa-duwa pa Japon sa pagpati nga siya ang Misaya nga ginpadala sang Dios sa pagtuman sang promesa sang kaluwasan sang tanan. Sa aton gimbasa nga santos nga ebanghelyo, si Juan Bautista ara na sa kwartel sa presuhan, kag ini tanan ging sugid sa iya nga ang Ginoo nagaabot. Ang Ginoo nga magaabot yara na. Amo ini sa aton nga pagpangabuhi man, nga dapat mag-aman man kita sa nagakaigo nga dalan sa aton Ginoo, nga sa diin ang Ginoo magapuyo upod sa aton, nga ang Ginoo amo ang sentro sang aton nga pagpangabuhi, among sentro sang aton panimalay, sentro sang aton tanan-tanan nga buluhaton, nga kung diin ka man makadto, dala mo ang Ginoo, kag ina ang sentro sa tanan. Ini makita nato sa santos nga ebanghelyo nga ang Ginoo nagpang-ayo sa mga bulag, nagpang-ayo sa mga piang, nagtinlo sa mga aroon, kag nagpagbantala sang maayong balita sa mga imon. Mga utod, kisadaw pers man kita sang bulag nga hindi makita. Way nakita sang makita, kadulom lang. Amo lang makita sang bulag siya nga pagpangabuhi, kadulom. Kisana dulman man kita sa aton nga pagpangabuhi, tungod sang aton bugal. Kisana dulman man kita sa aton nga pagpangabuhi, tungod sang kaysa. Gani sa pag-abot sa aton Ginoong Jesucristo, initanan ginhimo niya agud to nga mabugto ang prisuhan sa kadulom sa aton nga pagpangabuhi. Mabugto ang mga nagabara sa aton mata nga hindi kita makakita, nga sa diin ginggaan niya sang kayunan nga makakita, kag ma-appreciate naton ang matudtuod nga kapawa. Tungod ini tanan, kay ang kapawa nagabot na amo aton Ginoong Jesucristo, naghatag sang kasanag sa aton nga dalan. Gani likawan naton ini nga hindi naman kita madulman, hindi naman kita mabulag, tungod sang aton tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga balatyagon, nga inaupdan sang bugal, kay sang kaysa. Ang mga lupog, ging pangayos ang Diyos nga sa diin nagalakat. Amo man kita sina, tis aton nga pagtuo paralyze, nga waay nagaupod sa aton nga pagpanglakaton. Gani ginayo niya, agud to magupod kita sa iya, kag magsunod kita sa pagsulundan, kag ihemplo ni Kristo. Kag sa dason, ginayo ya ang mga aroon. Ang aroon ginakalagyuhan sang tanan. Nga sa diin, tungod kay nga aro, nagapanglaton. Oo, may aro kita tuod pero ang sala. Kung kita nakahimo sang sala sa aton ni katao, ginapalayuan man kita. Kag ang lain sa tanan, ang sala nagapanglaton man. Tungod sa malain nga influensya. Gani gintinluan kita sang Ginoo, agud to hindi na kita magpakasala liwat, agud to mabalay naton liwat ang mga naguba nga mga relasyon sa aton mga kauturan, kaguba nga relasyon sa Dios tungod sa sala. Kagapagbantala sa mayong balita kay tungod ang Ginoo amo ang matudtuod nga mayong balita nga nagkaridiri sa kalibutan, nga siya ang matudtuod nga pulong nga nangin tao. Initanan matigayon lang sa aton nga pagpangabuhi, makakita kita mayo, makalakat kita mayo, kag matinluan kita kung ang Dios yara sa aton tagsa-tagsa nga tagipusoon. Hindi kita pagpasugtan, kag hindi man naton pagsugtan ang aton nga tagipusoon, ang aton mayong buwat,
nga may kuan sang sala. Amen. Madamo gid nga salamat sa padayon nimo nga pag-upod kag paghiya sa amon diritanan sa kahanginan pagi sa imo pagpaambit sang imo reflection sa aton ebanghelyo, Brother Gerald. Ang Espiritu Santo nga nagiya sa imo, kabay amo man ang maka-inspire sa aton mga tagpalamati sa pagtuman sang mensahe sang ebanghelyo. Sa liwat, madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga semana, Brother Gerald. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas.
Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kun hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental,
Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 14 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 11 days to go before Christmas. Dias na lang mga kabinan kag Pasko na. Saliwat, welcome sa ato niya nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition kag ako ang inyo. Kaupod subong iya nga Bombo and Sindol Sorilia. Kag sa ato niya nga mga top stories of the day, mga nagkapangunang mga balita local nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga ang speaking sang Christmas, no? Tiya matamat na ginman tanan, nagasililigan na may mga lights on ceremony sa tagsa iya ka mga LGU. Kag gabi ang pagpatigayon sang lights on ceremony sa Capitol Lagun. Kadungan man sang birthday sa katuriyang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kag subong man sa dugang panato niya nga mga balita ang may COVID pagida kay nga manginang vice alcalde sa siyudad sa Bacolod nagpositibo iya mga kabinan sa COVID-19. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo update kita no sa mga balita pungsud nun di ba sang tinarikda na announce ato nga hindi na paghilabta ng SSS kag GSIS ng pundo para ni sa mangin sources ang Maharlika Fund di naman ipangitaon sa ibaloon naton si PBBM or si President Bongbong Marcos nagbisita iya mga kabinan nagpatigayon sa state visit sa Belgium. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, syempre update man kita sa nagapadayon iyang FIFA World Cup 2022, no? Ang unang hampang Argentina versus Croatia sa subong iyang adlaw. Sige. So initanan ha ang ato niya nga diskusyonan sa subong iyang agadri sa ato niya nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa subong iyang aga sa mga taga-Palamati naton, no? Kamustahon naton ang aton iyang selebrasyon sa palibot iya sang siyudad sa Bacolod. Kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod sa subong iyang aga pang banwa subong 31 minutos na ho nagkaligad sa oras nga sa 4 saga. Kaya sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni magbalataga pa man magburugtaw. May mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa. Bugtaw na bango na ha. Kay 31 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 saga. Basta mamili man kita sang tulog kay do kanami sang ibulubarikutot subong no basta gani Disyembre matugnaw ang ato niya nga tiyempo, matugnaw man ang ato niya nga panahon. So, sa subong niya nga aga, chikero naton, no, kay, syempre, mayroon na kita mga kauturan pinakadto pa ka rin na, mga street cleaners ta, ayos na, nakabangon na da, panilhig na, no, ang mga merkado, tadiri sa may siyudad sa Bacolod, especially ang Libertad, no, so aga pagid ni, ang Libertad Public Market, so mga kauturan naton niya, nakapanindahan na, iban, manugpadulong sa merkado, aga pa. And of course, sa mga kabombo naton, mga jeepney drivers, sa mga kasabayan naton every morning, taxi drivers, halos 24 oras ang biyahe, no? Mga tricycle drivers, yati, mga early bird ni sila. No? Mga ayos na mga security guards. Sa mga kwan naton, mga suki naton every morning kay sa mga kauturan naton nga
aga pa ho nagabalango, nagapangapik. Iti syempre, paribago naman nga adlaw sa pagkayod man. So subong, kamusta ho naton ang sitwasyon sa palibot siyudad sa Bacolod? Sang December 4, nagpatigayon sang lights on ceremony sa Bacolod City Public Plaza. So, kagabi, December 13, sa aton yung mga kabombo sa Capitol Lagoon naman. So, doon ka mabatsyagan talaga ng spirits sang Christmas. No? Kabanta mga kautro noong batsaganta, galing batsaganta man kung ano kamahal sa mga balaklon. Subong! Muna gidang masubo-subo dira. Tiyang advice gani sa aton hati. Ay, importante, ululupod ang magpamilya, no? Ma-enjoy tang Christmas despite nga limited lang ang aton iya nga budget, okay lang na. Pangitaan tas mamagi ba, o ting sitwasyon nga daan naton subong nga, bakal ka lang nila masya, no? Do halos mawiit ka na, no? Tanan makarelate gid kung ano kamahal sining mga regapanguna iya nga mga balaklon. Imbes nga ma-budget kadra, like for example, salad mo do ka sang una, do ka damo-damo. Tituloto nga alang maghanda, no? Kay para paiguon lang ang budget, no? Kung may budget, kung may budget, okay man gyapon, So, kamusta subong ang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Unang hugnad sa balita sa patrol ni Bombo Carla, May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita dari subong no sa Capitol Lagoon. So kagabi nag-lights on dari subong lights on. Sure. Subong nga Bomboan, ti off subong no ang mga lights dari so ginpatay na ay ti manog aga naman no, alas 4 na subong sang kaagahon niya Bomboan. Bago lang ginpatay or kay na pa? Pagabot naton Bomboan, naka-off na no ang mga lights dire. Pero ang tema dari sang lights on Bomboan do ala Candyland, no? Kay ti may makitaan kita nga mambal na to na Candyland, kay ti ang naga-curve na bala do letter J na bala nga candy Bomboan. So mo na diri ang design, no? Kag ang may ara sang Christmas tree sa tunga mismo sang lagoon, no? O kon sang andi naman sa may tubig na din pala Bomboan. So may ara sa aragin mismo sa tunga ang Christmas tree, and then may ara man to dito sa may South Road, may Christmas tree man dito. Kag wala iya sa mga suga ang mga kahoy Bomboan. So bali ang gimpanggamit diri may ano gid no, may mga design then sa sulod mismo amo ang may ara sang suga Bomboan. So kagabi ti madamo gid kita sa mga kauturan nga nagpadulong diri, at the same time birthday. Yes, Bomboan. Naga-conserve energy ang Capitol. Yes, sakto na Bomboan. Sakto man na Bomboan no, kay ti ang Capitol Lagoon. Ay naman sa may matanaw mo. Tsak sa gid Bomboan. Pero kita nun sa gihapon ang ila sini nga mga designs Bomboan no, kay ti masanag man may mga suga man niya ang palibot sa Capitol Lagoon Bomboan. Kag ang design kabito may nag-reflect na bala nga mga LED lights. So ginbunggo nila sa building mismo sa Capitol Bomboan. So kanami lang tawag kay tila-ilain nga mga colors ang mga nagagwa Bomboan. So, kadamo-damo kung isang tao gabi, no? Yes, Bomboan. So, gin-control na lang gani ang kadamuon sa mga tao nga nagasulod diri kagabi sa Capitol Lagoon. Ay ti kadamo-damo naging kagamera pa mga VIPs nga mga kauturan naton nga ako mga may mga VIPs nga nagapadulong diri Bomboan, no? So, gin-control anay ang kadamuon sa crowd. Then after na sang program to dito naging papasulod ang mga pumuluyo no sang Negros Occidental Bomboan. Kiti gusto Manila masaksihan ang lights on sang Capitol Lagoon Bomboan. So grabe ang kaupod sang lights on is ang fireworks Bomboan. So na-amaze kita kagabi sang fireworks kanami gid sang gin-present nga fireworks kagabi Bomboan. So saktuan gid pag lights on amo man ang paggwa sang fireworks display Bomboan. So gakaamo gini permi ang ginabantayan sa aton sini nga mga kautuhan basta may fireworks Bomboan ay ti kanagmi nga daan makibot kaya kung paano maglapta ang fireworks Bomboan.
Oo, so that's why nga nag-enjoy ginang tanan kanami man kay favorable man ang tiyempo. Yes, sakto gid ina bombo kanami kay nag-ugyon ang tiyempo, wala yan wala nagpanalithi o kun wala yan nag-ulan. So preparado man kun tani ang Kapitulagon kay ti ang may catering makagabi bombo kay ti kaupod man sa birthday ni Governor Bong Lacson. So ginbutangan na daan mga canopy panigurado na lang sa pag-ulan. So mayo man kay ti nag-ugyon kag wala nag-ulan kag ti nag-enjoy gid ang pumuluyo sa lights on bomboan. So kagabi ti ara si Governor Bong Lacson and then si Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga provincial board members and mayors amo ni sila ang nagtambong man kagabi bomboan. So, Yes. kadungan sang pila na si Gov? 62nd? Yes, bomboan. Ano na si Gov, no? Pero sa Gyapon na... Senior citizen si Gov, pero... Bomboan. Oo, senior citizen na si Gov, pero doon hindi na malano, no? Oo. Hindi balano na bomboan no? Ti kagabi do may nagadulong man inino sang kanta, no? Nag-enjoy man Ginharanan yung mga tao sa kagabi. Wala lang siya galing naghatag sang iya siniya nga kanta bomboan. Wala lang siya galing nagkanta. Pero si Vice kag si Vice. Diaz. Si Attorney Diaz dulong ako naghatag nagharan Kanta. ako nagkanta. Yes, nagkanta ini sila kagabi bomboan kay ti may banda nga nag-ugyo ako nag-upod sa selebrasyon bomboan. Yes, bomboan pamatihan bala naton ang mensahe nga gikan kay Governor Bong Lacson. Okay, sige. Dahil lang gid. Yes, Bombo. Bombo Carla. No, so pero basically kanami man no sanggin na patigayon kagabi nga lights on ceremony. Yes, Bombo kanami gid sang lights on diri sa sa Kapitulagon, no? So may kinalain lang in siya sa public plaza kay ang public plaza ya bomboan na kada kahoy may ara gid sang suga kag may mga sponsors so diri ya bomboan at mga reindeer, mga gifts nga may mga suga sa tunga amo niya ang tema ya o kon ang design niya sang suga diri sa may Kapitulagon kag ang Belen bala sa tunga mismo sa tubang niya mismo sa Provincial Capitol Building bomboan. So may dira sa building nga dako nga may ang kada si Mama Mary and then ang Jesus ni bomboan may ara iya sang suga sa sulod. So amula na iya ang nag-reflect as light no sang Belen bomboan. Oo, sa bagay Bombo Carla, okay man kun patay abi subong no kay ti ang mga tawo way man gid siya hindi naman niya maglagaw kung let's say kaagahon gid so most likely as deal siguro 12 midnight no so pwede sila makalagaw sa Kapitulagon at least damo na makantuan sang tawo Bombo Carla luwas sa public plaza may Kapitulagon may ari Capitalistas 18th Street do ka nami gidya do ka Christmas na gidya Bombo lapit na lang mo kay 11 days to go na lang Bombo Carla. Yes, sakto gid na bombo lapit na lang gid ang Christmas. So madamo gid sang kagtuan ang aton sining nga bakauturan. Neto pa gid dito sa area sang Baywalk bomboan. May man dito. So damo kalantuan. Oo, damo gid ni sila sang kagtuan kag pwede gid ini sila ka picture bomboan no sang gusto nila. Kundi ini sila ya pwesto ka mga Instagrammable sang mga suga naton diri sang lights on naton diri sa syudad sang Bacolod bomboan. Oo, sige no. Anyway, pero mayo man subong Bombo Carla, way ga ulan subong aga. Yes, bomboan. Mayo subong aton sini nga tiyempo, wala naga ulan-ulan bomboan no kag ang aton sini nga dalan ti matulutawhay pa ay ti aga pagidya bomboan kag ti Martes pero dugay naga sinambunot naman ini sila ako nagapakagto pakari ay ti aton sini nga mga kauturan miyara pa sa mga ubra bomboan. Okay, sige. Dira nga daan sa Tubang Lagun, may da call center, no? So, mga call center agents, dira yati. Kung kagahon na matamat na pinauli. Yes, sakto gid na bomboan no. Damo sa mga kauturan naton yung mga agents no nga kagahon nagapuli. So ang aton lang niya nga
panumdum sa ila ti maghalong gid hindi ilang gid yung maglakat nga sila lang no o kun magsakaybi nga sila lang dapat halong man ini sila Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Yes, sa Bomboan, gikan diri sa Capital Lagun, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindaron sa aton subong iyang aga, no? Ti lights on ceremony kagabi sa may Capital Lagun. Okay man, way man sang problema, naga-conserve sang energy ang probinsya. Okay gid na, no? Kay kun kaagahon tuod, wala magid makadto naton yung mga pumuluyo. So kalabanan dira gabi, no? So tahom naman ang aton iyang Christmas decoration sa Lagun. So may mga option kamo ha sa mga kauturan ta. Din kamo makalagaw no sa diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pwede gid. Kiti amo ning ginalook forward naton makalagaw-lagaw kita, makalingaw-lingaw kita no sa subong iyang bulan sang Pasko na kalabanan diri ti ma-post sa social media, sa Facebook, sa inyo nga Instagram, mga utod ng mga OFW ho nag-enjoy man no. Unfortunately iba hindi makapauli diri sa Bacolod o kun diri sa Negros. Ti upod kamo diri sa amon si Bombo. Kami lang ay makitaan nyo man diri mga maayo nga mga like updated kamo no sa mga lugar naton diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kay man kun OFW ka mo ning imo gina-look forward no ang pagpauli mo sa imo sining lugar. There's no place like home. Lain gid dyan, no? Makapauli ka sa imo nga lugar. So nga maski ano nas ka-enjoy to sa luwas sang pungsod. Ang desire of going back no sa imong dutang na tawhan hiyara gid na sa imo nga tagipusoon aray gid na iya permi. So that is why the black kalabanan mga monitor magani sa aton subong yung mga utod naton yung mga overseas Filipino workers. So may option na kamo lights on na sa Lagun, tinauna na tong public plaza nga matahuman ang Bacolod City Public Plaza, diri sa may bread ko sa port no sa dira pwede man dampi, and then diri sa 18th Street mo na ka mo option makalagaw-lagaw kag sa mga kabanwahanan kay syudad diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental no may mga matahuman nga mga Christmas decoration. Okay, sige sa mga kauturan naton ma-update bala kita sining FIFA World Cup. Kayara na kita sa semifinals. Gambal kita nga yara na kita iya sa semifinals sa aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo apat na lang ya ka mga teams ang nagkalabilin. Sino ayhan ang mag-aatubangay sa kampyonato? Ining apat ka mga teams naibaluan naton nga amuni sila mag-enkwentro na sa semifinals. Today, ang hampang Argentina versus Croatia. So, ayos na Bombozalde, Argentina na 3-0 na. So, ibalon tang pinaka-latest sinig kay Bombozalde. And mag-enkwentruhan ay after this, buwas nga adlaw, ang Morocco versus France. Bao kasadya. So, sa apat nga ni, no, duha, syempre, mag-aatubangay sa semifinals. So, ibaloon naton, kaya ang duha nga mapierde, ma-battle for third place, and then ang duha for semifinals. So, anong pinaka-latest update? Si Messi, gakarakasagid, nakapuntos ged. Ang idol sang kadamaan, Lionel Messi, sa ang Croatia, do wala nakapuntos, kay, ano na ni, ikaduha ni Bombozalde nga tion yun, kumbaga history repeats itself, nga nagatubangay ang Argentina kag Croatia, sang 2018, before sining nga 2022 nga FIFA World Cup. Sang 2018 nga FIFA World Cup, nag-atubangay ini ang Argentina versus Croatia. So, ikaduha na ni nga tiyon. So, for the second time around. Chikaron tabla. Ang mga detalye sa ding hampang 3-0 in favor of Argentina. Kag dugang pa nga mga analysis sa sining nagapadayon naton nga FIFA World Cup 2022. Bombozalde for the second sa piyak nga linya. Mayong aga!
Yes, may nga gabombo, kag sa aton nga mga kabombo, para naman sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, bumbuan, nagsugod na gid, nagkumpisa na gid ang semifinals siya sa FIFA World Cup 2022. Road to Championship round. Nakita bumbuan, nagahampang subong aga, nagasigi paghihapon na tubtob sa karon, ang hampang niya sa tunga sang Argentina versus Croatia. Sila na siyang unang batch nga magahampang para sa semifinals, kag buwas naman ang Morocco versus France. Ang Argentina versus Croatia bumbuan ng ilang hampang ginpatigayon ni siya sa Lusail Stadium dito sa Qatar bumbuan. Ti samtang sa karon as of this moment, ang score bumbuan yara na sa 3-0. Go ahead. Bumbuan ti pabor sa Argentina. Ti nakita natin bumbuan ang Argentina nadudla na. Hindi na sila liwat gusto ma-perde pa sa Croatia? Amo gid bumbuan kay nakita nila makita man naton sa iba niya mga hampang sang Croatia. Once gani nga dikit katamang hampang, isa lang na bika puntos ang abanse sang kontra. Makibot kaya last minute yun kisa nagakasuli nila nga resulta. Ti amo na bumbuan ang Argentina first half pa lang sang hampang. Abot silingon bumbuan dito pa lang sa first 45 minutes. Ginsiguro na nila yang mayara sila nga abanse nga dako. Ginsiguro na nila bumbuan nga hindi kon maglagas man balang Argentina ang Croatia bumbuan, mabulubudlayan sila sa paglagas siya sa ilang score biskan pa maglagangat sa second half bumbuan. Di sa first half pa lang bumbuan, syempre, ang ginabulubantayan gid sang tanan, si Lionel Messi, ang ilang star player, ako nang isa man sa highest paid athlete, ako na football star, si Lionel Messi, bumbuan, nakascore gilayon. Siya ang pinakaunang nakascore sa subong niya nga semifinals diri sa FIFA World Cup 2022. Pinaagi na siya bumbuan sa pinaagi sa penalty kick. 34 minutes na siya sa hampang, nakapatigayon sa penalty kick si Lionel Messi, kag napasulod sa goal sang Croatia. Pangti wala pa natapos bumbuan, makaligad lang sang 5 ka minutos pagkabalik sang hampang abi pagkatapos to nga makascore ni Lionel Messi. Ti Paulo Pahuay enjoy kadali kag tinumbo sang kasadya. Ti balik ang hampang after 5 minutes siya tigin pasundan gilayon ni Julian Alvarez. Sa ika-39 nga minutos ang first half bumbuan, tinatapos ang first half ang 45 minutes nga hampang sa score nga 2-0 sa first minute. Kon first half pa lang bumbuan niya, ginsiguro na yang adaan sa Argentina nga dako abanse nila. Mabudlayan ang Croatia sa paglagas sa ila. Sa second half bumbuan, wala pa na kontento ang Argentina, bal nila duwa pa lang ng abanse basi malagas pa na. Tatlohon ta. Sa subong bumbuan ang ilang nagapangunaya sa scoring dira sa Argentina, si Julian Alvarez. Kay bangod sa iya, nakascore sila liwat sa ika-69 minutes ang hampang bumbuan. Makita naton nga mga amo ni bala bumbuan nga na sa final rounds. Ginalauma naman akong kisa sa mga coaches mo. Yang ila bala nga mga star players, ang ila mga kilala nga mga athletes, kaangay kay Lionel Messi, bumbuan, hindi siya makabig nga mo ginamang leading scorer. Kaya parehas man to gani bumbuan sa France. Ang France kabalo man sila nga ang ilang coach, ang ilang coach bumbuan aminado man to nga sa kontra sa paghampang nila sa Morocco, hindi si Kylian Mbappe ang mga leading scorer. Kay hambal nila ang mga star player, ang mga masabi nga nakilala bango dira sa football, ang mga mataas na ang goal record, amo na siya hugot nga ginabantayan sang kasumpong. Hindi magpahulagon. Amo gid bumbuan pangti syempre si Lionel Messi, hindi lang ni siya bumbuan sa striker. Kay bumbuan ang niya nga strong point hindi lang dito sa pag-goal mismo, kundi kasubong man sa mga assist, sa mga passes bala bumbuan.
dira siya mapuslan, although nga hindi ka makascore kay amo. Apang ti dako na siya nga puntos man sa mga players ang ilang mga pasaya, especially kung ang passes mo, ang cross mo bumbuan, nahimo yang goal sa inyong striker bumbuan, ti dugang man na siya sa ilang credentials bumbuan, no. Ti sa nanginhampang ni siya bumbuan as of this moment ang paglabot bumbuan sa goal possession. Mas dako ang goal possession, abot sa lingon mas masami nga ginakapyutan sang Croatia ang bola. Yara sa 62% ang ilang goal possession, samtang 38% lang yang ka Argentina. Abot sa lingon sa masami ara sa Croatia ang bola. Pang sa piyak sina ang Argentina nakatatlo na ka-goals, ang Croatia wala pa ni isa bombo ang dalagan dira ang hampang sang Argentina bombo yara gidya sa accuracy. Kay talagsa lang sila kung matuod makakapot sang bola, apang ginasiguro nila nga once nga yara silang bola makakita sila sang pwesto kung sa diin maka-goal sila bombo tikon na paglabot yan ibumbuan sa mga shots lang bala, sa mga sipa lang nila sa goals. Ang Argentina, nakasipa sila, naka-goal attempt sila 8 ka beses. Sa 8 ka beses na bumbuan, 3 dira na pasulod nila. Sa 8 ka beses na bumbuan, 7 dila on target. Abot sa lingon mismo, almost gid maka-goal. Mapunggan lang pinaagi sa goalkeeper. Abi, kung makabunggo na sa post, hindi ya bala kung kisati, hindi man malikawan nga ang sipa sa bola, layo sa goal mo. Tiya pang ang sipa sa Argentina, ya sa 8 nila ka mga goal attempts bumbuan, 7 gid ya on target gid, mismo gid sa goal sang Croatia. Sa piyak nga bahin niyang Croatia, tikay silang may dako nga goal possession, akon ball possession, siyam bumbuan ang ilang mga goal attempts. Ama ko no bumbuan sa siyam na ka goal attempts, isa lang daang on target. Abot silingon na muna kahugot ang depensa sang Argentina. Kaya hindi sila basta-basta makabuya ang Croatia no bumbuan. Although nga sila nga ara sa offensive, ara sa opensiba, hindi sila basta-basta makabuya sang bola nga masiguro gid nila nga didto gid sa goal sang kontra makapadulong kay bangod sa hugot nga bantay ti sa siyam nila ka goal attempts, ka goal attempts bumbuan. Isa lang yang on target gid sa goal sang kontra ti wala pa nagsulod. Muna siya bumbuan nga hasta subong 0 gihapon ang ilay ang score ti sa karon na nagdangat na sa additional time dira sa stoppage time. Ang ginadugang na bala bumbuan madumduman nato nang gin-explain na nato nakaligad man nga ginadugangan sa mga time na gakauyang halimbawa maka-score B nga mag-celebrate para sila kadali o kon may fouls ti ang lakagalakat ang oras ginadugang na sa ulihing hampang. Sa karon, yara na sa stoppage time, no? Gindugangan, nasa 4 minutes na nadugang sa 90 minutes game. Tubtob sa karon, nagapabilin gihapon, dira sa 3-0 ang score bomboan sa tunga sang Argentina kay sang Croatia bomboan. Sa piyak nga bahin niya, mas dako, mas madamo ang mga naka-foul sa bahin sang Argentina. Mayara sila sang 13 ka mga fouls, no? Samtang ang Croatia, mayara sang 6. Pang pareha sila nga nakabaton sang tagduwa lang kay yellow cards bumbuan kay hindi man atanan nga foul sa tagan yellow cards mo. Depende sa severity sang inyo yung nga fouls dira ka mo hatagan sang yellow cards. Once gani magtatlo na sa isa ka persona lang no, ma-convert na siya into red cards, tigwa ka na sa hampang. Sunod nga batch sang hampang, hindi ka na maka-intra bombo sa karon na 2-2 ang ilaya nga nahatag nga yellow cards sa tunga sang Argentina kag sang Croatia bombo sa karon nagahilapit na lang gid ti magamunay bomboan daw alang-alang na gid man hindi makalagas why na ang Croatia kay 95 minutes na sa hampang nag-additional na nga 5 ka minutos nga stoppage time bomboan ti 3 pa yang ilalagson nga goals bomboan no para makalabot abi kung makapatas gid Manila ti ma-extend for 30 minutes. Ti apang sa muni nga dalagan bumbuan ti daw laban-laban gid bumbuan nga Argentina amoy ang masulod na sa championship round bumbuan no. Apang ti syempre mahampang panigihapon ang Croatia bumbuan for third place. Yes, bumbuan mauna pa na sila gani mahampang para sa championship.
sa third place playoff ang Croatia, no, kung sila gid man ang maperde sa subong niya sa first nga batch sang semifinalist bumbuan, ti makontra naman nila maperde man to sa piak sang Japan kag sang sa piak sang Morocco kag France. O kon sang France kag sang Morocco bumbuan, no. Yes. Ti amo na bumbuan, no, ti ang Croatia nga danang ilan nga hampang be bumbuan, more on defense ni sila nakaligad mo sa goal possession masamiya sa hampang nila, sila ni ang dihado. Sila ni ang manubo ang goal possession, kung baga talagsa lang sila magkapot sang bola, more on defense sila bumbuan, apang ang ila daya nga ginakakulbaan sang iba ng counter attack nila. Ti may depensa ka mo kaga sundan nyo sang counter attack once magaluya ng kontra, ti dira sila kung kisa nagadaog. Ti apang ti diri sa Argentina mayo man nga diskarte bumbuan kay yung pisa pa lang yakin tambakan na nila nga daan. Oo, ka strategize gid nila mayo, gin preparahan gid nila mayo. So wala na gid dyan nakatigayon nga makascore asa subong ang Croatia. Yes, bumbuan, no, natapos na nga hampang, ti sulod na sa championship round ang Argentina bumbuan, no, ti ang Croatia bumbuan na wala gid nakalagas, wala gid nila nadugangan biskan mabuhinan man lang nila bumbuan ang goal gap bala ti sa 3-0 bumbuan, 3 ka puntos diri sa semifinals ang nahimo iya sang Argentina, samtang ti wala gid ni isa ka puntos kana pasulod ang Croatia bumbuan. Kung bumbuan balang mahambal naton nga sang una, kung hindi ka gid man bala bumbuan anadbe, hindi ka gid man na well versed pag-abot sa football, mahambal ka 3-0 ang score, ti pigaw ang kontra. Pang subong niya bumbuan niya, hindi ka naging makahambal nga pigaw. Ya kay nakasulod na ni sa semifinals mo, abot silingon mabakod ni nga team ang Croatia. Pang ti syempre nasa yara gilang gid sa strategy man bumbuan sang coaches kag kung paano niya i-plastar ang iya bala bumbuan nga line up, ang iyayang batch sang players, no, nga magahampang sa field, kag kung paano niya i-plastar bumbuan, kung pila dira ang yara sa depensa, ang pila dira ang mga kickers bumbuan, pila dira ang yara sa left kag right wing bumbuan, nga mo yang magapadalagan sang bola sa center field bumbuan. Agod yang ati masiguro nila ang kadalagan bumbuan, ti ang pinakalyabi gidagani nga madunduman naton bumbuan ang goalkeeper. Abot silingon bumbuan ang goalkeeper sang Argentina, bakod gid man bumbuan kay sa 9 to ka goal attempts sang Croatia, ti napunggan gid niya bumbuan, although ti isa lang daw ang target gid, ti apang ti nahimo gid nga balabagan, wala gid nagpasugot ang goalkeeper nga may makasulod sa iya bumbuan, no, kaga makahimo pa sang score ya ang Croatia nga mahimo pa nga makalaga sa ila bumbuan. Yes, Bombo Zalde. So mahulat na lang gid ni ang Croatia sa kung sino maka-enkwentro niya for third place, no? Sa tunga ni Morocco kag ni France. Damo na nagahulat para sa hampang buwas ka adlaw sang Morocco kag sang France, Bombo Zalde. Amo gid bumbuan tinadula na to no ang ilang amo to bumbuan mo ang ilang ginabulubantayan bala base may historic nga ang Croatia kag ang Morocco matubangay sa championship round. Di nadula na to. Nadula na. Ara na subong base ma-battle sila for ano? Ang Argentina natin ang pamangkot lang da sinuihan makontra sang Argentina sa championship round. Ang Morocco ni ho kun ang France hindi pa na mabalaan sa karon ang Morocco sa France bumbuan, no, kay kun kisaga pangibot ni mga mga dark horse sa hampang nga abi mo danay dihado sila bumbuan ti apang nagakahimo pa nga makalusot no bumbuan nagakabiyangan ng ilay nga mga kasumpong man bumbuan sa piyak nga bahin, no, bumbuan sa piyak dira bala sa Morocco kag sa France bumbuan. Sa karon niya bumbuan yan dako gidyang advantage sang Morocco pag abot niya sa field. Bangod bumbuan ti syempre sa kadamo to bala kagapon madumduman nato ang mga country leaders, African leaders nga nagsuporta sa Morocco, ti ara sila didto bumbuan sa Qatar. Ti halos tanan didto nga mga African citizen
makadamuan bumbuan ang suporta ara sa Morocco kay sila ang first African nation mo, first Arab nation nga nakasulod dira sa semifinals ang World Cup bumbuan ti amo na bumbuan nga ginalauman naman asang France nga pag-abot nila sa hampang B. Sir Ivan Bumbukim, ang suportaya ang mga pumuluyo ya dito tanan kalabanan sa Morocco ti sila gamay lang hambal nila i-plaster na nila kung ang ilang mentality balang hindi sila maapektuhan kaya syempre hindi kita malikawan bumbuan may mabuda bi sa ila may arada sang masuya sa ila kay syempre kalabanan majority mga supporters ang Morocco bumbuan no ti isa man sa gina-plaster na nga daan sang France hindi sila magpasugot nga sa hampang nila batok sa Morocco bumbuan makaapekto sa mentality sang ilang players ma-pressure bala bumbuan kaya syempre kung pressure ang player mabulubudlay sa ilang paghampang diriya sa semifinals especially nga crucial ni katama bumbuan kag may target sila nga mangin back-to-back champion. Yes, no? So bantayan ta kay mas exciting buwas, grabe ang moral support nga ginahatag sa mga players from Morocco, Bombo Zalde, kay very proud gid especially ang African countries. So bantayan ta ni buwas nga adlaw sa ila sini nga hampang, Bombo Zalde. Amo gid bumbuan no ti bulbantayan naton dira sa mga kabumbo naton na pila na lang gid games ang mga nabilin magadangat na sa championship round matakop na gid man ining FIFA World Cup 2022 bumbuan kan sa DNT damo dagko man bumbuan. Hindi lang niya bumbuan na pangalan mo, hindi lang niya makabaton ka sa trophy, hindi lang niya makabaton ka sa pagdayaw. Mayara man syempre nga mabaton ng mga players nga cash prizes. Yes. Bombo ano. Ang quarterfinals nga premyo, Bombo Zalde. Yes, Bombo ano sa quarterfinals, meron pa lang niya makasulod kaya sa quarterfinals, ya mayara ka na nga daan niya sa $17 million. Bumbuan no ti tunga-tungaon na bisin yung at team bumbuan ti although madamo-damo man na sila. So apat ni sila is Argentina, Croatia, Morocco kag France. Makakuha sila sang $17 million. Yes, bumbuan no, $17 million ti pang mayara pa na bumbuan kasi syempre mayara pa na tunga pa mo may third place pa da sa ila. Mayara pa sang runner up, mayara pa sang champion ti ang third place bumbuan makabaton niya sang $27 million ti kung biskan bumbuan no nga third place na lang tinguan gina sang napierde sa subong kag mapierde sa buwas bumbuan nga makadaog syempre dako-dako na nga butang bumbuan. Kag sa runner up naman bumbuan mayara sila makabaton naman sila sang $30 million bumbuan kag ang sa grand champion diri sa FIFA World Cup 2022 makabaton sang $42 million bumbuan pero sa mga players bumbuan ang kwarta niya bumbuan niya bonus na lang na bonus na lang na iya ang ila gidayang title ang madala bala nila ang ilang pungsod mismo bumbuan makilala sang tanan well compensated ni sila why na question Bombo Zalde no so bonus kaayo ang premyo kay dagko nga mga premyo pero ang pamangkot who will be the champion. Bombo Zalde, salamat gid. Kagamoy adto bumbuan ang aton nga FIFA World Cup 2022 update si Bombo Zalde for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Salamat sa kay Bombo Zalde for the second sa pinaka-latest nga update. Nagdaog na Argentina versus Croatia. Sa subong iyang adlaw bag-o lang gid na tapos no pero kamustahon tato ang Qatar sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo kamusta ang sitwasyon to mismo dito sa Qatar sa pihak nga linya ang aton nga bombo international correspondent direkta iya mga kabinan sa Qatar no Sir Ivan Caceres. Sir, live ka again, nationwide, worldwide, diri sa Bombo Radyo Bacolod. Upod mo si Bombo Ann, maayong aga, halin diri sa Pilipinas. Maayong aga, Bombo Ann, kag sa tanan natong katagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, maayong aga gid. Sir, kamusta? Anong oras exactly dira subong, sir? Well, diri sa amon sa Qatar, alas 12:05 sang kagahon. Aha, sa kaga.
Sang aga na. Magulang kito tapos ang match ng Croatia kag Argentina. Yes. So kamusta man ang reception, ang reaksyon prior and after sini nga hampang, Sir Ivan? Kagina, so far sa observation ko man, kay sang before pa nag-umpisa ang match, sang alas 10 diri sang gabi sa amon, ang tanan nag-rush pa kadto sa stadium. Tapos diri balan may mga naka-designate mga big screens sa mga fan zones. So everybody was very busy pakadto sa ang tanan nga may mga ticket pakadto sila sa stadium. Tapos ang iban nga maglantaw sila sa big screen, nagakadto sila sa mga fan zone areas nga naka-designate all over Doha. So from early 6 o'clock in the evening, makita mo na gadya nga ang dalan naga-busy na tanan, and even sa office manamon kagina. Ang boss ko nagadali man nga mapuli kay makahalawat-tawat ang ginanotapton sa bunga nga hampang sang Croatia kag Argentina. Wow, by the way, and of course, kaangay sa pangalan nga nasulat sa jersey mo, Argentina won. Argentina kagin, Sir Ay. Alinsang na Argentina fan ako. Oo, Argentina fan. How's the feelings ng isa ka Argentina fan? Why gid nila napascore ang Croatia, sir? Gani, vamos Argentina. Masadya man manami ini nga resulta sang game nila subong kay do nakita mo gid pala ang great nila nga teamwork. Kag nanginbabaw gid sila subong kay na 3-0 gid nila ang Croatia. Na preparahan gid nila kay hindi sila gusto masulit ang history sang 2018 nga World Cup, sir. Gani man, So, doka na bilang pabatsagon nga kung ako isa ka fan kaga magdaog nga akon nga team, so doka na bilang sa subong dara pa ko sa fix nga akon nga excitement sa Cloud9. Kaya nagalantaw ko sang match. Nagalantaw ko sang match kag nagaka-carried away man ako sa akon nga emosyon. Kasadya lang. Nga aman, sir, ikaw ya fan ka sang Argentina. What's in Argentina? Namian ka kay Lionel Messi or anong plastada? Usually, ang majority man balang diri nga pinakadamo sang fans ang Argentinian man. Tapos ako sang lately naman lang gid ako nagkaroon bala sang interest man sa football. It's because nga diri ginhiwat sa amon sa Qatar. Yes. And then knowing sang environment man amon diri kag kung ano ang atmosphere, ako akon bala nga drive do nag man ako sang football nga ginatawag. Tapos I started to like Argentina as well. Okay. Sir, subong sa semifinals na, anong sitwasyon sa palibot? Kumparar mo nga tiway paning football dira sa Qatar, as in ka alive? Anong kag-ara na sa semifinals toward the championship? Anong reception dira, sir, sa palibot, sir? Actually, kung sa palibot lang naton, kung ang crowd lang nga pag-istoryahan, mas masadya, kag mas manami ang first week sa mga qualifying rounds. Kay as we all know, already ang tanan nga mga teams nagahampang, jump pack, ang mga tourists. Unlike subong na nagahingampot ang semifinals to finals naton, may mga tourists pa man nabilin, pero mas damo gidya ang first week naton. Ang first week sang naton to yung openings ang qualifying rounds kay crowded sang mga street, even public places. Tapos may mga ginpang designate sila nga mga cultural performances, unlike para man sa amon. So kadambo kabalasang pwede lagawan, kadambo ka saan pwede lantawan. Medyo siya. Nagjutay, nagawa kay nagkalapierde ng iba na goodbye na abi sa Qatar, sir, kay nagkalapierde na mo, no? Oo, exactly. So nagamat-amat na ang iban gid man puli, pero ang atmosphere sang FIFA syempre ara gihapon kay mayara pa kita subong apat ka teams nga ginahulat nga makahalawat-tawat kung sino pang makasulod. Yes, sir. So speaking sang kundi apat sila, may duha pa by tomorrow. Grabe niyang pagbantay sa tunga sang Morocco and France, especially nga mo ning ginahambal nila nga dark horse si Morocco from si Morocco, bakod ni nga team, nakasulod man gitod sa FIFA, pero why man naglaom ang tanan nga malabot niya ni ang semifinals. Yes, exactly.
Kamusta? Anong very surprising, very inspiring sa pagsulod nila sa semifinals actually. That's why man siguro nga ang bilog nga Arab world kay knowing nga ang Morocco is part of the Arab world man, although African country siya. Yes. Pero sang time to ya bala nga naga-evolve sila nga nagabulusok sila nga nagataas ang ranking nila. Oo. Though nahuli mabala nila kag nadakop nila ang sympathy sang crowd is because Yes. kanami sang backstory sang Morocco. Oo. And also knowing part sila sang Arab world. Yes. So mostly sang dere nagalook forward mga base pa man lang mababalan ta lang na buwas kung makalusot sila sa France. Oo. We'll see. Sir, kay ang earlier ang hambal gani sa report ni Bombo Zalde nga kundi damo-damo naghahatag sang suporta sa Morocco, especially no mga African countries, mga very proud gid. Ang iba nagkadto gid ra sir, mga leaders para nga magsuporta, matanaw gid buwas. Yes. Actually, may kagina lang gid may nabasa akong isa man ka news about sa Morocco nga nag-designate kit sila sang flight starting Wow. kagina lang man doging sale nila ang ticket sa eroplano just to fly para dire nga mag-support ang ilang team nga sa Morocco. So doging sale bala nila ang mga airline tickets para lang at least everybody nga gusto makadto dire maka-support sa ilang team direct from Morocco. Oo. Pero syempre ang ila encuentro on France no bakod. So, well, sir, anong reaction dira sa inyo sa palibot ya ng France or Morocco? Din mas damo fans? Honestly, actually Morocco. Kaya ang European, ang France do hindi gid masyado ang mga Europeans dire sa Arab, sa Qatar I mean. Oo. Start as what I have said before, sang start ng tubalan nga do nagsigi-sigi ang saka sang Morocco, do na balan nila, do nagsikat sila kag do everybody's looking forward nga tani makasulod sila sa final. Gani, Gulpinos, nagsikat-sikat kayo, celebrities, tanan nga maski mga pumuluyo, world leaders, grabing pagsuporta subong sa Morocco. And anyway, Sir Ivan, as of this time, halin sa pagsugod sang hampang perti man ang pagbilib sa Qatar, no? Sa opening hasta subong. Wala sa nga nanuman nga mga controversial nga mga issues or mga concerns sa mga players so far sa news dira sa inyo, sir? Matapos na ang aton World Cup in few days more, sorry. So far sa kaloy sa mga Diyos do wala pa magi kami ako mismo personally nga ari ko diri work sa Qatar. Do wala pa man ko may nabalitaan gid nga do mga worst scenarios or mga untoward cases na nagkalatabo nga do lang nga do nagkaroon sang issue. Oo. Kay tapos kanami lang man sang feedback nila so far kay mostly sa ila nagka-claim man nga this is the safest country aging hiwatan sang World Cup, organized and ang tanan bala classes ng culture bala do nag-jive diri tanan. Oo. Everybody is very welcome kit kung ang hari lang ang sa suno masaya ginhambal before. Oo, kanami Sir Ivan, no? Because prior sang hampang grabe ang issue especially sa LGBT, no, nga mga issues, ang paghambal nga ni Ayhan sa Qatar pero subong may napamatud-an gid si Qatar sa pag-host niya, Sir Ivan. Yes, exactly. Kaya actually wala man ginabawal dire ang mga utod naton sa LGBTQ+ community pero ang hambala niya sang hari nga irespetuhon nyo lang kung anong mayara kami dire pero wala ko gahambal nga di kamo dire pwede. You are all welcome. So ako I personally observe nga actually ang mga utod naton ari man sila pero syempre lang ang kumbaga bala minimal lang man ang ilang mga hulag man. Hindi lang pwede gid bala nga mag-loud gid sila bala, which is okay lang man kay syempre respeto naton kay iba ang culture nila. Oo. By the way, sir, ang ining mga t-shirts niyo dira, let's say for example, ang imo bala nga ginasuksok. Sir, mahal man gid na siya or amo na bala ang mga presyo sa mga t-shirts sa ordinary lang bingadlaw nga wala FIFA, especially nga lapit na ang ginatan-aw niyo subong sa may finals na, Sir Ivan? Yes, honestly, before pa nag-start ang FIFA, ang season gid sa FIFA,
barato lang siya. Tapos ang naging ampot na ang opening kag ang tanan daw syempre aragin man sa balang nga nagataas ang presyo. Ang presyo ng mga t-shirts, tapos nag-uso ang mga tanan nga mga tanan balang nga mga ginapasosok nila sa stadiums kando mga fancy hats, fancy nga mga eyeglasses na nag-uso na dire. Tapos subong medyo mahal na. Mahal na. More or less, sir, ang isa ka t-shirt, like ang ginasuksok mo na subong, pila ng presyo? Ang ginasuksok ko ni subong, sa kung baklon mo sa subong do mga sa kwarta na tundira siguro mga dalagan sa do mga 3,500. Oh. Pero sang una, hindi pa wala pa nagbukas, mabakal mo lang siya in less than 1,000 pesos. Oh, so subong do triple ang iyang precious because seasonal siya wala kumbaga in demand sa subong. Kaya everybody is looking for sa money price sa mga sa mga uniforms. Sir, by the way, antes na magtapos, ang kaina, sinong damo fan sa stadium? Mostly Argentina. Mostly good Argentina. Kay even before pa nag-start ang game kagina, prior the other night may sila pag dumi mga caravan sila nga natabo nga nagtililipon sila tanan sa isa ka city kag nag-celebrate lang sila, nag-cheer sila. Wala man sila actually may kinobra na nag-parade lang sila sa streets. Wow. Tapos they're waving their flags and doon nag-chant sila and all doon nga do early celebration balang nila kag makita mo gid nga dominantly isang crowd Argentinian. Wow. So gamatter man ni sir no? Anong observation mo gamatter gid kay buwas grabing supporters ang Morocco man mo. So gamatter giding moral support or kung ano ka damo imong supporters, Sir Ivan? Yes, it really matters kay ako sa kagina sa nagalanta ako sa live mismo although wala ako dito sa venue, naglanta ako din sa room ko sa TV ko lang. Sang pag first na score ni Messi sa penalty kick, naggulpi na pala doon nag-alsa na doon ng crowd, doon nag-cheer na sila tanan, and then after that wala pa 10 minutes nag-score din si Alvarez. So kumbaga siguro ang drive sang player wala nga gina-cheer sila inside the stadium, though it really matters kumbaga kung mabalaan mo na kung ako man siguro gahampang kagara ang support sa akong sang fans ang drive ko bala nga madao kag mag-score to ara gito doon natabog ito kagina kay majority balansang crowd dito sa Lusail Stadium. Mostly are Argentinian fans. Wow. So mo gito guro kanina nga daw ang Croatia do nagrato lang di na sila ka sang ilang nga defense mo brown nila mo to nga daw nagsige-sige na lang of course ang Argentina. Anyway, bantayan tapos kay mas exciting na tomorrow ang Morocco versus France. Yes, Sir Ivan Caceres, sir. Mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas before kita magtapos ang interview. Maraming salamat liwat bumbuan. So, dire sa amon sa buong kagaw na minugtulog na ko after sinay pero good morning dira tanan. Before kita mag-end, ginatambyo ako kita nga akong nga mga pamilya dira, ang akong tatay sa barangay Mambuguton, Iloilo, mga Caceres family, ang akong mga relatives. Kag sa Miag-aw, ang mga Nanato family, sa Mirasol Subdivision La Paz, ang mga Marcelo family, kag ang tanan kong mga classmates, kag akong mga abyan, kag akong mga upod sa obra sang una. Madaming nga salamat liwat. Makatulog kag gini sir nga nagayuhom-yuhom. Daog kag Argentina. Yes, sir. Ambulan na tanan, ambulan na bomboan kag sige. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ini si Ivan Caceres live nag-report diri sa Doha, Qatar. Basta Radyo, Bombo! Salamat! Ang ato niya Bombo International Correspondent direkta sa Doha, Qatar, Sir Ivan Caceres. Sok-sok si Sir Ivan, Argentina. Kay fan gid siya sa Argentina. So, daogid. Kamatter ha? Ang crowd. So, inchakto na. Maski sa diin man gid nga hampang. Especially damo ka supporters. Tapos ikaw player. Ang drive mo, tanan. Tinagapagsik. Tiyan ni Sir Ivan, tikita mo kayo na pag-score ni Lionel Messi. No? And then after that, parte ng pag-alsa sang crowd. Kita mo damo kang fans ng Argentina. Amo tong bali Sir Ivan nag-parade. So wow. And why na nakascore si Croatia? Argentina won. So was na excite ko Bombo Kim, no? Anong matabo versus France versus Morocco kay
Ang France, syempre, si Alphonse Ariola. So, excited kita. Pinoy na siya. Pero, ang balatsagon mo bala nga, wow, ang Morocco, mabilib ka man nga. Halin siya, why man lang bati ang pangalan. Subong, yara na sa semi-final. So, that's why damo man ang nagabilib. So, it will be a very, very exciting match tomorrow between France and Morocco. So, bantayan natin. Ano ka mo, stay tuned ka mo sa aton Dres Bombo Radio. Kay ma-update din kita sinasa inya. Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, dugang pangabalita. No? Dres, ato riyan nga pala tuntunan sa Bombo Reports First Edition. Stand by! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang Balik na sa aton niya nga pala tuntunan. Diri kita mga sa Bombo Report sa first edition sa mga kabombo naton. Dugangan pa yun naton ang pila naton ka mga regapanguna nga mga balita.
diri sa aton subong iyang aga sa aton yung mga kauturan sa mga kabombo naton. Sus, ang hambaga ni earlier ni Sir Ivan, no, interview naton direkta to sa Qatar, Doha, Qatar, ti damo-damo gid fans ang Argentina, no? In fact, sa Lusail Stadium, kundi sa kadamo-damo sang fans, naglabot sa full capacity with 88,966 spectators. 88,966 spectators, no, sa tunga sang Argentina kag Croatia. So, ngati syempre nagdaog Argentina in favor, no, sa Argentina 3-0, 0 ang Croatia para sa final na. Para sa Qatar World Cup. Sumahulat na lang niya si Argentina kung sinong inkwentro niya para sa finals. Grabe, amo na kadamo. Ano pagidbuas? Ano pagidayhan buwas ang matabo kay Morocco versus France? Ay, kadamo-damo nga dansang supporters, no? Ang Morocco, gulpi lang dumamo ang supporters mo kay nabilib ang tanan. Chikero naton, balikan tang local reports ta si Bombo Carla May Defensor sa pihak linya. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, isa ka 17 anyos nga lalaki ang pilason matapos ini nabunan sa may Hacienda Amanda, Barangay 8, Victoria City, Negros Occidental, Bomboan. Ang biktima diri 17 anyos kag residente sa Hacienda Corazon, Barangay 10, Victoria City, Negros Occidental. Kagang suspetsado diri amo ang kilala kay Jomer Season, kagang iya sini wala makilalaan nga upod Bomboan nga residente sa Hacienda Amanda, Barangay 8, Victoria City, Negros Occidental. Sa inisyal nga impormasyon sa kapulisan sa Victoria City Police Station, ang biktima kagang kaupod iya sini nga amiga Bomboan, ang iya sini nga nobya. Samtang nag-istoryahanay ini sila, samtang nagapungko, nagapalapit lang ini ang suspetsado, kagulpi lang gimbuno ang biktima nga wala man niya sang karason-rason o kung wala man sang konversasyon nga natabo. Bomboan ang biktima naigo sa right upper portion o kung right upper stomach o sa babaw sa iya sining chan Bomboan kag sa iya sining left back portion sa iya sining lawas. Sa gilayon nagindala ini ang biktima sa malapit nga emergency clinic, pero ini siya gin-transfer ini siya sa Corazon Locsin diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. Kag after sa nagluntad nga pagpamuno ang ini nga mga suspetsado, nagpalagyo ini Bomboan. So padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Victoria City Police Station sa nagluntad nga stabbing incident Bomboan. Samtang isa ka bypass operation nagipatigayon sa La Carlota City Police Station sa Barangay 2 Poblasyon La Carlota City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang gikilala kay Kenneth Balbeso. Kenneth Balbeso, 27 anyos, kag-residente sa nasambit nga lugar. Ang nakuha sa iya nga paginako, 8 ka sa siya isang suspected shabu, kag nagabalor ini 81,600 pesos Bomboan. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa La Carlota City Police Station for proper disposition. Okay. Bombo Carla, before ka mag-extra, subong as of this time, way man gaulan, no? Okay, aton, yes. Favorable ang tiyempo ta subong, way man galom. Yes, Bomboan, no? Mayugin subong aton sining panyempo subong do medyo madulum-dulum pa kay ti alas 5:30 pa lang gid ya Bomboan. So dala na lang gid sa panaming silawas para at least nga may bidakpon kag makaprotect pa sa aton sining nga mga lawas Bomboan. Dining background mo dira kagyapon sa kwan? Di public plaza na ini mo. Public plaza na bigla nagsigan. Ang lago niya as in kagaon niya patay gid dyan, no? Dira sa public plaza ya gasiga amo nang kanami puti naman. May pag ginagdugang pag sila gali lights sa no? Sa ang likod mo lang gagaway na nga lights? Yes, sa Bomboan. Amo ni sa tunnel niya, tunnel of lights na siya. Yes, oo. Kayo sa tunnel, hindi lang to ya sa babaw, pero asa sa dalom gin pagawayan pagid nila, no? Yes, sa Bomboan hindi lang sa babaw kundi ang gid dyan pati sa dalom may suga gid Bomboan. So amo ni ang ga-serve as a tunnel Bomboan kay ti ang ginhimo lang man diri metal lang gid no nga ginhimo pa square o kon
porma lang gid nga mabutangan sa mga Christmas lights sa Bomboan. Kampiyon ang tema man kay kung gusto mo gid nga do ka white Christmas ang dating, Yes. kadto ka sa public plaza. Inaya puti tanan makitaan mo. So nice man, nice gid. Kanais, tapos mahibaluan mo pa ang sa likod sina ang ginhimo sina ang atob lang mga spaghetti wires nga ginpangkakas, di ba basura naman lang na. Yes, sakto gid Bomboan. Ang trash turn into amo ni bla mapuslan mo ang Christmas decoration. Kung sakto gusto gid. mo colorful, kadto ka naman sa lagun. Yes. Sakto gid kung gusto mo colorful. Lain-lain flavor. At least lain-lain flavor nga ma-offer sa mga kauturan naton for Christmas. Kung gusto mo yung astas babaw to, kung mga design nga colored, di kadto ka naman to lapit to sa port naton, may ato to. Kung gusto mo naman di may mga pa-snow, kadto ka di sa 18th Street. Bombo Carla? Sakto gid Bomboan, no? Madamo gid sang nagkalain-lain yung mga tema ang pwede naton nga padulungan Bomboan. Pero nakaka-inspired ako na ma-inspired gid sa ginimo diri ang snowman bala Bomboan. Oh, yes. Abi naton ratan kay gali ano ini siya mga spaghetti wires nga nakuha diri sa syudad sang Bacolod Bomboan. Correct, no? Ang motong hambal na bilib ta sa mga artista. At least napaminsaran na nila bla Bombo Carla. Amo gining ano bala ang mga nami gidya nga himuon like may mga bagay for example abi mo hindi mo na mapuslan mo gali no. Yes, sakto gid. Oo, so amo gid na. Salamat gid Bombo Carla. Yes, Bombo, ano mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent of All #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Pag-exo ni Bombo Carla, napatay na gid man ang mga lights kaya nga 5:30 na gid man mo no. Ay na siya. So, amo na sa mga kauturan nato na notice ta lang nami gid subong kay sa mga areas diri sa Bacolod, hindi lang isa ka lugar ang pwede mo magkantuan kung gusto mo mag-enjoy bla sa Christmas decoration. Kung gusto mo ya white Christmas nga theme, may snowman, may taas-taas to nga Christmas tree, nga puti tanan kadto ka sa plaza. Lain-lain nga mga offer nga lugar, no? Yari nato mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat Bomboan. Maayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Bago lang namon na diskusyonan diri kay diri sa amon sa Bacolod sa lain-lain man nga lugar ti kadamo man diri mga Christmas decorations. Ang pinaka-latest kagabi kay officially nag lights on ceremony sa Capitol Lagun. Ginpangunahan, gindungan na lang to sa birthday sang gobernador ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang lights on ceremony, and then mga public officials sa probinsya man. So colorful naman ang tema daya sa Capitol Lagun. Ti kun last time to sang tinalikdan nga semana ti didto ya sa public plaza, white Christmas naman. Damo sa mga lugar. Kung gusto mo to dito dampi sa port namon, may ato man to. Gusto mo sa 18th Street diri may pa-snow. Ano man ginabuksan sa publiko, libre man. So amo na siya no, ang sitwasyon diri sa amon diri sa siningabulan sang Pasko. And sa dugang panamon diri iyang balita ang COVID ara pagyapon kay manginang busy alkalde sa syudad sa Bacolod. First time nag-COVID positive ang hambal ganin sa amon sa Bombo Radyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay supposedly session nila kahapon way sa kasesyon kay nag-attend din siya sang Vice Mayor's League sa Metro Manila. So amo naman ang pinaka-latest niya nga biyahe. Amo niya for 3 years nga perting halong ko. Siya pa na ang head sang at Task Force Against COVID-19 before pa man sa 2020, no? Kay dala gid nagimugasa. So naghalong siya for how many years? 3 years abi. Subong pa siya nag-COVID positive. Supposedly mabalik na sa session galing pag pag re-swab niya positive siya gihapon. So naka home isolation. Kag subong man Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, bago lang man kami nakapakig-angot a while ago dito iya sa may Doha, Qatar, kung sa diin sa nagapadayon nga FIFA World Cup. Ang baga na dito sa aton nga Bombo correspondent direkta sa Qatar, Sir Ivan Caceres. Grabe. Puwerte gidya ang preparasyon gid man tuod sang Argentina, kag especially sa mga fans tiyang Lusail Stadium kundi nalabot gid ang full capacity do kahalos fans ni sang taga Argentina. So manyabaw ga matter gid tuod kung paano mag-support ang mga fans. Sama ko mo nag-parade sila tapos pag-score gid to didto gid nagsugod kay pag-score ni Lionel
Messi nga star player sa Argentina. Sus nag-ibwal ang crowd, grabing pag-cheer kundi napasundan gila dayon ni Julian Alvarez, hindi lang sa kaisa niya nga score kaduha pa 3-0 in favor of Argentina gid ang nagdaog kontra Croatia. So ambal niya subong kanami gid kay halin sang pagsugod sang hampang, although prior sang game do puwerte man ang paghusgar sa Qatar because di ba sa issue sa LGBTQ, pero subong niya so far man niya kaluyan why gid sa mga controversial nga nagkalanabo, damo gani na pabilib, although makita niya ang sitwasyon sa una to nga mga few days ang hampang, damo-damo tao, damo-damo turista, ti kay may nagkalapierde na. So, amat-amat naman nga nagapinauli sa tagsa iyak ka mga lugar. So, amo ni so far, mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod, kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amundriya nga mga balita sa syudad sang Rojas, kabugos nga probinsya sa Capiz. Update kami diriyo sa sining nagluntad ganing robbery incident kag frustrated nga pagpatay sa sining duha ka mga persona nga sakay sa tricycle nga ti magadeposito tani sang ila siniya nga nadala nga kwarta sa bangko nga masobra 1 milyon ka pesos. Kag ining mga biktima gani amo sanday Rodora Vinson kag ining driver sang tricycle nga si Jovel Alparaki. Nga mga empleyado ini sila sang isa ka korporasyon man diri nga nagapanag-iya sang pila ka mga gasolinahan kag resort diri sa amon sa ining syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. So ginhold up ini sila nagigadto nga adlaw sang sakay ining mga sospeko duha sang apat ginatudlo diri apat ka mga sospek ang responsable sa sining insidente. Kung sariin ganiti may isa diri nga person of interest nga nagsungka sa mga nagpahayag saya nga ti hindi siya sang sospek apang sa pagpakita sang iya laragway kag base man sa CCTV footage ti ginkumpirmar to sang biktima nga siya gidya ang isa sa mga sospechado. Nagkalakaayat pa to ang mga kwarta nga ginpang hold up gintaban nila. So ini siya sa karon ang patasakaan sang nagakaigo man nga kaso ining si alias tabot ining si William Jocampo nga residente gid iya sa Banwasang Pontevedra. Kagin payag diri base man sa ginpatigayon nga press conference sang amon diri nga Capiz PPO with the Police Colonel ni Police Colonel diri sa amon sini nga probinsya kung sa diin gani ginpahayag sini nga may ara niya gali sa mga kaso nga na kaulamiran ining si Joe Campo sa nagligad pagyed nga mga tinuig. Ginpahayag diri ni Police Colonel Jerome Afuyog Jr. nga ang iban diri na settled ang iban way man niya nagpasakas ang kaso pero nadamo na ya sa mga ginkaulamiran nga mga kaso kag pa iban diri may ara pas na naulamid pa sa patay man ining si Joe Campo. Amo na nga suno man sa pero gipayag man sang live-in partner sining tudlo nga sospek nga wala iya sang kinalaman bala wala sang ihibalo ini nga iya nga live-in partner nga sa sining nagluntad nga insidente. Pero ginalanta pa diri sa mga kapulisan kung posible bala madalahi gining live-in partner, obstruction of justice kung mapamatud-an nga ginatago niya or protektahan niya man ang iya nga live-in partner. Kag sa duga namon diri nga mga balita sa pagpanumbalik sa registration sa voters registration ginalauman diri sa amon sa nga COMELEC Capiz nga
magadamo no ang mga botante nga maka-register sa sining pagliwat nga pagbukas kay ginhatagan lang so karon sang 1 month magatakop ang ining voters registration sa January 31, 2023. And so far mga gamay pa lang ang nagapadulong diri sa amon sa mga nagkraing opisina sang COMELEC kag ginalauman nga magadugang ini sila pag-abot sa January 2023. Kag sa amon pagidiridugang nga mga balita diri sa amon nga probinsya sa gihapon nagapahibalo nga amon diri nga BFAR nga positive sa gihapon sa red tide ang amon nga kalalawran ang 5 namon diri ka coastal waters sa bugos nga Capiz ang padayon nga ginamonitor every week ang pagmonitor sa amon diri nga BFAR agod nga mahibaluan gid kung sano kag kun positive man sa gihapon nga amon nga kalalawran kay ano man no, nang amon diri nga pagbaligya sa mga panginhason especially nga amon mga vendors ang apektado naman sa sining wala nila sang palangitan-an. Amo rin ni so far mga balita diri sa amon syudad nga bugos nga probinsya sa Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kabugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri na dismaya to ang mga vendors sa may bahin sang amon nga Kalibo Public Market. Matapos nga ginapilit to sila kag ginpang monitor sa amon nga Department of Trade and Industry o kun DTI Aklan kag kinahanglan gin-required sila nga dapat may ara sang price tag ang ilang nga mga baligya even ang mga ara bala like mga isda, mga karne kung sa din ginpahayag to sang presidente sang Fish Vendor Association kay Ma'am Rosalia Tumpas nga ti dugang kuno ini nga galastuson para sa ila kay ti kun butangan kuno to nila sang price tag ang ilang mga baligya everyday nagabaylo-baylo kuno ini sang presyo kag even sa isa kadlaw paiba-iba man kuno ang presyo sang ilang isda kay kun daw preska mahal-mahal pero kun daw medyo samad na kun lubok na old stock na ti ginapanubuan na nila ang presyo. Ano to sila, ginpadumduman sang DTI Aklan. Nga kung hindi sila magsunod, kaya sanding ini sa layi, posible sila nga mamultahan sang 1,000 pesos to 1 million pesos. Iway to sila sang mahimo. Ginpang butangan to nila sang price tag nga mga papel kag karton. Ti kung matunaw man, bahala na lang kuno ang mga customer man nga mag-intindi. Santang dugang man nga balita diri sa amon, kagapon no nagpatigayon sang isa ka special session ang amon nga sangguniang panalawigan diri sa probinsya sa Aklan. Agud nga talakayon ini balang plano sang Godifredo P. Ramos Airport sa may bahin sang Katiklan, Malay nga mag-cater o kung magbaton sang mga international flight. Pahayag sang isa ka korporasyon, particular ini nga San Miguel Corporation, nga silang mag-manage sa pag-operate sang ini nga international flights kadto sa Katiklan Malay, no? Katiklan Airport, pakadto sa ini nga nasyon nga Taiwan. Pero syempre, sandig sa amon nga nag-insister, no, nga ordinansa ang ina nga airport sa may bahin sang Katiklan, Malay, bawal ina no nga pasudlan sang international flights. Amo to aksyonan gilayon sang amon nga gobernador kagin patawgan sang isa ka special session ang amon nga SP agon nga magpagawa sang resolusyon nga ini ginapamalabagan ang ilang nga plano. Dapat ang gina-cater lang sa amon nga Katiklan Airport domestic flight. Kaya may ara kami nga daan sang Kalibo International Airport nga naga-cater sang mga international flights. Santang dugang man nga balita diri sa amon ang amon manong nga isla sang Boracay sa gihapon uman nga nagpadumdum
ang amon nga or ang pamunuan sa Department of Environment and Natural Resources nga dapat obserbaran sang maayo ini bala nga carrying capacity sa isla sang Boracay kay man tuman ka peligro ang ini na naman nga mga sinkholes. Ti amakon mo ini Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, mayara gali 789 ka mga sinkholes from 2018 kag sang 2021 mayara na na-discover nga 815 ka mga sinkholes sa isla sang Boracay. Kag nagalinap ka pa kuno ini sa iban nga mga barangay sa amon nga isla sang Boracay. Ti kung hindi kuno pagsundon ini nga carrying capacity nga dapat ang gina-cater lang sa isa ka adlaw 6,405. Kag dapat ang ina nga 6,405 per day maga-tiner lang, maga-star lang sa sulod sang 3 ka adlaw. Ti kung hindi kuno ini pagsundon, hindi pag-obserbaran, posible nga may grabe o kon peligro nga matabo sa amon nga isla sang Boracay, particular ini nga paglutawan na naman sang mga sinkholes. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita tingin na planuhan na ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang ining pagdihon sa nga ordinansa nga nagaplastar sa mga requirements kag qualifications sa pag-hire sa mga bouncers diri sa may syudad. Kabahin sa plano sini nga ibutang nga requirements amo nga ti dapat physically kag mentally fit, mayara sa maayong educational attainment kag may good moral character kag dapat wala sang pending criminal cases. Sa iban pa diri nga mga balita, nagpaandam ang pamunuan diri sa Police Regional Office 6 sa tanan nga police station sa rehiyon batok sa taktika sa nga ginagamit sang communist terrorist group. Ti sa sunod diri kay Police Brigadier General Leo Francisco, ang Police Regional Office 6 Director, nga common nga nagakatabo amo nga may nagatawag sa police station nga nagapalabot sang mensahe nga may presensya sa rebelde nga grupo sa Isaya ka lugar. Di nagapalabot man kuno sa sining mensahe nga ini amo man ang mga miyembro sang rebelde. Di ginapaon ini sa mga terorista nga grupo agod nga sa tion nga magresponde kuno ang mga otoridad. Sunod diri kay Police Brigadier General Francisco, may nagabantay na nga mga rebelde agod nga maunahan sa pag-atake ang mga pulis. Sa iban pa nga mga balita, ginkasubo diri sa non-profit institution nga Ibon Foundation ang ginpahayag sang Department of Trade and Industry nga bastante ang 500 pesos para sa Noche Buena sang Isaya ka pamilya. Ti hindi kuno di insakto nga ginapilit sang Department of Trade and Industry nga makaigo ang 500 pesos para sa isa ka pamilya nga may 4 tubtob 5 ka miyembro sa pamilya. Samtang aton balaan ang istoryahan ang ining tuhoy sa nangin statement ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti matapos man ang ining ang ining duhaman kasi man nga ti pag propose sa sining hagna nga Maharlika Investment Fund at tinagpagwa na man sang pahayag ang aton nga presidente nga nagapabutyag sang iyaya nga suporta sa sining proposed sovereign wealth fund. Kati siya gagani kuno ang first or ang una nga naghatag sang idea sa pag-establishar sang sining Maharlika Investment Fund. Yari naman ta sa Maharlika Fund sa liwat okay ni kuntani Bombo Radio Western Visayas kun damo kwarta ang Pilipinas, kun wala lang utang ang Pilipinas kay ti masugal kita sa wala kita kabalo, kun madaog kita o kun mapierde. Hindi niya pwede nga ti hambalon lang kita nga take risk abi kay ti sa gugmala na iya nga pwede ya sa investment ya hindi na iya pwede. Dapat diya siguraduhay nga makabenepisyo kita kag hindi kita magsarurot na gid sa ulihi Bomboan. True ba ka correct gid Bombolinsi? Ngabi sugal mo damo ka pa gani utang, ahaw-ahaw man na ganing pundo mo masugal ka pa.
Di kundi, itigana mo na lang na para sa imo. Doon mo bala sa ng basic, di ba, Bombolinsi? Maskis pa nga buhi mo, amo na, isugal mo pang kwarta mo, minugbakal mo na bugas, isugal mo pati mapierde ka. Kundi wala ka bugas, ang Pilipinas, hindi mo niya maisunod sa iba naman yung mga countries like mga developed na to sila ya. Kumbaga, sobra na nila nga kwarta, so pwede nila i-invest, pwede nila isugal, pero kung i-apply mo driya sa aton sa pungsod Pilipinas, hindi na, abi, pabanguna, bala na yung ekonomiya sa Pilipinas, panuboa, bala na yung mga nagapanguna, di nga mga balaklon, ho, sagit, ada ya invest man, Bombolinsi. Amoged, ti nubo man ko nung presyuan ay subo nga kay ti base gani sa Department of Trade and Industry sa 500 pesos maka mabutang ka na sa Noche Buenas babaw lamisa din sila yung nagkuha sang presyuan na yan nila yamana. Pero tinakulbaan daring publiko Bombo Radio Western Visayas ang possible bala nga ti hindi magamit sang husto ang ining government funds bangod sa alleged questionable nga mga provision sa hagna, especially sa pagdali-dali gini sa mga authors ang proposal, Bomborita. Amo gini namang kaysa bala na subuan kita ang mga labay-labay ginapapasar nga mga hagna sa aton nga mga kongresista o kung pilaman naton mga kaysa mga senador bala mga labay-labay sa ilang nga mga ginapangdusong nga mga hagna. And ini gani speaking of provision sa bag-o nga bersyon sining Maharlika Investment Fund or Maharlika Wealth Fund, nakabutang diri Bombo Radio Western Visayas nga mapriso no ang makapapierde or makapaputo sang Maharlika Investment Fund. Kini ang ginpahayag no sa gin-isa-isa ni House Committee on Banks and Financial Intermediaries Chairperson Manila 5th District Erwin Cheng. Ngati sunod diri sa iya may isa sa provision sining bag-o nga bersyon sa mga hagnang House Bill number 6398 kon ang Maharlika Investment Fund nga mapreso ang isa ka executive o natawag siniyo na ilang na kagsunduan nga ti pinaagi sa executive session nga mapriso gani diri mapanabat pinaagi sa pagkapreso kung sino ang makapaputo sining Maharlika Investment Fund. Tibalaan taman nga chairman siniti ang aton nga presidente Bombolinsi. Amoged, ti sure na sila mapapreso na nila. Tiulaton diri kuno sa presidente ang perfect version sang hagna Bombo Radio Western Visayas bisan ano mo na ya ka perfect kung wala gani isang kasiguraduhan. Palpak lang gina ang resulta, Bombo April. Tama kagidira, Bombolensi. Sa investment, kung isa ka business-minded, Bombolensi, sikyaron mo gid, no? Nga dapat may mag-gain kagid nga ato abi masugal ka nga away ka kasigurado kung makaganar ka o kung hindi. Kaga, ang ginasugal mo, ang pondo nga kung sa diin, madamo sa mga Pilipino nga maapektuhan, no? Madamo sa mga pumuluyo nga mapektuhan ti ikaw gani nga sa kaugalingon mo lang nga kwarta nga sarili mo lang tuyang magaantos nagaisip-isip ka pa pero nga diri daw ay ginaisipan sang mahaba nga panyempo daw dali-dali daw ginalagas tuya sang mga kabayo ang mga naga-propose ni kag mga naga-approve, Bombolensi. Amoged, di kumbaga bagan isang kilala ko do kaangay nga ti family fund kay ti nag-propose ni mga himata man lang kag ti anak sang presidente. Sige lang alang na ginang ako nga tiyempo hindi ka Okay, sige wa naman kita ya mga kabe naman nabili nga tiyempo sa subong iyangaga. It's Christmas in the air, you can feel. Kag sa liwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 11 days to go before Christmas. 11 días na lang mga kabinan kag Pasko na. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition may kaupod dinyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de Lucea. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulsurilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Paano mapabilin nga safe ang ibupuloyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga
ang na-switch off antes magbiya sa balay o kun antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay basi ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila
Para sa mga common side effects sang exposure sa radiation, ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation, kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog, kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Kunbusay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa Sa Bombo Radio bukod sa Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalikan sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 14 sa bulan na sang Disyembre siningitig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 11 kadlaw na lang nabilino kon 11 days to go before Christmas.
Kakaroon sa nakita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, manug-uling nga nagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa syudad sang Cadiz nakasuhan na. Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiara nagpaidalom sa home isolation matapos nagpositibo sa COVID test. Mga Bacolodnon nga may reklamo angot sa koleksyon sang basura ginaingganyo nga manugid sa alkalde. Sa balita national, President Ferdinand Marcos Jr. nagmando nga magtukod sang panel nga mag-a-address ang deployment concerns sang Filipino seafarers. Pinoy sa Belgium tuman ang kalipay sang nakita niya sang personal si President Marcos. Malampaya earnings kag loans gina-target nga mga sources sang Maharlika Investment Fund. Sa balita international, China nakibot man sa pag-atake sa hotel nga ginatiniran sa mga Chinese national sa Kabul, Afghanistan. Sa balita nga espesyal, pinakatigula nga ido nga nagakabuhi sa kalibutan aton kilalahon. Sa balita sa negosyo, fuel subsidy sa mga tricycle drivers ginalauman nga panagtag na tubtob sa bulan sang Enero. Sa balita sa inampang, national football team sang Argentina sulod na sa finals sang FIFA World Cup matapos ginlutos ang team sang Croatia. Sa balita sa entertainment, pambato sang Pilipinas sa Miss International nga si Hannah Arnold, tubtob lamang sa top 15 sang pageant kahapon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos na nakligas sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong aton nga mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron sa ilo nakita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Napasakanas ang kaso nga murder ang suspetsado sa pagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa barangay Kabahog, syudad sang Cadiz sang Biyernes sang hapon. Ang suspetsado ang kilala nga si Alan Tingo o Contingo, 49 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jenna Fernandez, ang Deputy Chief sa Cadiz City Police Station, alas 9 kahapon sang kagahon, Disyembre 13, ginpasakan sang kaso ang suspetsado sa pag-rape kag pagpatay sa grade 11 student nga si April Bacato. Samtang padayon pa ang pagpatigyan sang autopsy sa bangkay sang biktima. Pahayag ni Fernandez nga santo sa investigasyon sang kapulisan, hindi matuod ang ginhambal sang suspetsado nga may kaupo dinhi sa ginhimo nga krimen. Apang sa karon wala pa nahibaluan kung ano ang motibo sang suspetsado sa pagsambit sang pila ka mga pangalan. Sa karon ginahulat pa ang resulta sang autopsy kag pagalantawo naman kung mahimo nga madagdagan sang dugang nga kaso ang suspetsado. Na-file na ang kaso nga murder against sa ato na suspect. Nang actually, ma'am, ongoing pa to subong ang autopsy sa bangkay sang victim. Gina-mention niya tong pangalan is negative, ma'am. Hindi to siya, wala siya upod siya lang yun ang nag-commit sang krimen. Actually, kung may result na kita, then we will decide to file a case against him liwat. May dugang kami nga kaso. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Jenna Fernandez, ang Deputy Chiefs of Police ang Cadiz City Police Station. Samtang nagapaydalom sa karon sa home isolation si Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran matapos nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio kay Familiaran sa tinalikdan nga semana, siya ang nagsuprer sang ilan at kag pagpalanakit sang lawas gani nagpaydalom ini sa swab test kag nagpositibo ang resulta sang Sabado. Kahapon siya ang nagpari-swab bangod wala na ini sang ilan at kag agod nga maga-preside kuntani sa session apang positibo sa gihapon ang resulta sini. Suno sa si Alcalde ini ang labing una kay gayunan nga siya ang nagpositibo sa virus kag sa sulod sang malapit 3 ka tuig nga nagpungko ini bilang head sang Task Force Against COVID-19 sadto kag madamo sang exposure wala ini nadutlan. Sunod diri sadto tuman gid ang iya paghalong kag siya ang nagsunod gid sa mga protocols. Ginalantaw sini nga iya nakuha ang virus ang ini ang nagtambong sa Vice Mayor's League sa Metro Manila sang tinalikdan nga semana kung sa diin sila ang nagpa-picture kag nagkaon sa sulod sang hall. Sa karon wala na ini nagasupres ang sintomas ng COVID-19 kag ginpahayag nga siya ang fully vaccinated na kag nakapatublok naman sang booster shot. Nagpanugyan si Familiaran sa publiko nga hindi magsalig kag maghalong sa gihapon. Wonder ko nga na fever ko. Although body pain, actually nag-drop after 2 days. Ko tagato tapi nga ko nga ada fever ko makapan ko kuray. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran.
Samtang liwat nga nagapanawagan ang syudad sang Bacolod sa mga pumuluyo nga may reklamo angot sa basura nga ipadangat lamang ini sa opisina sang alkalde sang syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Joseph Carol Chu, ang Secretary to the Mayor sang syudad sang Bacolod, naghagan-hagan ang ilang nga nabaton nga mga reklamo may kantanan sa basura diri sa syudad. Suno kay Chu, magluwas sa QR code nga ginahatag sang syudad agod nga iskan sang mga nagareklamo agod nga magpalabot sang reklamo. Mayara naman sang numero nga ako ng IPM kung sa diin mahimo nga magdirekta sa pagpalabot sang reklamo. Ini ang 0930-267-99 o kon 8946. Ginpayag man sini nga ginatinguhaan man sang syudad nga matagan sang solusyon ng problema agod nga hindi na masulit ang kaangay sang problema sang tinilikdan nga nagatinumpok ang basura diri sa syudad. Brana sa sang program of works no kag ang sa solid waste no ma-discuss na sila nang then mo brand sa sang PR nang tapos na sang PR i-post na sa no dayon ibabak na sa so ibidingo na on sila at tiga sinulod man Japon ng aton kuan sa reklamo sa basura bla ara man sige man Japon puti ginatinguan man naton nga ma-aksyonan tanan-tanan. Ang kaban sa pagpahayag ni Atty. Joseph Carol Chu, ang Secretary to the Mayor sa syudad sang Bacolod. Blanco sa gihapon ang National Bureau of Investigation sa kung sino ang mga suspetsado sa pagpatay kay Provincial Consultant on Hospital Operations Marton Cui. Sa Abril 12 tuig 2021 nagwa si Marton Cui sa iya opisina kag manugsakay na kuntani sa salakyan upod ang iya duha ka bodyguard. Nabatian sa mga bodyguard ang hinali nga pag-aragoy sang biktima kag nakita na lang ini nga may igo na sa dughan. Wala sang nabatian nga lupok ang mga bodyguards. Ginapatihan nga nagamit sang sniper kag silencer ang suspetsado gani wala sang mabatian nga lupok sang armas. Samtang wala naman matumod kung sino kon pila ang may kahimuan sang krimen. Ang biktima ang giningagaw padala sa San Carlos City Hospital takna alas 8:05 sang gabi apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa interview sa Bombo Radio kay NBI Bacolod Head Attorney Renua Baldovino, wala sa gihapon sang lead ang mga otoridad sa kung sino ang nagpatay kay Cui. Sunod diri wala gin grant sa mga korte sa La Carlota, San Carlos kag Bacolod City ang ila petisyon para sa isa ka cyber warrant. Sunod sa iya kung nag-grant kuntani ang ila petisyon, ila ini pagagamiton sa pagkuha sang cellphone nga ginapatihan ginapanagiyahan sang isa sa mga suspetsado kag makaangko na sila kuntani sang lead. Sunod diri mayara sila sang impormasyon nga may pagbaylohanay sang tawag sa mga suspetsado gamit ang cellphone sang sila ang nagaplano pa sang krimen kag kinahanglan sang cyber warrant agod ila mabuksan ang gadget sa mga technical experts para sa laboratory investigation. Sa karon nagadangat sa 2 million pesos ang reward nga gin-offer sa provincial government sa kung sino man ang makatudlo sa mga suspetsado. Hindi nakakuha ng cyber warrant. Kailangan namin kasi yung cyber warrant. We were not able to secure a cyber warrant from the judge in La Carlota City and even here in Bacolod City. Kaya na-frustrate yung effort namin sa investigation. Nabatian si NBI Bacolod Head Attorney Renua Baldovino. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal na libre na ang inugbakal sang bugas sang isa ka Iloy matapos nga malawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag sang Star FM kahapon. Si Helen Palma sang Barangay 29 Bacolod City ang gilayon nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Agod nga kuhaon ang iya nga premyo. Hindi ini ang una kahigunan nga siya nagdaog sa promo sang Bombo Radio bangod nangin maswerte man ini nga tagdaog sa nanswerte sa palengke sang nakaligad nga mga promo. Hindi mapanas ang yuhom sa guyan ni Palma samtang ginabato ang 500 pesos nga cash ug 500 pesos worth sang gift pack. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio Philippines kag sa mga sponsors kag nagpangagdaman sa mga tagpalmati nga makigbahin man sa promo agod nga makabaton man sang grasya. Una nga hata 100, ikaduha 200, ikatatlo 300, ikaapat 400. Kag ang ikalimang hatag 500. Pasakop na kamo sa Bombo Radio kag sa sponsor sa promo kay base kamo madaog para sa akon.
Ang kabayan sa pag-award kay Helen Palma ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang tuman man ang pagpasalamat ni Florentina Palsario sang purok mahiliugyon Barangay 35 Bacolod City matapos nga malawagan man bilang tagdaog sang promo. Sunod diri iya ay gabakal sang bugas kag sudan ng 500 pesos nga cash nga iya nga nabaton. Malipayon man sini nga ginbaton ng 500 pesos worth sang gift pot nga nasulod sa balde sang Orocan. Nagpangagda man si Palsario sa mga tagpalmati nga magpasakop man sa promo. Uda nga ta. 100. Kadua. 200. Katatlo nga panin. 300. Ika-apat. 400. Ika-lima. 500. Okay. Salamat, 500 pesos. Okay. Ano nga 500? Bakal bugas kag sudan. Ang pasalamat din ako sa sponsor sang Bombo Radio kag Star FM. Ang kabayan sa pag-award kay Florentina Palsario ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag sang Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Amo yan to mga kabubuhat ng mga balita lokal karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton mga balita national, international kay iban pa sa aton nga pagpanumbalik makaligid di lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad, ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong o corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. At is naton nga katuan ng aton mga balita national, international kag iban pa aton tani hibaloon. Ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod naton si Bombo Macy of Amen. Yan na sa piya kalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, ang northeast monsoon ang mag-apekto sa Northern Luzon. Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley kag Aurora tugas sang northeast monsoon. Samtang ang Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region ang makaeksperyensya sang magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan tugas sang northeast monsoon.
Ang nabili niya bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanag-uob dala sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms. Mabatsyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mapaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan tubtob na aminhan. Ang baybayon amangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang santad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.3 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Tuguegarao, 23 to 28 degrees Celsius, 94% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.3 km per hour nga may overcast clouds. Rojas, 26 to 29 degrees Celsius, 89% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3.3 km per hour nga may broken clouds. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.8 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:57 subong aga kag magatunod alas 5:28 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakligid sa tak ng alas 6 aga. Kagamuyad tumakabumbuatan nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o Famen. Kay karon direkta na kita sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita nasyonal. Nagmando si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang paghuman sang advisory board nga pagalakipan sang representatives gikan sa mga ahensya sang gobyerno, international ship owners kag iban pa nga mga stakeholders agud nga ma-address ang deployment concern sa mga Filipino seafarers. Santo sa Office of the Press Secretary, gin-issue ni Presidente Marcos ang direktiba kadungan sa meeting kaupod sa International Maritime Employers kag nagkalainlan nga mga ship owners sa Brussels, Belgium. Madunduman niya ang presidente ang yara sa karon sa Belgium agud niya magtambong sa Association of Southeast Asian Nations sa European Union o kada ASEAN AU Summit. Subong nga semana, ginpayag ni Presidente Marcos sa mga transport officials ang European Union sa pagsinapol nga ang gobyerno sa Pilipinas sa nagatrabaho agud nga ma-address ang certification issues may kantanan sa mga Filipino seafarers nga agud nga sila makasunod sa standards of training, certifications and watchkeeping o kon STCW Convention. Suno kay Presidente Marcos, dako ang importansya sa mga Filipino seafarers sa Pilipinas sa madamo nga butang. Aminado ang presidente nga sa nagliligan ng mga tinuig ang mga Pilipino anang leading seafarer sa kalibutan apang sa pagbago sang sitwasyon kasunod sang pandemic labi na ang mga problema sa supply line. Gani ini ang kinahanglan naman nga liwat mabisitahan dugang pasining nga nalakip man diri ang training pagbago sa curriculum kag iban pa nga mga pagkabutang. I thank you once again for your continuing interest in the Philippines, and I know I can feel very much that you support, in fact, the seafaring industry in the Philippines. And we have started, in a way, because one of the main policy changes of this administration is the partnership between the public sector. Ang kaban sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang tuman ang kalipay sang isa ka overseas Filipino worker sa Belgium nga nakitaan sini sa personal si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kadungan sang iya Filipino Community Meeting sa pungsod antes ang ASEAN-EU Commemorative Summit. Suno kay Bombo International Correspondent Jenny Roblo Calcoen direkta sa Belgium, madamo sang plano nga ginlatag ang presidente para sa mga OFW lakip na diri ang paghatag sang duta agud makaangkon sang negosyo ang mga inikong sila ang permanente na nga magapauli sa pungsod. Sunod rin nagdugay sang 30 ka minutos ang speech ni Marcos sa event lunch sa Brussels. Sunod kay Calcoen sila ang nagsend sang email, nagpa-register kag ginatagan sang QR code antes sila nakasulod sa event center kung sa diin sila ang ginatagan sang ID
ID kag pagkaon. Alas 7 sang gabi nagabot sa event center ang presidente apang aga pa lamang nagbiyahe na ang mga OFW agod makapadulong sa lugar. Madamo man nga mga pumuluyo ang nagdugo kay Marcos Jr. agod magpa-picture. Tuman ang iya kalipay bangod ini ang labing unang kahigayunan nga iya nakitaan sa personal ang presidente nga madugay na sini nga ginahandom. Marami siyang plano para sa atin sa Pilipinas. Meeting with the Filipino community, Europe and Asian organization sa buong mundo para sa mga OFW. Marami siyang plano na para sa mga OFW na kung halimbawa man uuwi ng Pilipinas mag-for good, bibigyan nila ng lupa para kung gusto magnegosyo para meron silang mapagkikitaan. Nabatian si Bombo International Correspondent Jenny Rublo Calcoen direkta sa Belgium. Samtang ginpahayag sa mamalidha nga nagadepensa para sa Maharlika Investment Fund o kon MIF nga sarang kuhaan sang pondo ang government earnings o kon royalties gikan sa Malampaya gas field kasubong man ang loans kag proceeds gikan sa pagbaligya sa mga states assets. Ang konfirmasyon ang ginpahayag ni House Banks and Financial Intermediaries Chairperson Erwin Tieng sang Manila kadungan sang interpellation nanday House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers Party List kag House Assistant Minority Leader Arlene Brosa sang Gabriela Party List. Ginsite ni Tieng ang Section 11 sang MIF bill kung sa diin nakabutangan na lakip sa iban nga mga sources sang MIF ang royalties kasubong man ang special assessment sa dunang manggad sang pungsod santo sa fiscal regime nga iga-implementar sang national government proceeds gikan sa privatization sang government assets kag public borrowings. Patag ni Tieng ini ang nagatumod sa royalties gikan sa oil exploration kangay sa Malampaya kasubong man sa privatization sang government assets kangay sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR. Dugang pasini nga ginahatagan lamang nila sang ligwa ang MIF Corporation in kaso nga kinahanglan sang makuhaan sang pondo. Apang patag ni Tieng nga ini ang subject pa sa pag-aprobar sang advisory board kag MIF Corporation Board of Directors. Naibaluan nga si Tieng ang nag-sponsor sa gin-propose nga hagna sa plenaryo sa idalom sang House Bill 6608. Ang hagna ang nagatuyo nga ma-maximize ang investable funds sa state-run financial institutions pinagi sa investments kung sa diin ang target amo ang mapadako pa ang public funds. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginathag ni Department of Health Officer in Charge on OIC Maria Rosario Vergere nga ang Memorandum Circular sang Malacanang may kantanan sa 10-year deadline sa mga OIC sa executive agencies ang hindi applicable sa iya. Ang clarification ang ginpagawa sang Health Undersecretary matapos nga ini ang gipamangkot kung nakahatag na sang abiso si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tuhoy sa karon nga OIC post. Santo sa Memorandum Circular number 3, ang mga OICs ang ginapanugutan lamang ang mag-perform sang ilang nga trabaho kag functions tubtob sa Disyembre 31 tuig 2022 o kung tubtob nga may ma-appoint o kung ma-designate na nga kabaylo. Ginpaathag sini nga wala siya nalakip o kung hindi apektado sa Memorandum Circular bangod siya ang career executive. Suno kay Vergere ang Memorandum Circular nagikan sa Office of the President. Ang Memorandum Circulars 1 to 3 ang applicable lamang sa mga hindi career executive service officer o kung non-sesos nga nagakapot sang seso posisyon. Dugang pasini nga wala sang ginhambal nga deadline o kung timeline kung tubtob sa no ini magapungko bilang OIC. Apang ginathag sini nga ang grant of authority nga ginhatag sa iya ang magapabilin nga epektibo tubtob nga may ma-appoint na nga Secretary of Health o kung sa tion nga bawion ang grant of authority. Madumduman nga si Vergere ang ginappoint ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang DOH OIC sang Hulyo 14. Klaruhin po natin, I am not part or I am not affected by the memorandum circular because I am a career executive. So ito pong memorandum circular coming from the Office of the President, Memo Circulars 1 to 3, applies only for those non-sesos occupying seso position. And since I am a career executive, I am not affected by that. Nabatian si DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere. Samtang kadto naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod o nakita sa Afghanistan. Ginpaig sang gobyerno sang China
nga silang nakibot sa nagluntad nga pagpangluthang sa Kabul Hotel nga popular sa mga negosyante nga Chinese kung sa diin 5 sa ilang mga pumuluyo ang nasamaran. Payag ni Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin, hugot niya ginpamatukan sa China ang tanan nga sa isang terorismo o kon terror attacks. Samtang sila nagapakig-unong man sa mga napatay nga Afghan military police, kasubong man na nagasimpatya sa mga nagkalasamaran. 3 sa mga persona ang napatay matapos nga ginpaarakan sang luthang. Sang 3 ka mga gunmen ang hotel sa Afghan capital sang Lunes, kung sa diin ginreport sa mga witness nga sila ang nakabati sang madamo nga mga lupok sang armas luthang kag mga pagsigabong. Ginako naman sang Islamic State Group ang sila ang responsable sa pagpangatake. Suno kay Wang, santo sa ilang nahibaluan 5 ka mga Chinese citizens ang nasamaran sa nasambit nga terrorist attack kag may pila ka mga Afghan military kag pulis ang nagkalamatay. Dugang pasininga ang Chinese embassy sa Afghanistan ang madamo sang seryoso nga representasyon sa Afghan interim government kung sa diin ilang nga ginhingyo sa pungsod nga luwason ang mga nagkalasamaran. Maid-id nga imbestigaran ang insidente, hatagan sa hustisya ang binuhatan sa mga terorista kag maghimo sang dugang nga tikang agud nga maproteksyonan kag mabutang sa kahilwayan ng mga Chinese citizens sa Afghanistan. Samtang sa Germany, gin-hostage sa isa ka priso nga responsable sa pagkamatay o kuna nga responsable sa makamamatay nga far-right attack sa Germany sa tuig 2019 ang 2 ka mga prison officers sa prisuhan kung sa diin ini ang nakahunong. Si Stephen Balliet, 30 anyos, ang ginsintensyahan sa life imprisonment matapos nga gintuyo sini nga sudlon ang sinagoga nga puno sang tawo sa Eastern City nga Hale kadungan sang Yom Kippur o kanang holiest day sa Jewish year kung sa diin 2 ka persona ang iya napatay. Sa Twitter, ginpayag sang Justice Ministry nga 2 ka mga officer sa prisuhan ng temporaryo ang gin-hostage ni Balliet sa Burge Prison malapit sa syudad sang Magdeburg. Napungga naman ang priso sang ini ang na-overpower sang iban pa nga mga prison officers. Ang pag-atake sa Hale sa tuig 2019 ang dutayan lamang mangin pinakamalala nga anti-Semitic ako na atrocity sa Germany kasunod sang World War II kag ginapakamaayo na lamang nga hugot nga nakalak ang puwertahan sang templo gani wala masulod ni Balliet ang sinagoga nga mayayara sang 52 ka mga sumilimba. Matapos nga napasluhan sa pagsulod sa templo sa Oktubre 9 tuig 2019, ginluthang naman siniyang isa ka babayi nga naglabay lamang kag ang lalaki nga yara sa kebab shop gamit ang armas luthang nga may 3D printed parts. Samtang suksok ang panaptom kaangay sa militar, ginfilm man siniyang pag-atake kag in-broadcast pa sa internet kung sa diin ginapatag sini ang iya nga manifesto sa pag-akos sa iya nga misogynist, neo-fascist ideology. Samtang sa ato ng katapusan nga balita international, daw kaangay man diri sa Pilipinas ang pagselebrar sang Paskwa sa mga pumuluyo didto sa Lebanon. Suno kay Bombo International Correspondent Nori Salutes, direkta sa Lebanon. Kaangay sa Pilipinas sa mga Lebanese ang nagaselebrar man sang Noche Buena apang ang ilang main dish amo ang turkey. Hindi man madula sa ilang lamesa ang mga prutas. Suno kay Salutes, sang tinlikdan nga semana sila ang nagpasiga na sang ilang dalag ko nga mga Christmas trees kay tuman gid katahom ang mga lights sa decoration sa pungsod. Apisar nga malayo sa pamilya, hindi maayo makabatsyag ang mga OFW sang kasubo sa Lebanon. Suno sa iya, suno pa diri mayara man sila sang ginpatigayon nga Christmas party kaupod ang iban nga mga Pinoy. Kun Disyembre 24 ginahatagan ng mga inisang ilang nga mga tion ang sang ilang nga mga amo sang tion nga makagwa sa Christmas Eve kag makaselebra kaupod ang iban nga mga OFW. Ang populasyon sa Lebanon ang half Christian kag half Muslim kag ginarespeto sang duha ang bahin ang pagpati sang isa kag isa. Celebrate mo sila mas ka Noche Buena. Tanan-tanan man pareha sila. Para last week nag-open lighting man sila sa mga big Christmas tree nila sa mga mall. Diri sa amon balay wala kami asang decoration kay Muslim ang akon nga mga employer. So wala diri. Pero sa Gwa like last Sunday, may mga Christmas party kami doon sa dito sa Marmaron Church. Upod namon ang mga taga-embahada kag mga Pilipina man diri nga iban sa ila mered sa mga Muslim people. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Nori Salutes, direkta sa Lebanon.
Kag sa balitang espesyal, isa ka sophomore sa University of Colorado nga si Alex Wolf ang nagdesisyon nga mag-adapt sang ido kag sang nagpadulong ini sa dog pound sa Boulder Humane Society. Nakita niya ang duha ka tuig nga Chihuahua mix nga si Gino. Apang wala gid din naglaom nga makuha ni Gino ang title bilang world's oldest living dog. Sa edad nga 22 anyos kag 76 ka adlaw kon 22 years kag 76 days, mas magulang si Gino kung ikumparar kay Toby Keith nga nakaangkon sang nasambit nga title sa Oktubre matapos nagtaliwan si Pebble sa edad nga 22 years kag 187 days. Sang nakatapos na si Alex sa iya sophomore year sa Los Angeles College, gindala niya si Gino sa balay sang iya ginikanan kag didto nagtiner ang ido hasta sang nakagraduate na ini. Yara na sa karon sa edad nga 40 anyos si Alex kag nakaupod niya si Gino matunga sang iya kabuhi. Suno kay Alex nanumduman sini nga ga-enjoy si Gino maglagaw sa ilang neighborhood apang bangod sa katigulangon sini na namian na lamang ang ido kung ginabutang sa stroller kung maglagaw. Kag labi sa tanan na namian gid ni ko magbiyahe sa salakyan, magtulog malapit sa fireplace, back scratches kag magkaon sang boiled nga manok kag carrots. Samtang sa karon padayon pa gina-monitor ang health condition ni Gino, bangod nga mayara ini sang tumor sa iya adrenal gland. Apang mayara sila sang nabaton nga good news nagikan sa vet kung sa day ng result ni Gino nagapakita sang passing with flying colors. Oras sa Bombo Radio Call Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya karon sa nakita sa ato nga balita sa negosyo. Ginalauman nga mahatag na sa mga tricycle drivers ang one-time fuel subsidy ikan sa gobyerno tubtob sa Enero 2023. Yari ang report ni Bombo Macy of Amen. Mahatag na sa mga tricycle drivers ang one-time fuel subsidy gikan sa gobyerno tubtob Enero 2023. Kapin 600,000 ka mga tricycle drivers ang magabenepisyo sa fuel subsidy na gikan sa Department of Transportation. Inisuno kay Secretary Jaime Bautista sa liwat sini nga pagtambong sa confirmation hearings ng Commission on Appointments. Payag ni Bautista makumpleto na ang pagpanagtag sang fuel subsidy sa pag-abot sang Enero 15, 2023. Sunod diri na sugura na ang pagpanagtag sang subsidy sa tricycle drivers. Sa una nga semana sa pag-implementa sini nahatagan ang kapin 6,000 ka driver apang nagkaproblema angot sa pagkuha sang impormasyon. Apang sa karon masobra sa 20,000 na ang natagan kag ilan na kumpleto ang payment para sa 600,000 tricycle drivers. Samtang madumduman ang pila ka mga saka sang presyo sa gasolina tuga sang gera sa Ukraine kag Russia. Isama sa mga factor sini ang pagnubo sa balor sang piso batok dolyar kag apisal sa pila ka rollback sa mga nagligad nga semana padayon ang net increase sa diesel nga nagdangat sa 34 pesos kada litro. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 90 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 14 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabia rial ang may baylo nga 14 pesos and 77 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 62 pesos and 65 centavos tubtob 62 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded. 62 pesos and 85 centavos tubtob 63 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium, kag 64 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 78 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga mga balita sa hinampang. Sulod na para sa championship round sang FIFA World Cup 2022 ang Argentina matapos sa mainin nalutos ang Croatia sa semifinals match nga ginpatigayan subong nga aga sa Lusail Stadium sa Qatar. Sunod niya makasumpong sang Argentina sa championship round sa Domingo sang gabi ang magadaog sa hampang sang France ug Morocco buwas sa kaagahon. Sa nanginhampang kaina sang aga kaangay nga nadudla na ang Argentina ilabi na sa mga nakaligid nga hampang sang Croatia kung sa diin apisar nga sila ang dihado sa naunang nga bahin sang hampang. Sila ang masami makahimo sang upset sa pagtakop apisar nga pangadalag ko nga mga teams ang ilang nga kasumpong. Bangod sini, temperano pa lang siguro na sang Argentina nga sila ang may dako nga lead sa first half pa lamang sa kompetisyon. Una nga nakagol para sa Argentina ang star player nga si Lionel Messi sa ika-34 minutos pinaagi sa penalty kick. Makaligid sang 5 ka minutos ini ang ginpasundan pa ni Julian Alvarez gani nagtakop sa ang first half sa 2-0
advantage para sa Argentina. Sa second half, liwat pa nga nakagol si Alvarez sa ika-69 minutos nga nagsemento sang ilang score sa 3-0 tubtob na sa matapos ang 90 minutes game sa hampang ang Croatia. Among masami nga nagakapot sang bola kag amo man ang may pinakamadamong goal attempts nga nagdangat sa 12 samtang siyam lamang ang goal attempts sang Argentina. Apang sa siyam ka goal attempts, 7 sa mga ini ang on target kag 3 ang na-convert sa puntos. Sa piya kabahin sa 12 ka goal attempts sang Croatia, 2 lamang diri ang on target apang napaslawan pa nga ma-convert sa goals. Apisar nga napierde ang Croatia, sila ang liwat pa nga magahampang sa Sabado sang gabi para sa third place playoff batok sa mapierde nga team sa hampang sang France kag Morocco buwas sa kaagahon. Samtang tuma naman ang kalipay sa mga fans ng Argentina ngayara sa Qatar matapos nga malutos ang team ang Croatia sa semifinals ng FIFA World Cup 2022. Suno kay Bombo International Correspondent Ivan Caceres nga isa man sa mga fans ng Argentina nga bisan ini ang nagalantaw lamang sa big screen kag wala sa stadium, tuman man ang excitement sini kag emosyon samtang nagapadayon ang hampang. Patag ni Caceres nga tuman ka busy ang dalanon sa Qatar kun sa diin bisan ang mga naga-opisina ang naghingagaw pauli agud lamang masaksihan ang semifinals match. Kinkalipay man sini ang resulta sa nanginhampang kung sa diin nakita gid ang teamwork sang Argentina kag sila nang ibabaw sa hampang kag napierde ang Croatia sa 3-0. Aminado man si Caceres nga dako ang epekto sang moral support sang mga fans. Santo diri sumugod sa makapunto si Lionel Messi, naghinugyaw na mga fans kag ini ang kaangay nga nangin gatong sang Argentina agud niya mag-improve pa ang performance nga gilayon napasundan sang pag-goal ni Julian Alvarez. Samtang kadungan sa paghinugyaw sa mga fans sang Argentina, kaangay man nga naapektuhan ang hampang sang Croatia kag naghuyang ang ilang depensa. Sa piya kabahin aminado si Caceres nga medyo nagbuhin na ang mga tao sa Qatar kon ipaanggid sa group stages bangod madamo na sa mga nagpauli nga turista apang nagapabilin gihapon ang atmosphere sang FIFA, ilabi na nga nagahilapit na ang pagtakop sang kompetisyon. Diba, mo sa Argentina, ang match, ang last namin nga resulta sang game nila supong kay doon nakita, mugit pala ang great nila nga teamwork. Nagibabaw gid sila supong kay na 3-0 din nila ang Croatia. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Ivan Caceres, direkta sa Qatar. Kag sa balita sa entertainment, proud sa gihapon ang Pilipinas sa 26 anyos nga Filipino-Australian beauty queen nga si Hannah Arnold. Bisan tub-tub lamang ini sa top 15 sang International o kon Miss International 2022 pageant kahapon. Yari ang chika ni Bombo Macy Ofamen. Keep sa top 15 sang Miss International 2022 pageant ang 26 years old nga Filipino-Australian beauty queen nga si Hannah Arnold. Apang wala ini nangin palaron nga makasulod sa top 8. Hulyo 2021 sang ginkoronahan si Hannah nga magarepresenta sa Pilipinas sa 2022 edition sa Miss International pageant. Suno kay Hannah humanin tuig 2018 pa ini nagsugod ensayo gani hindi lamang isa kag tunga nga tuig ini nagulat. Sunod diri 4 ka tuig niya ini ginpreparahan. Disyembre 7 sang gin-anunsyar sang Miss International pageant ang voting para sa top 15 kung sa di nalakip si Hannah sa top 5 leaders sang Asia and Oceania cluster. Apang wala ini nakatapak sa top 8 sang kompetisyon. Nakuha sang Germany representative Jasmine Selberg ang corona bilang Miss International 2022 sa finals sang pageant nga ginhiwat sa Tokyo, Japan kagabi Martes, Disyembre 13. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad mga kabumbong kabugsan namon niya pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Miyerkules, petsa 14 sa bulan na sa Disyembre, siningatog 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 11 kadlaw na lang ang bilino kon 11 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa atong masunod niya programa ang Bombo Report second edition upod kay Bombo Erlin Bayonita kag sa katapusan kami nang inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Samtang sa aton naman niya Bombo News Analysis impadala sa aton maukod na tagpalamati pagbasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo traffic kon Disyembre. Dalan nga magutok sa lagyan nagasinambunot
Kung ikaw hindi sa gilay makalusot, ginahawa mo man dayon ka puro giyot. Ini nga sitwasyon sa dalan, sa tagsa ka tuig, imo ini ma-eksperyensyahan. Ilabi na sa Disyembre nga bulan, nagapamalaklon ang mga katawhan. Bulan nga bugana, bonus kag 13 month, hindi madula. Sa iban nga wala sa trabaho, igo na lang maghangla, kunat sa kaluoy nga magtupa. Ikaw nagabaton sa madamo nga Paskwa, gikan sa mga amo o kung kakilala, apang sa palaskwahan damo man ang talagaan, gani grasya nga mabaton, insaktuhan lang. Apisan pa sinitanan, kalipay ang mabatyagan sa atong dughan, dapat aton maintindihan, kalipay hindi lamang sa pagbaton, kundi sa paghatag man. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Dodong Flores, Santa Talisay City, Negros Occidental. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton 8 minutos sa nakaligat sa tanang alas 6 aga. Welcome madri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition na adlaw sang Miyerkules sa Pets sa 14 sa bulan na sang Disyembre sa Montig 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asara sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Tatlo tanan ka mga persona nga ginapahayagan ng kaduso sa illegal nga droga ang nadakpan sa aton nga mga otoridad dira sa Maya Syudad sa Silay kadungan sa ginapatigan nga buy-bust operation. Sabong nga ginahanda na sa Silaya City Police Station ang kaso nga violation sa pila ka seksyon sa Republic Act 9165 o kuna Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga maningagapasaka bato ka sa ila. Kuha to nga dugang nga detalye with Bombo Carla May Defensor sa Bombo Patrol. Bombo Carla, come in. Yes, Bombo Arlene, na tatlo dakop sa gimpatigay niya buy-bust operation sa Silay City Police Station sa may Buena Vista Phase 2 Barangay Ginalaran, Silay City, Negros Occidental. Bombo Arlene, kag ang mga suspetsado magkikilala kanday ang Hilito Katanghal. Ang Hilito Katanghal, 56 anyos, lalaki ni siya kag balo. Si Jerry Katanghal, 41 anyos, single. Kag ini si Edsel Katanghal, ini siya newly identified, ini siya Bombo Arlene, kag ini sila tanan residente sa Buena Vista Phase 2 Barangay Ginalaran, Silay City, Negros Occidental. So magkapamilya ining mga nagkaladakpan Bombo Arlene, kag nakuan ini sila sa tatlo ka big heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, 5 ka medium heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, 16 ka small heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, kag may balor nga buy-bust money nga 3,100 pesos Bombo Arlene, kag nakuan man ini sila sa mga non-drug items Bombo Arlene. Ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 25 grams kag nagabalor 170,000 pesos. So ari na inis na subong sa kustudiya sa Silay City Police Station
for proper disposition, Bombo Arlene. Ay ba na kay subong nga Disyembre dapat taga-ululupod ang mga magapamilya silang magimata ululupod sa prisuhan, Bobo Carl? Sakto gid na Bombo Arlene, no? Ang iba niya tuod nagasalo-salo pod sa ila pamilya sa ila sini nga panimalay ni sila ya pod mismo sa sulod mismo sa nga prisuhan, Bombo Arlene. So ining balo nga ni kagangining ni isa ka wala sing asawa, Bombo Arlene, ini sila ginakabi nga street level individual. So madugay naman ini sila sa impormasyon nato nga nakuha sa Silay City Police Station, madugay na ini sila nga ginamonitor sa nga kapulisan na Bombo Arlene kag ti natigayon gid nga madakpan ini nga mga suspetsado, Bombo Arlene. By the way, dira ka sa Lagun subong no katahom nga gabi no, Bobo Carl? Yes, Bombo Arlene, katahom kagabi no sa nga Capitol Lagoon kag ti sa subong madamo iya sang mga jogging diri kag ti makita mo na kung ano gid ang design diri galing kay ti wala lang isang suga kay ti sanag naman no, ang design diri is do alak lang sa Candyland, Bombo Arlene no. Kay ti may mga candies din may mga usa, Bombo Arlene ti ang yes, Bombo Arlene. So ari ang design diri sa nga Capitol Lagoon galing kay diri nga portion isirado diri ang gate. So amo ini ang so aragid sa sentro no ang Christmas tree. Yes, aragid sa sentro ang Christmas tree na palibutan ini sa mga usa, Bombo Arlene. So ang lights dira sa Christmas tree ti nagaigpat-igpat man no, pero ara sa sulod ang suga. Kung mag-ulan man niya, so hindi iya mabasa ang suga kay ti ang mga aging gamit nga material is plastic, Bombo Arlene. Kag amo man ang sa palibot sinisang mga sa palibot sini nga mga designs man, Bombo Arlene no, ang ini nga mga candies. Sa sulod sila may ara no? sa ang theme subong Bombo Arlene. Ang concept bala do Candyland. Yes, oo do Candyland ya, Bombo Arlene. Sa subong ti wala kita sa may makita nga mga suga sa babaakon sa mga kahoy. So gimbuhos nila tanan no, o kung gibutang nila tanan sa mga designs no, dira sila nagbutang sang suga kag may mga mushrooms man diri, Bombo Arlene. Mera sa tubig wala. May ara, pero mga flowers lang, Bombo Arlene, nga may ara man sa nga suga. Sa palibot lang sa nga isang Christmas tree. So may mga flowers nga design, Bombo Arlene. So far, subong nga maning pinakatahom nga dekorasyon na dira sa may Provincial Capital Park, Provincial Capital Lagoon and Park, sa Bombo Carl. By the way, belated happy birthday ko Governor Lacson, na birthday niya kahapon. Yes, Bombo Arlene, ano man no, kadungan no sa iya sining pagselebrar sa iya sining birthday mo man ang lights on diri sa Capitol Lagoon, Bombo Arlene. Mayo diri sa may Bacolod kat least kana mo kana bala mga kantuan na Bombo Carl, wala iya sang entrance fee. So libre lang. Yes, sakto gina, Bombo Arlene, ang sa Public Plaza diri sa may Capitol Lagoon kag ang isa sa 8th Street, Bombo Arlene. So diri sa Capitol Lagoon ma-enjoy gyud ang kabataan kay ang mga ang playground di bala gin-renovate nila, naging pangpintahan kag kay may-ari naman diri nga mga slides kag ang mga siso bala, Bombo Arlene, na medyo nagka-problema. Pero sa subong okay na ni gid yan no, okay na gid nga hampangan sang mga kabataan kay gin ubra gid para at least nga safe bala ang mga kabataan, Bombo Arlene. Ang plaza lang na duway na panumduman bala, Bombo Carl. Amo gid. Para lang yung makabutang nga wala na yung plaza. Pero at least ay lain ng theme ang concept. So basta mga libre lang ya. Amo bala na ginalaga sa mga pumuloyo, maka-enjoy ka, makapaliwaliwa at the same time inang ano gani? Facebookable, ano Instagramable, Bombo Arlene. Yes, so pwede ikaw yung maka-picture, Bombo Arlene, no? So manami picturean nga pag may lights, pero manami man kung wala, Bombo Arlene, kaya ang design bala may mga colors man. Correct. So manami man gid, manami sa gihapon. Sa Lagoon kung daytime pero yes, kanami, Bombo Arlene, kaya do ka ano lang bala nga ara kaya sa syudad, pero may portion gid nga ma-green sa gihapon, Bombo Arlene, kiti damo diya sa nga kahoy, same man sa plaza. So mayo gid gani kay wala ya gin trim ang mga kahoy. Sa gihapon ang
kodo ka forest type bala nga sa haraya mismo sa city ang fresh mga kumbaga makalanghap ka man Japon sang fresh kay may mga kahoy sa tunga Bombarlin. At least ang dara sa may lagoon nag-match gid siya bala Bombo Carl sa landscape mismo from Capitol at the same time dara sa palibot. So wadugang naman sa mga pwede malagawan sa ngato na sa mga kauturan halin ka gabi. Yes, sa Bombarli, no, dugang naman initi kagabi, madamo na diri sa mga nagapadulong. So, control lang kagabi ang crowd kay may mga VIPs, no, nga nagtambong. So, after naman, Bombarli nga pasulod naman tanan. Para at least nga makitaan Manila kung ano katakom ang lights on. Ang suga dari ang mga designs dari sa Capitol Lagoon, Bombarlin. Bobo Carl, salamat gid. Yes, sa Bombarlin, nagikan dari sa Capitol Lagoon, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Para mga salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So mayroon naman ang kamo sa dugang pwede malagawan na diri sa Maya syudad sa Bacolod. Kasunod sang lights on kagabi dira sa Maya Provincial Capitol Lagoon and Park. So pili lang ka kamo dira kay mga libre man lang ini. So far kuno medyo na sumura na kamo sa plaza nga danto way konsepto mo. Why kita no? Why walang ka-effort na yung isang public plaza. Pero tayo silang isang iba na okay na malang nasang wala agad. Ayo, 2 minutos na nabilin natin sa Nglasa Shuttle sa aga. Standby kamo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Desyembre 14 taong 2022, 11 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbigay ng talampati dito sa ASEAN-European Union Business Summit. Itong key points, regional agenda na talakay din. Si Pangulong Marcos at Brussels Airport executives naman tinalakay ang direct flights mula Belgium patungong Pilipinas. Ito presyo ng gulay asahang tataas habang papalapit ang Pasko at bagong taon. Ang Department of Justice naman wala pa ring natatanggap na extradition request mula sa Amerika para kay Pastor Apollo Kibuloy. Ang Department of Justice tiniyak na susunod sila sa extradition treaty sa Amerika. Isang mambabatas nagpaliwanag naman sa panukalang gamitin itong Kitarang Malampaya at mga loan bilang sources ng Maharlika Fund.
Ilang mambabatas binigyang diin na ang gobyerno ay dapat nakatuon umano sa malakihang infrastructure project at hindi sa Maharlika Wealth Fund. Independent chair para sa Maharlika Investment Corporation naman isinusulong ni Representative Lagban ang Kamara. Sinimulan na po itong plenary deliberations sa Magna Carta on Religious Freedom. At sa ating international news, ang Amerika planong magpadala ng Patriot missile sa Ukraine. Sa atin pong sports, balitang koponan ng Argentina pasok na dito sa finals ng FIFA World Cup matapos payukuin ang koponan po ng Croatia sa score na 3-0. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umaasa ngayon ang gobyerno na magpapalakas pa sa ekonomiya ng bansa. Ang plano ng Pilipinas at Belgium na magkaroon ng direct flight mula sa naturang bansa patungong Manila. Kasunod na rin ito ng pagkikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Brussels Airport Chief Executive na si Arnold Feist. Ayon sa Office of the Press Secretary, pinag-usapan daw ni Marcos at Feist ang pagbubukas ng direktang flight para suportahan ang tourism at economic development ng bansa. Kung maalala, nasa Brussels si Marcos para dumalunga dito sa commemorative summit sa pagitan ng Association of Southeast Asian Nations at ng European Union doon sa Belgium. Ang direct flight sa Belgium patungong Pilipinas ay hindi lamang umano magpapaganda ng ekonomiya ng bansa kundi pati na rin sa ekonomiya ng Western Europe maging ng mga bansa sa Southeast Asia. Nakatakda rin makipagpulong si Pangulong Marcos sa mga lider ng Belgium, Estonia, Czech Republic, Spain, Denmark, Germany, Poland, Finland, ang Netherlands at European Union. Sa iba pang balita, inaasahan na manong tataas ang presyo ng gulay habang papalapit ang Pasko. Ayon kay Department of Agriculture, Deputy Spokesperson Rex Estuperez, nakatanggap daw ang mga ito ng impormasyon. Ang mga presyo sa ngayon ng ilang gulay ay tumaas na. Pero anya, normal naman itong nangyayari tuwing holiday season. Sinabi ng opisyal na mayroon daw silang nakalap na impormasyong ang mga gulay na galing sa Northern Luzon ay nagtaasa na ang presyo, lalo na ang mga pansahog sa pansit. Pero umaasa naman si Estuperez na ang presyo ng mga gulay ay kailangan pa rin umanong reasonable kahit sa kasagsagan ng holiday season. Ang mga gulay na karaniwang ginagamit sa pansit ang cabbage, carrot, celery, pipons, sibuyas at bawang. Sa pinakahuling monitoring naman ng Department of Agriculture, ang cabbage ay naibebenta ng 140 pesos kada kilo. Ang carrots naman nasa 100 pesos kada kilo. Sibuyas naman nasa 300 pesos kada kilo at imported na bawang 100 pesos at ang native na bawang naman nasa 250 pesos kada kilo. Samantala po ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nagbigay ng talumpati dito po sa ASEAN European Union Business Summit. Ano ka itong mga key points, regional agenda na talakay? May report si Bombo Dennis Samito. Kahit yung boses ng Pangulo apektado na ng malamig na panahon, itinuloy ng Pangulo ang kanyang talumpati at dito sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng mga leaders at ng business group sa Brussels, Belgium ang kanyang agenda, lalo na yung isinusulong para sa Pilipinas, ganun din yung mga adhikain dito sa ASEAN countries o Association of Southeast Asian Nation sapagkat siya yung kumakatawan dito sa mga bansa sa rehiyon ng Asia. Yun nga lang, talagang sa lamig ng panahon, ang boses ng Pangulo ay naapektuhan na kaya siya mismo humingi ng paumanhin sa kanyang pagsasalita sa harap ng European leaders pati na ng mga negosyante sa naturang lugar. Pero ipinilit pa rin talakayin ng Pangulo ang ilang mahalagang agenda na makakatulong sa mga adhikain ng ASEAN countries at syempre ng Pilipinas kaugnay doon sa pinalalakas na economic ties sa pagitan ng Asia at ng Europa dito pa rin sa unti-unting pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Narito ang bahagi ng kanyang naging mensahe. Thank you very much. You please excuse my voice.
winter is not suitable to Filipinos. The ASEAN-EU Business Council has had a pivotal role in advancing ASEAN's regional economic integration and post-pandemic economic recovery through its various initiatives and valuable recommendations, which has been very useful in terms of priority areas and initiatives for ASEAN's regional economic integration. ASEAN's regional economic integration has been assisted by this Business Council through the ASEAN Trade and Investment Work Program. We hope to continue this momentum for 23 and forward. Bahagi yan ng mensahe ng paus na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ngayong araw pa lamang, Bombo Gerald, yung highlights talaga ng mga aktibidad para sa ASEAN and European Union Summit. Kaya naman ay inaasahang magiging busy pa rin sa mga payo nga doon sa ilang nagbigay ng pahayag para kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi, pahinga ang kailangan. Kaya lang, ngayon pa lang talaga nag-uumpisa yung ilang highlights ng naturang aktibidad. Tuloy-tuloy pa ito hanggang sa susunod na araw. Medyo baligtad pa yung oras, Bombo Gerald, mga kabombo. Kaya pagdating sa Belgium ay nag-a-adjust ang Pangulo at pati sa temperatura, kinakailangan din talagang iba yung adjustment. Dahil sabi nga niya kanina, yung winter ay hindi talaga suited sa mga kagaya natin dito na malagi at naninirahan sa Pilipinas na isang tropical country. At kahit sabihin na pagka panahon ng amihan ay medyo mahalumigmig yung temperatura, naku, iba pa rin pagka ang nakakaapekto ay yung winter talaga. Bumabagsak ng hanggang negative 10 degrees Celsius doon sa Brussels, Belgium sa mga sandaling ito. At yung iba pang mga lugar sa Belgium, mas mababa pa yung temperatura, freezing point talaga, Bombo Gerald. Paano kapag may dadaluhan pa siya, Bombo Dennis, na mga event na kailangan niyang magtalumpati, Bombo Dennis? Anong gagawin dito? Meron ba siyang substitute para doon sa kanyang speech, Bombo Dennis? Dahil talagang dinig kanina, parang kapag ganyan yung boses niya, hindi magtatagal yan kung mahaba-haba itong kanyang talumpati, yung kanyang speech, Bombo Dennis. Well, sisikapin na lang na iklian yung statement, Bombo Gerald. At least maramdaman yung kanyang presensya doon at yung ibang nilalaman ng kanyang talumpati ay copy furnish na lamang yung ibang mga dumadalo sa event para kahit papano yung sa loobin at adhikain ng kanyang pagtungo doon bilang kinatawan ng Asia at siyempre bilang presidente ng Pilipinas ay maiparating pa rin sa mga leader ng iba't iba pang mga bansa na dumadalo din dito at yung mga grupo ng mga negosyante, mga Chamber of Commerce, sabi nga niyan, ito yung mga target ng Pangulo na makausap dahil ito yung talagang naghahatid ng mga investment dito sa ating bansa. So yan yung paksa dito sa mga nakalipas na oras ng kanyang mga pagpupulong. So yung mga susunod na aktibidad ay yung mere presence ng Pangulo ay talagang importante. Kaya siguro lilimitahan na lamang yung kanyang pagsasalita, lalo na sa harap ng public, yung open area talaga. Dahil kailangan mo talagang mag-effort na maglabas ng boses pagka ganon. At well, may mga paraan naman para kahit papano ay makarecover agad yung boses. Yun nga lang talaga, kung ang cause ay yung lamig ng temperatura, ay siguro dagdag na pag-iingat at pahinga ang kailangan ng Pangulo. Hanggang kailan pala dyan sa Belgium ang Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Doon sa kanilang kalendaryo ng mga aktibidad hanggang petsa 16 ito, Bombo Gerald. Kaya medyo, well, mahaba-haba pa ang mga aktibidad na yan. At kasama naman yung biyahe pabalik dito sa ating bansa. So, bago mag-weekend, balik na siya dito sa Pilipinas. At titignan natin kung anong mga hakot na magagandang balita ng Pangulo sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Okay, Bombo Dennis. Ito naman, Bombo Gerald, mga kabombo, mga kastar nation, sigurista na ho mga nanay. Kaya for their anak, game sila sa mga tulong sa health plus proper diet and exercise. Ang Cherryfer Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Turin, tulong naman yan para sa eyesight. At yung Lysine, syempre tulong yan para sa katawan. May Cherryfer Drops for babies, syrup for kids, and PGM for teens. Cherryfer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Samantala sa mga sandaling ito, makakasama naman natin itong Belgium Bombo International News Correspondent na si Maria Cristina Kabatbata Fayarts. Magandang umaga po dyan sa Belgium sa ngayon. Ano pala yung temperatura dyan sa ngayon? Medyo paos ang Pangulong Marcos dahil sa sobrang lamig po dyan. -7. Wow, ang lamig pala. Kumusta po yung pagtanggap naman ng Filipino community sa pagbisita ng Pangulong Marcos dyan sa naturang bansa? Grabe, napakainit. Napakainit talaga ng aming pagsalubong sa ating mahal na Pangulo. Paano po pala yung aktibidad ng mga tao dyan kung ito sinasabing na sa freezing level po itong lamig dyan? Sa labas napakalamig. Pero sa loob ng ZAL o sa loob ng building, meron namang mga hater. At yung mga pakiramdam ng tao, sobrang init. So talagang napakainit ang pagtanggap sa ating mahal na Pangulo. Okay po. Bago yung mga susunod kong katanungan, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Oo. May mga public events pa po ba si Pangulong Marcos after ng meet and greet with the Filipino community? For sure po, meron pa po. Kasi meron, yung pong aming BBM founder, si Marites Jose Garcia. Siya po yung pinaka-founder dito sa Belgium. Kayo po ba mismo pumunta dito sa event ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dahil sobrang lamig po dyan at yung iba kailangan pang bumiyahe po para pumunta dun sa event? Opo. Ako po ay napakaaga doon. Actually po, alas 3 ang starting ng event. Pero po, since na galing po ako dito sa Leuven, umalis na po ako sa bahay ko ng mga alas 12:30. Tapos nagkotse po ako malapit dun sa may city kasi medyo mahal ang pamasahe sa city. Medyo mahal po ang parking sa city, so ipinarking ko lang na medyo malapit sa city yung car ko. Tapos from dun po nag-bus na ako ng papunta sa city. Tapos nag-train pa po ako, kaya talagang yung pong medyo mas maganda yung merong time na para po hindi malate doon po sa event. So parang mga 1.5 hours po kaming naghintayan at nakarating doon po dun sa event na yon sa Evere, Brussels. Opo, sa iba't ibang bansa na pinupuntahan ng Pangulong Marcos, talagang bumubuhos yung mga tao, nag-uunahan, nagsisiksikan. Ano po yung pakiramdam nyo na nakita mismo itong si Pangulong Marcos? Grabe, super saya ko. Since nakahapon ay aking special day dahil birthday ko kahapon. Wow. 12-12. Ang pag-meet and greet kay Presidente Bongbong Marcos ay isang napakalaking regalo para sa akin. O yung pinakamalaking gift na tatanggap ko sa aking kaarawan. Bukod pa doon, meron pang bonus. Kasi di ba nakita pa natin si former President GMA, tapos si Attorney Lisa, tapos yung pang ibang mga senators. Sila Senator Villar, Senator Jokno. Yun. Napakasayo ko talaga. It's one of my significant moments. Opo, ano po yung kahilingan pala ng yung Filipino community kay Pangulong Marcos dyan na kung meron po? Opo, ma'am, kumusta? Ano po pala ang kahilingan ng mga Pinoy, yung mga Filipino community dyan sa Belgium kay Pangulong Marcos kung meron po? Yung mga kahilingan nila na mga... yes. Ang kahilingan lang namang nagkatawanan nga kami kahapon kasi ang kahilingan nila free fare going to Philippines daw. If okay lang. Pero ang mahalaga yung
healthcare ng mga family, tapos yung energy, parang yung mababang kuryente sa Pilipinas, tapos kasi sa atin medyo mahihirap, lalo na yung mga matatanda na, siguro mas okay rin na bigyan pa ng kung yung walang source of living o yung hindi na talaga makapagtrabaho para sa mga invalide o yung may mga kapansanan na, siguro pwede na rin na makakuha ng konting sustento sa gobyerno kahit na pantawid gutom lang or pantawid or yung makaahon man lang sila sa kahirapan, kung yung mga bibigyan ng hanap buhay. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo International News Correspondent Maria Cristina Kabatbata Fayard. Samantala sa iba po ng mga balita. Wala pa ring natatanggap na extradition request hanggang sa ngayon ang Department of Justice mula sa U.S. government kaugnay sa kinakaharap na mga kaso ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Sinabi ni Justice Spokesman Attorney Miko Clavano, nagsagawa na sila ng inventory sa mga kaso laban kay Kibuloy dito sa Pilipinas. Paliwanag pa ni Clavano, gugulong ang extradition ni Kibuloy o kung aaksyon ng U.S. government dito. Bagamat una na rin ang tiniyak nitong Lunes ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na susunod sila sa extradition treaty sa Amerika. Sa ngayon, patuloy lang anyang nakaabang ang Department of Justice kung may ipapadalang extradition request ang US government. Bagamat aminadong kinakailangan ng pag-uusap dito ng mga mataas na opisyal ng pamahalaan, sinabi ni Clavano na marami pang mga isyong legal ang kinakailangang masagot sa usapin ng posibleng extradition ni Kibuloy sa Amerika. Dadalo sina Clavano at Department of Justice Secretary Buying Remulla sa 8 Manila International Dialogue on Human Trafficking na ginaganap sa isang hotel sa Malati, Maynila. Sabi ni Clavano, hindi niya alam kung kasama si Kibuloy sa mga binabantayan ng Interagency Council Against Trafficking. Samantala po, naniwalang isang mambabatas na pwedeng gamitin itong kita o royalties ng Malampaya Gas Field para pondohan ang isinusulong po na Maharlika Investment Fund. Ayon kay House Banks and Finance or Financial Intermediaries Chairperson Irwin Tieng ng Maynila, na gamit na rin daw kasi ang kita noon nitong Malampaya Gas Fields dito sa kontrobersyal na fertilizer fund scam. Kaya pwede rin itong gamitin sa wealth fund. Maliban dito, pwede rin umanong kumuha ang pamahalaan ng loans at proceeds mula sa sale ng state assets para sa naturang proyekto. Sinabi ni Teng na base sa Section 11 ng Maharlika Investment Fund na kalagay dito ang state at iba pang sources ng naturang panukalang batas ay pwedeng kunin na sa royalties o special assessment sa natural resources base sa fiscal regime na ipinatutupad ng national government. Maliban dito, pwede rin umanong gamitin itong proceeds mula sa privatization ng government assets at public borrowings. Kaya naman pwede raw gamitin dito ang proceeds mula sa royalties na galing sa oil exploration gaya ng Malampaya, maging itong privatization ng government assets gaya ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Si Cheng, itong sponsor ng proposed measures sa plenary sa ilalim ng House Bill 6608. Layon ng panukalang batas na i-maximize itong investable funds ng state-run financial institution sa pamamagitan ng investment na layunin ay mapataas ang public funds. Ang Pangulo ng Bansa naman ang mga ngasiwa sa tinatawag na Maharlika Investment Fund Corporation. Sa ilalim ng Maharlika Investment Fund Bill, kasama rin sa pagkukuhanan ng investable funds itong state-run Land Bank of the Philippines. Manggagaling dyan ang 50 billion pesos ang Development Bank of the Philippines, 25 million pesos at itong mga dividendo at mga profits ng Bangko Sentral ng Pilipinas.
Agad nilinaw ng Department of Migrant Workers ang kanilang planong pagtatayo ng mga overseas labor offices sa Europe para maprotektahan ang karapatan ng mga Pinoy doon. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na ang pagtatayo nila ng mga labor offices sa ibayong dagat ay kapag magkakaroon na raw sila ng pondo sa susunod na taon. Sinabi ni Ople na sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng Department of Migrant Workers kung saan nila ilalagay ang karagdagang Philippine Overseas Labor Offices. Maliban dito, makikipag-partner na rin umano ang Department of Migrant Workers sa Trade Department at Business Advocacy Group Go Negosyo para mahanapan ang mga Pinoy ng alternatibong pagkakakitaan sa bansa para mahikayat ang mga ito hindi na bumalik sa ibang bansa para magtrabaho. Base naman sa website ng Philippine Overseas Labor Offices, mayroong 7 labor offices sa Europe. Matatagpuan ang mga ito sa Nicosia, Cyprus, Athens, Greece, Berlin, Germany, Milan, Italy, Rome, Madrid, Spain at London, United Kingdom. Kabilang naman sa serbisyo ng Philippine Overseas Labor Offices ang pagproseso sa mga aplikasyon, Overseas Employment Certificate at membership sa Overseas Workers Welfare Administration. Independent chair para sa Maharlika Investment Corporation, isinusulong naman ni Representative Lagman ang Kamara. Sinimula na po itong plenary deliberations naman sa Magna Carta on Religious Freedom. Alamin ang buong detalye kay Bombo Annali Soberano. Hinimok ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang mga kasamahang mambabatas na nagsusulong ng Maharlika Investment Fund na pumili ng isang independent chairman na uupo at siyang mamahala para sa Maharlika Investment Corporation. Ito'y sa kabila ng amyenda na itinulak sa Maharlika Investment Fund kung saan imbes ang Pangulo ng Pilipinas ang magsisilbing chairperson ng Board of Directors ng Maharlika Investment Corporation ay pinalitan ito ng Finance Secretary. Sinabi ni Lagman, ang kalihim ng Department of Finance ay alter ego ng Pangulo. Dahil dito, pinatitiyak ni Lagman na hindi dapat mahaluan ng partisan control ang pamamahala sa korporasyon sakaling maisabatas ang Maharlika Investment Fund. Punto ng veteranong mambabatas na para maisakautuparan ito, kailangan anya ng isang qualified at bihasang economic manager mula sa private sector ang italaga. Sa ngayon, nagpapatuloy ang plenary deliberation sa panukalang Maharlika Investment Fund. Posible sa darating na Huwebes, huling araw ng regular session ng Kamara, aprubahan na ang nasabing panukala sa ikalawang pagbasa. Sa ngayon, nasa 216 lawmakers ang may akda sa Maharlika Investment Fund. Samantala, sinimulan na ng Kamara ang plenary deliberation kaugnay sa panukalang Magna Carta on Religious Freedom Act. Sa sponsorship speech ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante, hiling nito sa kanyang mga kasamahang mambabatas na ipasa ang nasabing panukala, ang House Bill number 6492 na layong protektahan ang karapatan ng bawat tao to freedom of religion. Sinabi pa ni Abante, batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang religion demography ng bansa ay binubuo ng 79.5% Roman Catholics, 9% ang ibang Christian groups at 10% ang Muslim. Ang Pilipinas ay mayroong kabuuang 109 million population. Pakinggan naman natin ang interpelasyon ni Albay Representative Edsel Lagman kay Representative Benny Abante. I am certain that it's clear and unequivocal that if a certain religion would use its property exclusively for religious purposes, then it should be exempt from tax. But there are some religions which would combine religious activities with secular activities like education. Where will we stop the exemption and start taxing the religious organization which would use its property both religious and for commercial purposes? I agree, Mr. Speaker, to the statement of my dear colleague that when it comes to the use of the properties and building dedicated only for
religious purposes, then it must be tax exempt. But if it becomes a commercial entity, Mr. Speaker, it becomes the duty of that particular religion to pay taxes on the use of the property for commercial purpose. Ang magkasunod na pahayag ni na Representative Edsel Lagman at Representative Bienvenido Abante. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagtatag ng bagong tanggapan ng Department of Agriculture para labanan ng tumataas na kaso ng smuggling ng mga produktong agrikultura. Sa kautosang nilagdaan ni Department of Agriculture, Senior Undersecretary Domingo Panganiban, nilikha ng ahensya ang Office of the Assistant Secretary for Inspectorate and Enforcement sa ilalim yan ng National Food Safety and Food Security Agency. Nilalayo ng tanggapan ito na supuin ang pagpupuslit sa agrikultura at pagmamanipula ng presyo bilang pang-ekonomiyang sabotahe upang matiyak ang kaligtasan sa pagkain at seguridad sa pagkain, itaguyod ang patas na kalakalan at protektahan ang kabuhayan at kagalingan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Pangungunahan nito ang mapagsisikap ng ahensya laban sa agricultural smuggling bilang pagsunod sa Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 at Food Safety Act of 2013. Iimbisigahan ng bagong tanggapan na mapaglabag sa regulasyon at patakaran, pati na rin ang tutulong sa pagpapatupad ng batas at pag-uusig ng mga kaso. Magre-rekomenda at magbibigay din ito ng mga input para mahusay ang mga kasalukuyang regulasyon, pamantayan at pamamaraan. Bilang bahagi naman ng pagsisikap na pigilan ng smuggling, magsasagawa rin ng tanggapan ng mga intelligence operations sa mga iligal na aktibidad na humahadlang sa pag-unlad ng agrikultura at lumalabag sa mga patakaran sa regulasyon na negatibong nakakaapekto naman yan sa pambansang ekonomiya. Hahawakan nito ang pagsubaybay sa dokumento, pagsubaybay sa kalakal at inspeksyon sa larangan upang hadlagan ang profiteering, manipulasyon ng presyo at pag-iimbak alinsunod naman sa The Price Act. Gayon din pangasiwaan ang digitalization ng lahat ng transaksyon sa kalakalan ng Department of Agriculture at magtatag naman ng Information Fusion Center para sa intelligence, investigation at economic analytics. Samantala po, pinamamadali na ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang pagpapatibay sa panukala na maggagawad ng diskwento sa remittance fee ng overseas Filipino workers. Ito anya ay bilang pakikiisa na rin sa pagdiriwang ng Month of Overseas Filipino ngayong buwan. Ayon kay Duterte po, ang pag-aproba sa panukala ay magandang complementary para sa OFW-friendly legacy ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa lamang ang House Bill 4469 na inihain ni Duterte, Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano at Edvic Yap sa 10 panukala na nais bigyan ng 50% na diskwento itong remittance fee na sinisingil ng banks at non-banks financial intermediaries sa mga overseas Filipino workers. Hindi rin maaring magtaas ng fee ang service providers nang walang konsultasyon mula sa Department of Finance, ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Philippine Overseas Employment Administration o POEA.
Kabilang din sa probisyon ng kanyang panukala ang pagdalo ng overseas Filipino workers at kanilang pamilya sa financial education seminar at paghimok din sa paggamit ng financial technology sa pagpapadala ng pera. Sa kabila ng pandemyang pumalo po sa 31.42 billion US dollars ang remittance ng mga overseas Filipino workers nitong 2021. Habang nitong buwan po ng Setyembre ngayong taon ay nakapagtala naman 3.8% year-to-end year increase sa remittance sa halagang 2.84 billion US dollars. Sa dagdag pang mga balita, ilang mambabatas binigyang diin na ang gobyerno ay dapat nakatuon umano sa malakihang infrastructure projects at hindi sa Maharlika Wealth Fund. Alamin ang detalye sa report ni Momo J.C. Galvin. Iminungkahi umano ni Senator Alan Peter S. Cayetano na ang gobyerno ay dapat na mamuhunan ng mga pondo sa mga proyektong may mataas na porsyento ng kita tulad na lamang ng mga proyektong may kinalaman sa infrastruktura kagaya ng mga expressway at skyway. Sa pulong ng Commission on Appointments Committee on Tourism and Economic Development sa ad interim appointment ni Arsenio Balikasan bilang kalihim ng National Economic and Development Authority o NEDA, iminungkahi ni Cayetano na sa halip na buuin ang tinatawag na Maharlika Wealth Fund na nakakuha sa negatibong feedback at oposisyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, dapat i-invest ng gobyerno ang kanilang pera sa malalaking proyekto na kagaya ng infrastructure na napatunayang may malaking return on investment. Aniya sa halip doon na kumuha ng pera mula sa Social Security System o SSS, Government Service Insurance System o GSIS at Pag-ibig Fund na may malaking investable fund, bakit hindi na lamang daw magkaroon ng isang plataforma kung saan sila ay maaaring mamuhunan sa mga proyektong ito kagaya ng infrastructure projects? Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Alan Peter Cayetano. Itong mga studies ni Secretary are long-term, and when we talk about the Maharlika Fund, sumisentro tayo doon. So, you would agree siguro, Secretary, that sentiment is also such a big thing when it comes to the stock market and to funds, no? Yung sentiment at saka ngayon na maraming bullish pero marami din pong negative sentiments on this. Ang daming nagdududa kung ano talagang intention dito kahit maganda yung intention. So, let me throw an idea your way. Tama yung majority leader that both houses naman will discuss this. But kung makikita mo, for example, yung Skyway, Avitex, yung mga highway papunta sa norte, so far wala nakikitang nalulugi sa mga projects na yan. Sa mga huge infra projects na yan, no? And this is purely driven by the private sector. Pero kung hindi nalulugi, malaki yung returns, then why not get Juan de la Cruz into that projects? So instead of getting money from SSS and GSIS and Pag-ibig, for example, na napakalaki ng mga investable funds, why not have a platform where they can invest in these projects and get a board seat? Yan ang bahagi ng payag ni Senator Alan Peter Cayetano. Binigyan din naman ni Senator Grace po ang pangangailangan para sa proseso ng pagsusuri para sa anumang planong bumuo at mag-invest ang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas. Sa pagtimbang sa panukalang Maharlika Investment Fund na itinutulak sa Kongreso, ang chairperson ng Committee on Economic Affairs ay nag-iisip umano ng pag-establish ng isang Sovereign Wealth Fund na dapat raw ay may mga pananggalang laban sa maling paggamit at kapabayaan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala po, nakatakdang ilunsad naman ang Bureau of Immigration itong online visa extension para sa mga turistang nais munang manatili dito sa bansa ng maiksing panahon. Sinabi po ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval ang naturang online visa waiver project ay nakatakdang ilunsad ngayong buwan. Paliwanag ni Sandoval, itong mga turistang pupunta dito sa Pilipinas na nais ma-extend o mapalawig ang kanilang pananatili sa loob ng 30 araw ay pwede nila itong isagawa sa pamamagitan po ng online. Samantala, pinangunahan naman po ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco ang week-long year-end celebration ng naturang ahensya mula noong Disyembre 5 hanggang 9.
Tinalakay naman nito ang ilang plano at proyekto na magpapaganda raw sa serbisyo ng Bureau. Kabilang narito itong introduction ng electronic transactions at bayad ng immigration application at ang e-travel system na joint project ng iba't ibang border at management agencies. Samantala, walang may pangako ang bagong hepe ng Bureau of Internal Revenue kaugnay sa pagkolekta ng estate tax liabilities sa pamilyang Marcos. Inihayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. na pag-aaralan pa niya ang nasabing issue at tiniyak nito na ang kanilang magiging aksyon ay nakabatay sa batas. Sa kabaligtaran, ang dating Bureau of Internal Revenue Commissioner na si Lilia Guillermo ay nangako na kukuliktahin ang mga buwis sa ari-arian ng mga Marcos hanggat mayroon siyang tamang numero. Napagalaman na ang appointment ni Guillermo ay inihayag bago manumpa si Marcos bilang Pangulo. Siya ay pinalitan ni Lumagi noong buwan ng Nobyembre. Magugunitang kahit na tinawag mismo ng Pangulo ang mga state taxes na inutang ng kanyang pamilya sa gobyerno na fake news, pinatunayan ng Korte Suprema noong taong 1997 na hindi bababa sa 23 billion pesos ang utang ng mga Marcos ayon yan sa assessment ng Bureau of Internal Revenue. Samantala po, yung mga taxi drivers, lalong-lalo na po yung mga nakikinig sa ngayon, yung mga mahuhuling gumagamit daw ng pekeng taxi rates. Ano kaya, may parusa daw dito? At ma-report si Bombo Chill Emprido. Hindi na pahihintulutan pa ng Manila International Airport Authority ang mga taxi driver na mahuling naniningil o nangongontrata sa mga pasahero o balikbayan sa mga airports, partikular na sa Ninoy Aquino International Airport. Una na rito, sunod-sunod na rin kasi ang reklamo na dinudulog sa kanilang tanggapan dahil sa kumakalat na peking rate card na inaalok ng mga kolorum na airport taxi at transport services sa paliparan. Lubhang napakalayo rin ng rate card ng mga kolorum na taxi kumpara sa inaprobahang rates para sa tourist coupon transport service na umaabot lamang sa mahigit 500 pesos depende sa layo ng kanilang biyahe. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Manila International Airport Authority spokesperson Brian Co, aniya nakikipag-meeting na rin sila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o KULRITO dahil na rin maaaring masuspindi ang mga taxi driver na lalabag sa regulasyon. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Po sa airport natin sa NAIA, we make sure that they have different options po in terms of their land travel or ito po yung transport natin pagdating natin sa airport at paglabas natin sa terminals. Meron po tayong mga accredited providers. Ito po yung mga namamonitor talaga natin. Ito ay mga coupon taxi natin, metered taxi. At of course, we have other transport options like mga point-to-point buses natin from our terminals to different places in the metro. But of course, alam naman natin na very high ang demand ngayon in terms of the land transport. Kaya meron po din po tayo mga white taxi or yung mga regular taxis na pinapayagan na kumuha ng pasahero sa ating mga terminals. Ang ginagawa po natin dito is meron po tayong mga dispatch slip. Ito may mga papel natin na talagang binibigay natin sa ating mga pasahero upang kapag may mga ganyang sitwasyon na na-mention mo na kung meron nangongontrata or hindi sumusunod sa metro, ay mai-report agad sa amin at kami naman po ay makikipag-ugnayan sa LTFRB upang maipadala sa kanila ang complaint at makausap ang taxi operator, ang taxi driver para talagang maiwasan ang ganito pong practice na talagang pag-overcharge sa ating mga mananakay. Mga kabombo at ka-Star Nation, inabisuhan na rin ng Manila International Airport Authority ang mga pasahero sa paliparan na maging mapanuri at i-report agad sa kanila sa sandaling makaengkwentro sila ng abusado at mapagsamantalang airport transport services. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. I-update tayo dito sa isinagawang match dito sa semifinals ng Argentina at itong Croatia. May report si Bombo Jovino Gala. Isang panalo na lamang at abot kamay na ng Argentina ang kanilang ikatlong World Cup titles matapos na talunin ang Croatia sa score na 3-0 sa semifinals na nagpapatuloy na FIFA World Cup na ginaganap sa Qatar.
Sa first half ng laro ay naging agresibo ang rank number 3 na Argentina laban sa rank number 12 na Croatia sa laro na ginanap sa Lusail Stadium. Unang nakapasok ng goal ang kanilang star player na si Lionel Messi sa loob ng 34 minutes sa pamamagitan ng kanyang penalty kick. Pagkatapos naman ng 5 minuto ay nasundan ito ng Argentinian player na si Julian Alvarez ang goal hanggang maubos ang oras sa first half. Pagpasok ng second half ay hindi pa rin tumigil ang Croatia na makakuha ng goal, subalit naipasok muli ni Alvarez ang goal sa oras na 69 minutes. Hanggang matapos na ang 90 minutes at dagdag na 3 minuto, tiyak na ang pagpasok ng Argentina sa finals ng FIFA World Cup. Ang panalo ng Argentina ay tila pagganti dahil noong 2018 ay tinalo sila ng Croatia sa score na 3-0 din sa kanilang group stage game. Susunod na makakarap ng Argentina ang sinumang manalo sa pagitan ng France at Morocco na gaganapin ang semifinal game bukas ng alas 3 ng umaga. Nagkampiyon ang Argentina noong 1978 at 1986 FIFA World Cup. Samantala, bukod sa karangalan ng kanilang bansa sa pagkampiyon ng FIFA World Cup, ay makakatanggap ng ilang milyong dolyar na premyo ang maiuwi ng kampyonato. Aabot sa kabuang 440 million pesos o katumbas ng 22 billion pesos depende sa stage ang kanilang maabot ang ipamimigay ng FIFA. Sa pagkaulipay lamang ng World Cup ay nakatanggap na agad ng 1.5 million US dollar o katumbas ng 75 million pesos ang mga 32 teams na nakapasok sa World Cup. Ang mga kupunan naman na nagwagi sa group stage ay makakatanggap ng tig 9 million US dollar, habang mayroong tig 13 million US dollar naman ang bawat isa na nakarating sa round of 16. Kapag nakapasok naman sa quarterfinals ang isang kupunan, makakatanggap ito ng 17 million US dollar, habang sa fourth place ay mayroong 25 million US dollar ang premyo. Sa third place naman ay 27 million US dollar naman, at ang runner-up ay mayroong 30 million US dollar, habang ang magkakampyon ay makakatanggap ng 42 million US dollar. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Ang Department of... Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala po, ang Department of Health Officer in Charge, Undersecretary Maria Rosario Vergere, may paglilinaw daw sa kanyang panunungkulan matapos mag-issue ng Memorandum Circular itong Office of the President. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Binigyang linaw ngayon ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi siya apektado ng isang memorandum circular na nagsasabing hanggang katapusan na lang ng Disyembre ang kanyang panunungkulan sa ahensya. Sa isang press briefing ay binigyang diin ito na siya ay isang career executive kung kaya't hindi siya kabilang sa Memorandum 123 na nagmula sa opisina ng Pangulo. Ang naturang memo ay naaangkop lamang sa mga non-career executive service officer na umuukupa sa sesos posisyon. Gate pa ni Vergere na ang kautusan mula sa opisina ng Pangulo ay ibinigay sa kanya simula nang umupo ito sa kagawaran ng kalusugan bilang officer in charge noong July 14 taong kasalukuyan, at walang nakasaad dito kung kailan mawawalang bisa ang kanyang pagkakatalaga bilang officer in charge. Pakinggan natin ang kabuuan ng paliwanag ni Vergere. I am not part or I am not affected by the memorandum circular because I am a career executive. So ito pong memorandum circular coming from the Office of the President, Memo Circulars 1 to 3, applies only for those non-CESOs occupying CESO position. And since I am a career executive, I am not affected by that.
The second one would be the memorandum issued by the Office of the President when I became OIC last July 14 of this year. This did not state any deadline or timeline as to until when I will be an OIC. It specifically stated this grant of authority shall take effect immediately and until a Secretary of Health has been duly appointed or unless this grant of authority is sooner revoked. Samantala, pinaalalahanan muli ni Vergeire ang mga Pilipino na sa kabi-kabilang kasiyahan ngayong Christmas season na palagi nating isipin na posible pa rin tayong makakuha ng sakit. Narito ang bahagi ng mensahe ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. So unang-una, sa darating na Kapaskuhan, ayaw limitahan ng ating gobyerno naman na mag-party tayo. Kasi allowed naman, alert level 1 naman tayo most of the areas in the country. Kaya lang, kailangan natin isipin na maaari pa rin tayo makakuha ng sakit. So the best possible way for us to be able to prevent transmission of this illness, unang-una, kung maaari, sana gawin natin ang mga parties na to sa isang open space, no? Yung nasa labas tayo, mas better yun sa atin. Para wala tayo sa enclosed na space. Kung tayo naman ay magdarao sa isang kulob na lugar, buksan na lang natin yung ating mga bintana at saka pintuan para may hangin pa rin para mag-circulate, no, yung air doon sa room. Pangalawa, kailangan siguraduhin natin na lahat ng attend ng party walang simptomas. So kung tayo po ay pupunta sa party and you know for yourself that you have been exposed to a positive individual or you know for yourself na meron kayong nararamdaman na simptomas, huwag na po kayong mag-attend. And this can provide protection to your office mates maybe or to your family who's having the reunion kaysa magkahawa-hawa po kayo. Dagdag ni Vergeire, araw-araw minomonitor ng ahensya ang paggalaw ng kaso ng COVID-19 at sa ngayon nga ay may kaunting pagtaas sa buong bansa na mas mataas ng 6% kumpara sa nakaraang naitalang kaso. Umaabot sa 1,181 na kaso ang naitatala kada araw sa buong bansa at 6% itong mas mataas kumpara ng mga nakaraang linggo. Patuloy pa rin ang paghihikayat ng kagawaran ng kalusugan sa publiko na panatiliin pa rin na sumunod sa mga health protocol na ipinapatupad ng ating pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, alamin naman natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang Cameroon na matatagpuan sa Central Africa kasama si Father Rene Cabag, Congregation of the Immaculate Heart of Mary Missionaries. Ang Cameroon ay isang bansa na matatagpuan sa Central Africa. Natatangi din ito pagdating sa likas na yaman dahil isa rin ito sa leading producer ng crude oil at may mayaman na deposito ng natural gas, cobalt, bauxite, iron ore, ginto at diamante. Ang Pasko para sa Cameroonians ay isa sa pinakamahalagang araw ng taon dahil alam nyo ba na ang Kristyanismo ang majority ng relihiyon sa Cameroon na aabot sa 70% kung kaya't malawakang ipinagdiriwang sa buong bansa ang Pasko. Ang tradisyon ng pagdiriwang ng Kapaskuhan sa Cameroon ay hango sa impluwensya ng Pransya at Britanya mula noong panahon ng kolonisasyon. Kaya't ang Christmas festivities ng Cameroonians ay halos magkapareho lamang sa Western. Desyembre 23 pa lamang ay naglilinis na ang bawat pamilya at naglalagay ng mga dekorasyon sa kanilang mga bahay gaya ng Christmas tree, balloons at iba pa para ipakita na sila ay handa na para sa Pasko. Dahil naman sa malaking populasyon ng Cameroonians ay Kristiyano, ang selebrasyon ng Pasko ay relihiyoso o spiritual sa kabuuan. Ayon pa kay Father Rene Cabag ng Congregation of the Immaculate Heart of Mary o CICM Missionaries na isang Catholic Clerical Religious Congregation of Pontifical Right for Men na ang pagdaraos ng misa ang sentro ng social life ng Cameroonians. Nakita ko na hindi lamang sa mga dekorasyon na ipinagdiriwang nila Pasko, but in a liturgical, in a very symbolic way na sa araw mismo ng Pasko, ipinagdiriwang ng mga Cameroonians, no? At marami silang mga pinapakita, lalo na ang pagdiriwang ng misa ay that is really the centrality of their social life. Ang nais kong ipabot ay
medyo limited ang social life, no, sa context ng pinupuntahan kong lugar. Kaya sabi mo na pwede tayo mag-malling, pwede tayo mag-swimming, pwede tayo manood ng sine. Those were things na hindi nag-exist sa lugar na napuntahan ko, yung Yaoundé. Kaya it took me many months and even years to digest, no, na sa syudad na ito, wala ba talagang sinihan? Dahil minsan kasi sa Pilipinas, kahit maliit na syudad, may sinihan eh. Pero it took me a while to think na ito ba talaga ay totoo, no? Pero nung nakita ko na ang Pasko ay pagdiriwang ay centrality ng kanilang social life, nakita ko na sa 24 ng gabi, sa 25, marami mga tao nakikilahok sa pagdiriwang ng misa. May mga tao. Pero sa paglipas ng panahon, hindi din mapagkakaila ayon kay Father Rene na maraming nagbago sa pagdiriwang ng Pasko sa Cameroon. September pa lang, marami na tayong Christmas decors, pero 2015, napakadami na ng mga Chinese na pumasok sa Cameroon, kaya napakarami na rin ng Christmas lights, napakarami na rin mga decorations, no? Kaya in the span of 9 to 10 years, there were a lot of changes, no? The commercialization of the spirit of Christmas. Pagdating naman sa inihahandang pagkain tuwing Pasko sa Cameroon, ang kanilang main dish ay hindi turkey. Sa halip ay chicken. At pangunahing bulto sa handa nila ay hindi roast potatoes, kundi rice. Merong pagdiriwang sila pero in a very simple way, no? Yung Pasko. Nandoon lang yung mga basic na mga pagkain, pero nandoon din yung yung paghahanda na hindi ordinaryong pagkain, pero nandiyan yung paghahanda. Tapos mga bata, bago ang damit. Ang Cameroon ay isang bansa na kilala din pagdating sa fashion at hindi din ito nawawala kapag Pasko. Alam niyo ba na isa sa mahalagang tradisyon sa Christmas festivities doon sa Cameroon, ang ibinibigay na regalo sa mga bata ay clothing o kasuotan, kung saan nakakatanggap ang karamihan sa mga bata ng Christmas dress dahil nataon na ang Pasko sa Cameroon ay dry season. Narito naman ang mensahe ni Father Rene sa pagdiriwang sa nalalapit na Kapaskuhan. Sana ay we will have a meaningful celebration of Christmas at sana mas ramdam natin, no, ang pagmamahal sa bawat isa. Maraming salamat po. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Samantala itong mga health workers, ano kaya yung kalagayan ng kanilang Pasko dahil yung iba hindi pa raw natatanggap yung kanilang mga benepisyo. By report ng Bombo Radio Legazpi. Inihayag ng Alliance of Health Workers na hindi merry ang Pasko ng mga health workers. Ayon kay Alliance of Health Workers National President Robert Mendoza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hanggang sa ngayon kasi hindi pa naibibigay ang matagal nang hinihintay na pangakong benepisyo para sa mga health workers. Umaasa kasi ang grupo na bago ang Kapaskuhan ay matanggap na ng mga health workers ang naturang mga benepisyo, subalit walang paramdam ang gobyerno. Binigyang din ni Mendoza na kahit kalahati lang sana ng mga benepisyo sa ilalim ng Bayanihan 1 at Bayanihan 2 tulad ng Special Risk Allowance, One COVID Allowance at Health Emergency Allowance ay maibigay bago magpalit ng taon na. Anya kahit papano ay mapapasaya nito ang mga health workers ngayong Pasko sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin. Sa Desyembre 15 nakatakdang maglunsad ang grupo ng malawakang mobilisasyon kasama ang mga health workers mula sa mga pribado at pampublikong ospital upang muling kalampagin ang gobyerno sa pag-asang madinig na ang matagal na nilang hinainga. Hanggang sa kasalukuyan, malungkot pa rin yung ating mga health workers sa kasalukuyan kasi wala man lang paramdam, kahit man lang konting sabi na ibibigay na itong kahit man lang kalahat. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo International News.
Isinasapinal na ng Amerika ang pagpapadala ng Patriot missile defense system sa Ukraine. Ang nasabing plano anya ay kailangan pang aprobahan ni Defense Secretary Lloyd Austin bago ipadala kay US President Joe Biden na kanyang pipirmahan. Hindi naman malinaw kung ilang missile launchers ang kanilang ipapadala sa Ukraine. Nauna nang makailang beses na humirit ang Ukraine sa Amerika na dapat magpadala ang mga ito ng Advanced Long-Range Air Defense System na epektibo sa pagharang ng mga ballistic at cruise missiles, ganun din ang mga drones ng Russia. Bombo Sports News. Inangaan naman po ng maraming boxing fans itong ginawang pagpapatumba ni Japanese boxer Naoya Inoue laban kay English boxer Paul Butler. Dahil sa panalo ay naging undisputed bantamweight champion si Inoue. Mayroon na siyang WBC, WBA, WBO at IBF Bantamweight World Champions na siyang unang Japanese boxer sa kasaysayan na nagkaroon ng 4 na titulo mula sa major sanctioning body. Sa nabanggit kasi na laban ay dominado ng 29 years old na si Inoue ang laban. Pinagana nito ang kanyang matinding footworks at body shots na makailang beses na napatumba ang tinaguriang babyface assassins. Pagdating naman ng ika-11 round ay hindi pa rin tumigil si Inoue na sa pagpapaulan ng suntok at muling napatumba si Butler kaya itinigil na po ng referee ang laban. Mayroong malinis na 24 wins at walang talo po, 21 naman itong knockouts ng Japanese boxer habang si Butler ay mayroong 34 na panalo, 3 talo na mayroong 15 knockouts. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 90 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos 14 centavos, Singaporean dollar 41 pesos, ang Saudi Arabian rial 14 pesos at 77 centavos, habang ang euro 58 pesos at 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang Coronavirus Disease 2019 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Bombo at Kastar Nation sa ating Christmas countdown. 11 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Onse dia sa Banwa Nabilin, anta sang adlaw sang Paskwa. Sa liwat 11 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, matras minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 saga. Welcome madri sa pagkapangalagad sang palatunturan Bomoharay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 14 sa bulan na sang Disyembre sa mga tig 2022. Ikaduwang adlaw sang Miyerkules sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niyo walagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Rasan Wave Media nga takna sa buong aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubeko nga mangin sentro sa ngaton ang talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang mga illegal structures ang nagatindog sa tupada sa barangay hall sa barangay Punta Taytay ay ka-demolish na subong nga aga. I-check nato na nga sitwasyon na karon na dra sa may area sa barangay Punta Taytay with Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, Bureau of Jail Management and Penology Region 6 nag-konfirmar nga ginapanugutan ng ng pag-resume sa face-to-face jail visit. Duwa ka tuig matapos ang COVID-19 pandemic ko na sa rin, wala anay ginapanugutan sa BJMP ang pagbisita sa mga dalaw. Isarihan din nato na karon ni the spokesperson of BJMP Region 6 Jail Senior Inspector Mark Malhabor kay ang mga PDL mismo o kan mga persons deprived of liberty agilasan nga mga pamilya nangin emotional kadungan sa reunion sa kalabanan nga mga jail facilities. Sa mga balita nasyonal, opisyal sang Department of Agriculture nagapating nga mayara gid sang sindikato nga nagatago sa mga red onions kadungan sang pagsaka sang presyo. Galing kita tama lang na yan sa mga statement ng Department of Agriculture. Sa iba na pang mga balita nasyonal, mas sobra 200 ka mga mamalidha nagasuporta sa pagtukod sa Pilipinas sa Maharlika Investment Fund suno sa mga senior lawmakers. May kang tanan na dri ginalantaw naman na subong nga mangina source sang pondo para sa Maharlika Investment Fund. Amo ni ang malampaya earnings so kon royalties kagasubong man na mga loan ang proceeds from the sale of state assets. Sabay do nga magakuha sang pondo from SSS and GSIS. Sa iba
Sa iba na pang mga balita, Local National President Bongbong Marcos nagpakigasapol kay King Philip of Belgium. Kadungan na sa sining pagbisita dito. Ayang ato na sining presidente nagnapaos na kay perte katugnawa subong dito sa may Belgium. So si President Marcos ang ginalauman nga makadiscuss sa mga miyembro sa ASEAN European Union para ma-boost ang trade and then ang investment diri sa aton na pungsod. Kahapon nga adlaw nagkigasapol si President Marcos sa mga airport executives dito sa Brazil sa parang diskusyonan ang ining posibilidad sa pag-angkon naton sa direct flight from Belgium to the Philippines. Sa iba na pang mga balita, National President Bongbong Marcos nagmando sang creation sang advisory body para sa problema sa mga Pinoy seafarers sa Europa. Samtang hindi magako ang Maritime Industry Authority sang ilang kapaltahan na banwa, kag hindi mag-appoint ang aton sa nga presidente sang nagakaigo nga tawo nga magapamuno dira sa marina, hindi ni masolbar ang problema sa European Maritime Safety Agency. Ano man abi kay mga retired general man ginabutang sang aton nga presidente sa pwesto? Anong ilan na yang ihibalo kung paano ang mga problema sa barko gidya mismo. Kanamo sa mga kapitan gidya balay nga way na nagasakay subong abo na nagakaangay nga ibutang dira sa gobyerno sa marina. Sa iba na pang mga balita, national pila ka mga priso sa may New Bilibid Prison na nagpanindugan nga way na napatay bangod sa COVID-19 ang mga priso. Sang tinalikdan nga mga tinuig kundi sila ang pinatay mismo. Ang nagbandoman ko nga silang patyon taga Bureau of Corrections man nga mo na nagadumala sa New Bilibid Prison. Sa balita sa Batagas, ang inampang Bote Puerte ng kalipaya sang Argentina matapos nga sila nakasunod sa may finals sang 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Naton sa malipod manigar banwa kadamo man sa mga Pilipino nga nag-cheer ka nag-suporta para sa Argentina ang team ni Lionel Messi. Ate kay nawagin nila ginatagan siya wala gid nakagol ang Croatia kag natapos ang hampang sa score nga 3-0 ginaulat na lang subong kung sino ang atubangon sang Argentina sa final match kung sino magadaog bus sa kagahon at sa tunga sang team sang France nga defending champion and then Morocco. Sila na nato na karon sa dugang sining mga pagbantayan nato na sa FIFA World Cup with Bombo Zaldi Foro II. Giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. By the way, gina-remind nato ng ato na sining winner ginlawag alas 8:50 kagabi. Mag-claim na sa sining premyo Razel de la Cruz sang para 1 barangay Taloca Ciudad sang Bago. So tubtuba sa buong aga ang sining plaso para nga maka-claim sang premyo diri sa ato ng studio because ang ato na sining mga winners yung ginlawag gabi mera sang tubtuba alas 8 sa aga para nga mag-claim sang premyo. Dere sa ato na sining promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Kay subong magasulod na kita sa week number 4. Ang maginalawagan nato na subong nga mga nagahulog sa entries para sa week number 3. Sa week number 3 and ang ginabato na nato ni subong nga mga entries para na sa week number 4 sang 1-2 Panalo Part 21 na promo. Sa Enero 21 tuig 2023 sa morning pagpatigayod na nato na sang Grand Draw kung sa din mayara na naman sa magadugang sa Bombo Millionaires Club nga magabato na sang 1 million pesos.
Ang aton sa mga winners sa Daily Draw ginatagan na ton sa nganom ka oras halin sa ginlawag ang ilang sining ngalan na sa nga maka-claim sa nga ilang premyo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio. Karamon kita diri sa mga proof of purchase. Anday sa inyo silod ang proof of purchase sa puting sobre. Sulatan ninyo dira sa upper left portion sa ngalan, address, edad, kang imong contact number, ang ngalan sa nga proof of purchase, week number 4 para sa inyo ang entries nga gahulog diri sa aton nga studio at the same time sa mga drop boxes naton diri sa syudad kag sa makabanwahanan diri sa maya palibot sa probinsya. Sa upper right portion sulatan sang 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM care of Bombo Radio Bacolod. Kadamo kita diri sa mga proof of purchase ang sarangan ninyo nga magamit banwa sa paghimo sa suning mga entries kay iniya siya kinanglandon naton sa sulod sang balayat sa matay barato man lang banwa pero sulit na sulit ang serbisyo para sa inyo. Yaragid ang ladies' choice sa mayonnaise. Babagi mo kamodra sang sandwich mo ninyo sa nagamiton ladies' choice sa mayonnaise. Mac-reunion now with my one and only love. Ang kinanglan na gilamangan ninyo isa ka empty sana pouch o kung sa sachet o kung label sang mayonnaise o kung sandwich spread isa na ka-entry. Siyempre, bati para magpagsik ang aton sa lawa, sila binaaga pa mag-inom na sang Nescafe, bangon na with Nescafe. Isagid lamang or isa ka empty sachet ang inyong kinahanglan kung ang inyong sinagin na inom or gingamit is Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack o kung Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams o kung Nescafe Original 26 grams o kung Nescafe Creamy Latte 27.5 grams o kung tatlo kan Nescafe Empty Stick o kan pack sang Nescafe Classic 2 grams. Siyempre, yaraman ang Orocan. Bangod sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang product sticker nga nakatapik ka dira banwa, hinayon lang ninyo magkakas para nga hindi magisi. Kung magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo sa coupon nga nakasulat dirang tanan nga mga titles sang promo sang Bombo Radio. So ang inyong kinahanglan isagid lamang ka product sticker o kung isa ka coupon nga nakasulat dira ang tanan nga mga title sang promo sang Bombo Radio. Siyempre, bati partner gani sa kusina ang Silver Swan na sukang puti, sarap, asim. Isagid lamang ka empty stand pouch o kan sachet o kan label sang Silver Swan vinegar. Importante or kuana na siya, isa na ka-entry ang inyong mahulog adri sa ato ng promo. Pagbakalo kung mag-upranda sa ngalahas, magabisita na sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kay hatagan ka mo sang one coupon for every 100 pesos nga purchase sang jewelry. Watches o kung nagprandaman ka mo sa ngalahas sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry. So kung nagbakal ka bidra balor 20,000 pesos, mayara ka man isang 200 ka mga coupon from R. Florate Pawn Shop and Jewelry. 200 naman ka mga entries ang imo nga mahulog adri sa ato ng promo. Siyempre ang panyawan, basta said marketing at tatak magaling. Isagid lamang kay Empty Blister Pad o kan panig sang panyawan na luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kan panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Mayara ka na sang isa ka entry. Ang inyo nga entry ihulog ninyo diri sa aton nga studio o kon sa mga drop boxes sa maya palibot sang syudad sang Bacolod o kan sa makabanwahanan diri sa aton sa maya probinsya sang Negros Occidental.
Para sa mga entries na ginahulog out of town na magalibot ang bombo patrol sa Biyernes ang aga. So, mamira ka mo sa tubdawa Biyernes ang aga para sa paghahulog sa inyong mga entries para sa weekend number 4 sang 1-2 Panalo Part 21 promo kay Garafol na naton igadron na naton sa masunod ang semana. Para sa aton nga mga daily draw winners nga nagabaton isang 1,000 pesos nga balor sang premyo ginalakipan isang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sang oro kan sa tion nga lawagon ang imo sa ning ngalan mera ka sang ano mga oras para i-claim ang imo sa ning premyo diri sa studio sang Bomba Radio kay kun di ka makabot sa sulod sang anom ka oras magapili kita magagabot kita sang igabulos sa imo. So bawion naton ang tanan nimo nga premyo ihatag sa winner nga replacement. Amo na nga basta nga nagahulog sa entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo magatutok gid sa 630 kHz o kon sa aton sa nga Facebook Live o kon sa YouTube channel. Sa Enero 21 tuig 2023, may kita sa apat ka mga regional prize winners nga magabaton isang taga 50,000 pesos. Isa halin sa Luzon, isa halin sa National Capital Region, isa diri sa Visayas, kag isa sa Mindanao. Kag mayara kita sa magadugang na naman sa Bombo Millionaires Club. Ito ay kastantay sa isla ni naton nga milyonaryo mo. Magabaton sa tumataginting na 1 million pesos. So good luck agad sa inyo kay yadi pa man sa inyo sa mga kinanglando na sa sulod sang balay subong kamahal sang presyo no sang tanan ng mga balaklon kun pwede palang gani sila sang Department of Trade and Industry makano siya buwan na lang kuno kita balor 500 pesos okay na. Paano na natin paigo ng 500 pesos no? Para sa Noche Buena. Okay man na. Bakal na lang dras ang loaf bread. And then baklan mo na lang Ladies Choice Mayonnaise. Okay na. Solve na no? Ang imong Noche Buena. Kaya mo man lang na ang ginakwan. Ginasuggest man sa Department of Trade and Industry. Kaya mo man lang na ang mapondo mo bala. Budget mo nga maigo. So okay na okay gid. Just 8 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa 8 sa aga. Ano, bumukim? Ano? Sige. Magabalik ang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga ginakahidlawan sa mga pumuloy ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginay. Another time, just in 9 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Pati nagainit ka na lang kagad ang bilog na kalibutan na sa hinampang sa Qatar para sa 2022 FIFA World Cup Banwa. Pisan pa mga kotoran naton nga to dito sa Qatar, mga Bombo correspondents naton botin na labutan na kagahon ante sa naka pahuway kay syempre ang ilang man yang suporta ini man na nila madinay nga nag-cheer man sila para sa Argentina.
Mayaraman sa mga nag-cheer para sa Croatia pero iba na dire ginalaga sa mana nila because radira si Lionel Messi ang moral support sa mga fans mo man ang isa sa mga makapademoralize bala para sa kasumpong at the same time makapabakod pagid sang balatyagon buot banwa sang pungsod nga mo na ang ilang ginasuportahan. Sulod na sa final match ang Argentina ni Lionel Messi matapos sila ginalotos ang runner-up sa 2018 FIFA World Cup ang Croatia. Wala gid naka-goal ang team sang Croatia. Bantayan na lang ni naton kung sino magadaog buwas sa kagahon sa tungas sang France kag Morocco. Kay mayaraman sa mga naghambal kag nag-predict nga base kon dayon nun gidya sang Fransya ang ilang man nga handom nga badepensahan ang ilang nga corona o kon ini siya ang maagaw ni Argentina para sa katatlo na nilang title kon matabo sa pataga sa FIFA World Cup. Ginapasalamatan nato na sa liwatapad naton sa piyak kalinya si football coach and referee diri sa Bacolod, Sir Dennis Staniel. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Okay. Hello, sir. So Mayong aga, Bombo Erlin. Good morning, sir. Merry Christmas sa tanan nga tagpalamati, no, and all ng istasyon ng Bombo Radio. Merry Christmas in advance. Kung matabos, sir, bawat mayo gaya Christmas para sa Argentina, I'm sure medyo nagpula-pula wag ang mga football enthusiasts sampang sang Croatia and Argentina kagabi sa magkagahon. Daw ida mo get excited sa ampang kagina because Croatia is dark horse and Argentina is fan favorite. And I think this is the best game so far for Argentina. Maganda yung laro nila all throughout despite that they were dominated sa statistics by Croatia. On the other hand, the magic of football, ganito yan eh. In one time, you dominating, all of a sudden, you lose everything in a short span. So, I believe that this is the best game at the moment for Argentina. And we look forward that they can play the winner of France and Morocco Sunday. Sir, ano pagkakilala mo ni kay Julian Alvarez bangod siya gidya naging katuwang ni Messi sa ilang kadalagan? Si Alvarez is a multi-position player, no? And sa football kasi hindi na katulad ng dati na one position lang yung isang player. Si Alvarez now is parang ang nangyari, Messi now is playing much of the time as a decoy, as a passer. Okay. Pag ganun yung laro ni Messi, nagiging effective siya. Unlike na siya ang mag-receive ng bola at mag-score na gawin siyang striker. That's why sinabi ko last time, if Messi is in the midfield and assisting teammates or sometimes play as a decoy for his teammate to maneuver. So magiging maganda yung laro as a whole ng Argentina. So yun ang nangyari kagabi. Amo na silingan mo, sir, sa previous interview nato ng mayra sang mga players sa dira nga daw hindi naman na sila gani bation pero may match gidya nga sila ang mag-shine, sir, no? Yes po. Actually, Argentina is full of talents, no? Playing not only in their country but also playing in Europe. Okay. Ikatatlo na nila, sir, nga titulo kon matabo. Kon matabo, third times na mag-champion and parang daw crowning glory na for Messi. Because
we know and understood that 4 years ago, when Argentina was eliminated, sabi ni Messi, mag-retire na ako sa international play kasi nahihirapan sila. Oo. Pero sir, ikalima niya na siya nga World Cup. Ni Yes, Messi. ikalima niya ng World Cup and look forward that they will do their best against the winner of France and Morocco. Hindi din natin ma-take away yung France or Morocco Oo. because they played their best also. Oo. Si Croatia mo niya sir ang nakakasumpong nagligad nga World Cup ni France. Oo, amo na siya. Runner-up sila. And last 4 years ago, sila yung nag-championship. And Croatia was dominated by France in the finals. Oo. Still, for France and Morocco, France is a better team, but we cannot take away Morocco. Nakita naman natin na they eliminated Portugal, no? Oo. And hopefully, if France will continue to play as the way they are, so sila yung mag-championship ng Argentina. Oo. Pero sir, ang player of the match gidya kay na si Julian Alvarez. Yes, Ano yes, sa yes. Oo. Kung tingnan mo, kasi ano yan ma'am when they choose the player of the match, there is one person, I think the match commissioner or an assistant match commissioner is assigned to choose or pick the man of the match. So sometimes we as fans, we say that Messi could be the man of the match, but based on the experts in the venue, Alvarez could be the man of the match. Oo. Kaya ko lang taon natin, sir, may 4 goals na siya sa subong World Cup, si Julian Alvarez. Yes, ma'am. Yun ang sinasabi ko last time also, na there are players like Maria and Dybala, no? Dybala, who can also be a big help to Messi. Pero hindi lang sila kasing popular ni Messi. Oo. Okay. Sir, ano ay ang pressure para sa Argentina para sa kung sila kati subong sulod na sila sa finals is other sa pagkatubang nila sa France or Morocco, depende sa resulta sa hampang buwas. Kung ako manggid man pamangkoton, if I will play against Argentina, i-check palagi kong i-check si Messi. And I think if France will win, we'll do the same. Kasi yun ang ginawa nila kay Modric nung 4 years ago. Kinontrol nila yung si Modric para hindi siya makapaglaro ng maayos para magagawa nilang gusto nilang gagawin. Kasi yung France mga strong and very disciplined sila. They have also good players who like Argentina can also play better, no? Hindi lang popular katulad ni Mbappe, but they can also do and help their team wins the World Cup. Oo. Bentahagi man abi sir because Alvarez sir is 22 years old sir, no? Bata pa siya gali sir, no? The youngest player to score. Advantage kung bata ka ma'am kasi malakas pa. Advantage no? Niya sir. Physically. Messi is already in his 30s. 35. When compared to speed and other things, medyo bumababa na. Pero the IQ, the playing ability is still there. Oo. Kung ikaw abi ang coach ni sir, paano mo ni ibutang ang mga players nimo? Kung if I will be the coaching naman, Argentina, I will make sure that Messi will immediately release the ball. Okay. No? Kailangan niya ng tulong ng kasama niya. If he continues to huddle the ball, get the ball all the time,
he will just invite defender sa kanya and probably he'll get injured later. Pero if I am the coach, I will use Messi as the decoy and probably provide assist, no? And put another person at the center in the midfield to be the other Messi, no? He should be the first option, then Messi would be the decoy. So that mas spread out yung defense ng France or Morocco kung sila yung papasok sa finals. Oo. Pero sir, hindi mo ito pag-imuon ang ginimo sang coach sang Portugal? Yes, ma'am. Gin-bench nila liwat si Cristiano Ronaldo. It was something, a coaching strategy, pero nag-backfire, no? Oo. It was a good strategy but nag-backfire. Pero kung nanalo sila doon, it could be a benchmark decision for the team. However, hindi sila nanalo, so it was a points against the coach strategy. Okay. Sige, kalawat-hawatan na ni sir, no? Because si Morocco, damo man sir sa mga nag-cheer kay Morocco eh. Yes, ang Morocco kasi is the dark horse of the tournament. And maybe along the line, there are people who, like us Filipino, we love underdogs. No? So, parang ganun yung maraming fans din yung Morocco. And of course, tonight or this morning, they need more luck against France because France is a highly competitive team. Teamwork is very evident kasi maraming player doon galing sa Paris Saint-Germain, yung professional league ng France. So magkakilala na sila sa paglalaro. So I think that's one advantage why France is on top because ma-evident yung teamwork at discipline, magkakilala na. So, kailangan talaga ng Morocco na best of luck para masapawan nila yung France. Pero sir, kung parang masiguro gidyang kadalaga na, may gaman niya kung mapilit lang sa 0 ang score sang kontra. Yes, that's the best option, one of the best option. If I am the coach of Morocco, I will try to hold as much as possible 0-0 until the penalty shootout because there could be a big chance, 50-50 chance I'm winning. However, if there is a chance that I can get a goal, then they will go for it. Oo, kado dira sir tanda sa penalty shootout si Morocco eh. Oh, yes, correct. Penalty shootout is anybody's game. Okay. Sir Dennis, salamat gid sir ha sa time nimo diri sa amon sa Bomboradio Yes, Bacolod. ma'am. I'm sure doon nag-Christmas party kamo subong sir. Ano man? Christmas party na kamo. Yes, sorry makikimarinig mo ari ko sa school sa office. Oo, okay It's lang Christmas sir. party for our children, no? And naghanap ako ng lugar na Hindi, okay lang sir. Salamat gid sir. Bisan masako kamo dira mayara ka time para dire sa amon. Thank you so much sa liwat sir Dennis Istanian. Madisturbo kami sir after naman buwas and sa finals. Thank you so much. Yes, Good Mama. morning, As long sir. as I'm free, I will be there. Okay. Sige. God bless and Merry Christmas. Merry Christmas, sir. Maraming salamat kay Coach Dennis Istaniel. Isa ba na ka school principal sa elementary school diri sa ato na sa Maya Ciudad sang Bacolod. Nagahatag gid sang time permi parang maka-analyze bala sining hampang sa FIFA World Cup. Siling kanin ni Lionel Messi, nagatag na siya sang statement kasunod sa ilang kadalagan batok sa Croatia sa score nga 3-0. To quote Messi today, I think Julian is stand out above all else. He played an extraordinary match. He paved the way for us. He fought, he ran, he hit everyone. I think he was extremely important as he has been throughout the World Cup. Kay
Kay ang goal kagabi ni Julian Alvarez naka-record kaapatan niya na itong goals para sa subong World Cup. Bentahan mo na siling ni Coach Dennis Staniel ang pagkahuben balaya sa nga players. Kasi syempre, dalaganayan ni nga dan. So kung subahon mo, pila ka kilometrong din ang laganay na nila. Siling sang 35 anyos sang si football star Messi, we played a very serious game. We knew it was going to be the way it was. Pero ang ilang ginahimo dugin semento nila bala sa 0 ang score sang kontra kay mantikon na kaysa do nagalo moral ka paro kung maka-score bala maka-goal ang imong kontra. Sa liwat si Julian Alvarez is just 22 years old. 22 years old pa lang ni si Alvarez. 22 years and 316 days. Ang edad niya subong, the youngest player to score twice in a World Cup semifinal or final since si Pele sang 1958 nga nakagaedad pa lang to 17 anyos kag 249 días. Si Argentina nakaabotan na sa World Cup final for the 6th time. Abo nang dako man na subong nga pressure sa shoulder ni Lionel Messi because he's going to retire pagkatapos sini. Siguro kung hindi pa ganun sila mga champion, mabal si Messi, do extend ako pagkat base plus 4, matatay 9, pwede pa ba na to siguro. Pero kung yara ka sa football, somehow isa sa mga factors na ang imo nga edad. Kaya ba natin syempre nga pero ang stamina nila ti arama na gyapon. So the kwan ini siya banwa si Germany 8 times silang nakasulod sa maya finals sang competition than Argentina. Ka-level ni Argentina si Italy and Brazil. Pero si Brazil temprano pa yan na lutos. Temprano pa sila na nataktak sila sa may quarter finals. So naton kung sila maging kasumpong ni Argentina sa final round, sa final match. Sa resulta sa ngampang buwas sa kagahon between sa kaya France and then Morocco. Si Argentina nakalabot sa World Cup final for the first time since 2014 matapos ang ilang kadalagan na batok sa Croatia. Si Messi is looking to win the World Cup for the first time. Sa iya ikalima ng appearance sa Maya World Cup and sa napabutyagan niya na gani amo na ning mahimo nga final appearance niya sa Maya torneo. Final appearance at the tournament ni Lionel Messi because at the age of 35 nagaplano nagimana siya nga magapahuway na. Kung sa bagay, damo na ni Manggana, damo na ni kwarta si Lionel Messi bangod lang sa football. Ang preparasyon naman sang France and then Morocco buwas. Kung damo mga nagabantay sa Argentina and then sa Croatia, ang Morocco damo man sa mga nagabantay because African nation ang nakasulod sa semi-final match. And the first Arab nation nga nakadangat sa semi-final. Sa napagkadayahan ko nila sa nga maperde ang team ni Kylian Mbappe ang France buwas sa kagahon. Dugang nga mga updates sa FIFA World Cup para sa piyakalinya. Bomo Zaldi for the second. Come in. Kabombo Erlin, mga kabombo, para sa tanya FIFA World Cup 2022 updates. Para sa ulihino nga match diri sa semifinals ang FIFA World Cup 2022, ti magahampang naman Bumbo Erlin ang France batok sa Morocco. Ginapreparahan naman Bumbo Erlin sang defending champions ang France ang pagkatubang sa ginakabig nga Giant Killers nga kasumpong sa hampang nga natalana buwas ni siya. Alas 3 sa kagahon ginalantaw na nga mangin mas madamo ang supporters ang Morocco sa Al Bayt Stadium. Ngunit anggid sa mga French fans
kay ginalauman naman nila nga sila ang mahimo makabati sa mga suya gikan sa bench. Pahayag ni France coach Didier Deschamps nga dako ang benepisyo sang Morocco bangod sa madamo ang ilang mga supporters kay kini ang ginpalabot man sa iya sang iya nga mga observers gani ginalauman na sini nga mangin magahod ang stadium sang kadam-an mga supporters ang kasumpong atang ini ang indi naman manigar nga kabahin na gidya sa football game. Bisan si France Captain Hugo Lloris ang aminado man nga kinahanglan nila nga handaan ang kagahod sa stadium para sa ilaya nga semifinal match. Ang pagsuporta sa mga fans ang ginalantaw nga makahatag pa sang duga nga energy para sa Morocco, ang labing una nga African nation nga nakasulod sa World Cup last 4 kasunod sang paglutos nila sa dalagkuan nga mga teams kaay sang Belgium, Spain kag sang Portugal. Apang ginalauman naman nga mangin preparado man ang France national football team. Sunod pa kay Lloris, ginahangaan sini kag ginarespeto ang achievements sang Morocco kag nakahibalo ang mga ini nga hindi lamang tsamba ang nakadala sa kasumpong sa semifinals. Dugang pa sini nga mataas ang kalidad sang teamwork sang Morocco sa sulod kag sagwa sang football pitch gani ginapaabot na sini nga manginhugot ang ilang hampang. Paig sini nga kalmado sila nga nagapreparar kag nakahanda na nga pasanyugon pagid ang ilang level sa ilang hampang. Nagalamang France nga ang ilang team amo makahuman sa unang goal. Ilabi na nga sa ilang nang inhampang balabatok sa Canada sa score nga 2-1 kung sa diin isa ka puntos ang kasumpong no ang tuga lamang sang own goal. Ginalantaw naman sa mga ini nga hindi si Kylian Mbappe ang ilang nga mangin alas sa mangin hampang bangod ginalauman na nga ini ang hugot nga pagabantayan sa Moroccan players gani sila magasalig sa abilidad ni attacker Antoine Griezmann. Ayag ni Deschamps nga pinaagi kay Griezmann ang France ang maka-enjoy sang mas dako nga ball possession kadungan pa sang technical touch sini sa tackles kag sa passes nga makapabag-o sang dalagan sang ilang hampang. Nakita naman ang ikasarang no sang Morocco sa break and quick attacks. Apang ini ang sarang man nga magamit sang France agud nga sila ang mabihangan. Suno sa coach, luyag nila nga ang kada buyan nila nga sipa ang makahatag sang hangkat sa Moroccan players kangay sa nangin performance nila batok sa pulan sa round of 16 kung sa diinti nakita ang ilang ikasarang. Payag ni Deschamps nga kaangay sa Morocco ang France ang maayo man sa break and quick attacks gani tinguhaan nila nga sila ang may mas dako nga possession sa bola kag kun ini ang yara sa ilang kamot himuon nila ang tanan ang ilang masarangan agud nga makatugas ang resulta o kun makagol. Ang magadaog sa hampang sang France kag sang Morocco amo ang makalusot na para sa championship round sa Domingo alas 11 ni siya sang gabi. Apang ang maperde naman ang una nga magahampang sa Sabado alas 11 sang gabi para sa third place playoff. Kagamuyad to ang ating nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Ang prize money para sa champion, para sa FIFA World Cup at champion this year, ginapatasan niya bisya sang FIFA. Nagataas sang 4 million US dollars ang prize nga kwarta para sa subong nga World Cup. Halin sa 38 million US dollars na himo siya subong nga 2022 nga 42 million US dollars, or i-convert na to sa Philippine peso, that is 2 billion 310 million pesos. 2 billion 310 million pesos ang ilang premyo. Karon gina-distribute sang FIFA ang prize money base mana sa mga income nila bala ang tipon from hosting the tournament. Ang mga players from World Cup nga nagampang dito sa Qatar, depende na sa ilang individual nation. Kung paano tulungaon nila ang kwarta nga ilang nabaton. Iban nga mga countries nga na-distribute nila base sa appearances, or ang iban ginatulungan na lang nila ng sa lalama evenly
kung pila na dira nga ila sini nga mabaton, because it does not mean abing nga na-eliminate ka sa group stage wala ka na yasang batonon. Ang 2022 World Cup prize money amo ni ang mga masunod. Ang mga teams nga yara sa group stage, sila ang nagbaton sang $9 million kada isa. That is 495 million pesos. Like Qatar, katina pierde na sila, so na-eliminate sila sa group stage pa lang banwa. Si Qatar, Ecuador, Wales, Iran, Mexico, Saudi Arabia, Denmark, Tunisia, Canada, Belgium, Germany, Costa Rica, Serbia, Cameroon, Ghana, kag Uruguay. Ang ginbaton nila is $9 million kada pungsod. Ang mga teams nga nakasulod sa round of 16 ang nagbaton sang 13 million US dollars. 13 million US dollars banwa, that is 715 million pesos kunari dari sa aton. Ginalakipan sang team sang USA, Senegal, Australia, Poland, Spain, Japan, Switzerland, and then ang South Korea. Panikawa naman na nakasulod sa quarterfinals, ang team Manila nagbaton isang 17 million US dollars, or lapit man 1 billion pesos. 935 million pesos ang ilang ginbaton. We have Brazil, Netherlands, Portugal, and then si England. Si fourth place nga team magabaton sang 25 million US dollars. Si third place depende ni kung sino magadaog between Croatia and then ang maperde buwas between Morocco and France. Magabaton sang 27 million US dollars. Ang runner-up is either between Argentina, France, or Morocco. Magabaton sang 30 million US dollars. And the winner sa Bonga World Cup magabaton isang 42 million US dollars, or 2.3 billion pesos. Amo na galante ang FIFA magatagaya sang premyo. Perte ang ilaso na nga income, bisan kita nyo sa mga screen na balang mga nag-sponsor, perte na kadakuha ang ginabayaran na nila. So amo ni banwa ang nagahulat nga premyo para sa magadaog sa FIFA World Cup. Ang iban sa mga countries, for example, makasulod sa semifinals ang ilang team, ang ilang national football team may mga perks na nadira nga ginatag. Mga incentives nila nga ginahatag sa ila yung mga players. Isa datagad nila mga luxury car, badugang pagidya nga kwarta, kag iban na pang mga incentives. Yawa na nga pagatutok sang bilog nga kalibutan sa patagas sang football. So bantayan naton boss kung sino mangin kasumpong sang Argentina between France and Morocco sa semifinal match. Alas 3 ang atak na buwas sa kaagahon. 48 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagabalikan naton report na ni Bombo Carla May Defensor. Darigid lamang sa Bombo Hanay. Big time. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga Sang nabili nanta sang alasan 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. I-check na ton danay si Bombo Carla may defensor direkta dira sa may area sa nga barangay Punta Taytay kaya do naga-init sa bangang tensyon na dira kadungan na sa nga demolition na ginapatigayon na sang mga halin or sheriff abi kay mayaraan na sa nga court order para sa mga structures ang nagatilindog dira man lang sa tupada sa nga barangay hall sa nga barangay Punta Taytay. Direkta sa area Bombo Carla may defensor, kamusta dira? Yes, Bombo Arlene, lagi kita sa may Purok Katilingban, barangay Punta Taytay. Punta Taytay, Bombo Arlene, kasubong tigrabe gid ang tensyon dire. Bago la diri kahalin ang aton sini nga kapulisan sa Police Station 9 kay tigin harangan o kun ginbaralan ang dalan Bombo Arlene. So ginayo lang kung pwede hindi lang pagbaralan, ipahigad lang ang ila sini nga mga baral kag ang ila sini nga maging panghimo nga tarpaulin Bombo Arlene kay may-ari diri sang mga panimalay nga iga-demolish. So nagapamalabagid ang mga pumuluyo diri sa may Purok Katilingban nga hindi lang ani sila pag i-demolish Bombo Arlene. Sa subong ari upod naton si ang Purok Chairman sa Purok ilang gida. Bombo Arlene. Ano ini sila? Ano ning mga structures? Balay ni mismo? Yes, Bombo Arlene. Mga balay ang demolish diri sa may Purok Katilingban nagapamalabagid ang mayroon na sang court order na gid nga ma-eject sila dira. Yes, sa may ara na Bombo Arlene. Sige, abe. Yes, Bombo Arlene, ari balano kaon naton ang impormasyon nagikan kay Purok Chairman Pancho Arizala. Pancho Arizala sang Purok Katilingban. Sir, good morning. Ano gid ini ang diri subong nga iga-demolish, sir? So kami subong gapamatok gid sa ila pag-implement sining demolition. Kay number 1, hindi ni siya tag-iyakin lang ni siya sa si Dolores Granada. Okay. Ang tag-iya gid sini Burmayco, mga Cervantes si ara sa Makati ang ila opisina kag diri sa Bacolod may ara man sa may Tangob. Mga ano ina sila, sir? Burmayco Borders Company Incorporated ni siya. Okay. Sa buong ari kami din kay ang paghatag bala sang order naman sang judge nga ang ila lot number nga gimbutang dire hindi tukma naman sa amon lot number nga ari gid sining among ginaistaran nga duta. Okay, din na halin ang lot number niya, sir. Ay ning lot number na ilagin serve sa amon, ambot lang kundi nahalin kay 451 ang ilagin butang da. Ang amon lot number dire is 641. Okay. So ang 641 nga nahalin ginaya sa titulo sinasang company. Sa registered owner. Halin din na daya. So amo na gani ang kuan namon kay ang tenant sa amo ini ang nagfile sa amon sang kaso. Ang ilaging kuhaan basihan sang July 27, 2007 entry judgment na alin sa Supreme Court between Dolores Granada and Burmayco. Ay na nga desisyon entry judgment. Ang nakabutang da Dolores Granada declare agricultural tenant owned by the respondent and orders both parties to reduce their leasehold tenancy relation in writing
before Municipal Agrarian Reform Office. So ina nga order sang Supreme Court sang 2008 ina nag-final kag executory hasta subong way na sila katuman way nila ma-comply ang order sang Supreme Court. So kami gapaabot nga ini sila hindi tani ni makapile pa sa amon kaso kay may ara sila nga wala ma-comply nga ginhalin sa Supreme Court. Kag ini sila subong man may ara man nga kaso sa Darab case. Ang Darab case number 0605-7044-08. Ang naka-entitled case na amo ni ang petition for fixing disturbance compensation nga ginfile sang Bormaico sa ila. So ina man wala man ina subong sang desisyon pa. Premature. So sa aton patani inigid nga ila pag-file sa amon kaso. Hindi pagid ni pwede tani kay wala pa sing desisyon ang Darab. Wala pa man nila ma-comply ang halin sa order sang Supreme Court. Kag isa pa wala man ini sila sang relocation nga gin hatag sa amon. Kay ti ara na sa kuan mo sa aton PCUP kag nakabutang gidaya availability of relocation site and financial assistance to be given. Kay may halin kami nga sulat to sa Camp Delgado no kay nagsulat kami to nga ini nga pagpademolish way gid sang relocation. So nagsabat di ang pulis sang 2018 nga kinahanglan i-provide gid ang relocation kag ang financial assistance. So sa subong sir, Bomo Carl. ano ni ang yes Bobo Arlene. So pila ka balay dira ang apektado? So subong sir, pila ka mga balay ang apektado diri? Ang apektado sini subong no kay ang ila ko ande sa nagligad full implementation of demolition. So kung full implementation of demolition, more or less 50 houses ang mademolish. Pero sa subong ang ila ginbutang de 8 lang kabalay no. Pero sa ila plano nga kung makakas kami nga 8 subong, ipadaso na lang ang iban nga wala pa mademolish. Amo nang ila plano. Bobo Arlene, 8 ka mga panimalay subong ang Palantawabi kami. Bobo Ay, Arlene, sa higad sang dalan lang na siya. Oo, ari lang sa may higad sang dalan. Sige, Abe. Sige. Well, sir, pwede ka kapalapit para kung may... Bali may dito ang gusto mo kamera bala. Dito ang Oo. kamera. Dason ga-istorya lang kamo dira yan ni sir. Oo. So amo ni siya so, ang Ma'am Arlene. damo tawo. Oo, amo ni siya ang damo tawo kag ang may baral. So Oo. amo ini ang plano nga iga demolish Bombo Arlene. So sa subong sir, ang ining balon ni ka mga panimalay mayari na ini sang court order. Oo, may court order na siya. Galing sa subong gani amo nang gina-question namon kay ang hari diri sa ila court order nga gina-pareceive sang sirip sa amon sala ang ila lot number. Amo lang kinaya. Amo na ang isa da kag isa pa ang relocation kag isa pa gid hindi tag-iya ang gapahalin sa amon. Wala titulo nga ginapakita halin sang 2016 nga pagkasuhay wala gid na sila sang ginapakita. Bombo Arlene, Kahit dugay naman sila dira mo na. Mga pila na sila katuig dira. pila na ka mo di ka tuig sir nga nag-ista? Dire ang asawa ko go mga 60 years ang Bormaico way gid na nagkuan di sa amon. Nga amo sini. Kay ang last time sini 1990s nag-complain na ni si Dolores Granada sa mga gaistardi. Diutay pa lang ang tao, diutay ang balay. Siyam kami kapamalay ang ilagin complain. Amo ni si Juan Recodo, Paquito Magbanwa, Purificación Salazar, Akobe Pancho Arizala, Digoy Malayang, and Ima Aragon, BTC Bigan, kag si Nong Artemio Gilgina. Pluro pa to ang ila amay. Amo na ang complaint. Pero ang hambalda sang Bormaico sa amo no, ang abogado nga si Attorney Didoyco, ang hambal niya Didoyco, Attorney Didoyco 1980 ito 1990s na no. Nga naluoy gid kami sa inyo nga wala kamo sang istaran kung makahalin kamo di. Pero ang akon lang mabulig sa inyo amo ni istar lang kamo dira kay hindi pa man kinahanglan sang Bormaico ang iladota. Ang mabulig nyo lang sa Bormaico, buligan nyo nga hindi magdamo ang pamalay. Pero tiamo na verbal nga mga kuan kay ining tenant subong sila gid man ang siling atinan sila.
Iway kami sang diretso nga sawayon ang mga tao kayang iban sa project sang amon mga barangay kapitanis nga nag-agi may mga livelihood. So ang mga tao nagdamo dire ang iban man kabataan man sang ila mananggiti sang una kay ini sila ang ila sang una pala nga buyanggad sang ila pag list sang 300 growing coconut tree sa Burmayco pananggot makuan sang tuba. So, ang mga Burmayco sa una, ako ng Burmayco, may mga tao sila nga nagpananggot as kasubong. Wala Hindi ang Burmayco ang nag-hire, kundi ang finance nga si Dolores Granada. Kaya ang ila palangitan amo na paghimo tuba. So, diri naman Diri na, o ang namata, ang bata amo na nga nagdamo, ara sa sulod nagdamo. So anong nadesisyonan subong hindi na lang na ipagpadayonon because mayara sang resistance sa Bombo Carl? So ano ni subong sir ang plano? Ay hindi na lang pagpatigayon nun ang demolition? Kani amo ni gani nga ang pag-intindi ko sang pagbaral di kangina sang akon kaupdana no. Oo. Para gid matalupangdan sang aton mga opisyal sang Bacolod nga ang gapadimolis diri sa amon hindi tag-iya. So kinahanglan namon tani nga ipidisi naman liwat o kung may ara gid man sila ginahuyatan kung ano nga papilis nga ara sa ila ipakita nila kay nga amo lang ni masiling kuno sang nagligad nga administrasyon ang sangguniang panglungsod sa aton sa Bacolod during time ni Bing Leonardia naghimo sila sang resolution number 598 nga si Dolores Granada kilala gid nga owners of the lot. So ging question ko na si Jen De La Rosa sang atubang ni Judge Ariola nga napapati mo gani ang sangguniang panglungsod. Ipakita mo to sa ila nga magpati man ko kay kun mayara ka ipagwada kay ako ang maguba sang balay ko. Tiway man sa sing ipakita nga mga papilis bi. Pero ang sangguniang panglungsod napapati niya nga sila ang owners of the lot. Kaya ang nabutang to sa ila resolution no sang guniang panglungsod number 598 earnestly requesting the implementing sheriff and the owners of the lot to defer the demolition of the houses in Punta Taytay. Siling ko owners of the lot ipakita ang imo ginahuyatan kun ano na. Kay kun may ara so sabi ko ako na magbat. Kung may pakita. May pakita lang ipagwa lang. Nga nagatumpa man sa ginakaptan yung Pero tikananglan nila may relocation. Kag isa pa mo pagida Bombarli no kinanglan Manila sa relocation site no. IT wala sila sang may masayluhan pahalinon lang sila pero wala sila sang may masayluhan Bombarli. Manang budlaya ko na kaysa imo na gidutay ka pa mabudlaya no. Amo lang gina Bombarli. So why na mga pulis dira subong? Bombarlin. Why na mga pulis? Naglakat anay ang mga kapulisan Bombarlin nag-meeting pa ini sila pero mabalik ini sila gimpakuha lang nila ang baral sa dalan. Kay kagaina Bombarlin na sirado ginadriya nga portion no. Ang halindiri sa ginatindugan ko pa kadto dito sa may poste, sirado ginila. So ginayo lang sa aton sining kapulisan nga kung pwede hindi lang nila pagbaralan ang dalan kay amo giniya ang main road sa barangay Punta Taytay Bombarlin kung masirado na diri ati ang dalan naman niya dito sa may highway magutok pagid kay isa pa wala ini sila sa may maagyan pa Bombarlin. So ginpakuha kag ginpasaylo lang ang baral diri sa mga balay nga plano nga iga-demolish sa Bombarlin. Ang barangay official sa Sangpon na Taytay, wala dira? May-ari diri si Barangay Kagawad. Sir, thank you again. Si Barangay Kagawad, Sige, Bombarlin. kay kung naman nagmatugda nila, kung na sa bagay do humanitarian consideration man lang ginahatag nga mayra sila may mabaton na Bombo Carl, ay di na ya siling yang obligado kay nga tag-iya, kay tidugay naman ganing star nila dira nga libre mo. Yes, amagay gani Bombarlin no. So ari si punong Barangay Kagawad, Barangay Kagawad sorry? Patseo, Glenmark. Si Barangay Kagawad, Glenmark Bombarlin. So Again. Glenmark Pacheco. Pacheco. Okay. Glenmark Pacheco. Yes, Bombarlin. Okay. So Kagawad, ano naman na diriya subong ang plano sinisang barangay? For now, ginaulat namon ang sheriff kung madayon or hindi. Pero
they have ara naman sila ang ang letter ara sa court sa Hall of Justice which may writ of demolition na kami hulat kami di ma-assist kami kung ano magid ang matabo hindi man kami ka-intra may ara na court order for akong as kagawad as committee chair sang housing and relocation ang ilang team is kulang ba wala di siniko wala fire ano ni ang matabo kung manang demolish sila amo na gani ginaulat akong kumpleto sila kagapon ari di ang BHA ang sa city legal ang kay Nilsarel na PCUP nga dapat may PDC pero wala nagpakita ang plaintiff nga dapat mastoryanan ay negosyasyon wala sila nagadto this is 6 years na 5 years after 6 years na after dapat re-apply nila kung nag-apply magid sila dapat may PDC nga bag-o nga mastoryanan with all the party wala man sila nagano which is technical sa pagkabalo ko wala do tao wala sila gani nag sa Bacolod housing nag-apply dapat ilan na obligasyon or any assistance wala man kay ang plaintiff is not the owner tenants na sila naglapse na ning ilang tenancy I don't know wala ta kano kati So, by abogado naman ara naman sa judge wala tami mo may order na ang ginaano ta lang is the paper nga hindi ang lang lot number is not the same with the order nga ginatungtungan namon subong amo na ginapagbato namon last nga this is a fifth na attempt nila nga demolition ang kalima wala ginanadayon subong wala ta kabalo kung madayon or hindi kay ang ginaaway ta is the lot number kay ang last time koreksyonala ni Judge Ariola ang writ of demolition nga ang lot number amo na ang ginano 35 years 6 years na to nagligad di dapat mayara ang bag-o nga writ of demolition nga may order is amo man Japon So, kay ang mapademolish is not the owner mo is the tenants lang tenant namon na ginano sa tao ginano namon ang titulo nga dapat ipakita nila na sa tao galing kay ara na naman sa court way naman tadaan pero paglambot ipakita lang nila na ang nga dala nila with recognition kag ang biskan photocopy lang sang nga magtugma man sa ginakaptan sa ginakaptan namon kag ang titulo dapat para do kami may exit naman lang kami kiti kabalo man ta nga iyan ni Kabormay ko So, Bombarlin. Ang ginatindugan sa balay nila, ano nga lot number? Ano gani ni what sir ang ginatindugan? Ano ang lot number nga ginatindugan subong sa mga hindi po sa ulo ang lot number nga Pero ang kasi sir, ano kang gina-mention nito kagaina mo no? Bombarlin. Ang lote nga nangara sa order din na siya dampi. About sa legal. Bombarlin. Ang lote na balang ngara dira sa papel nga order din na siya dampi. Ang ini nga lot order bala sir, ako nang lot number nga di na di siya yan nabit. Ang mayara kita diri, may papel kita diri abong po early. So kagay na si Purok Sherman to ang may idea gidri abong po early no. So palapitan nato. Hindi ko sa ulo sang lot number. Which is may discrepancies manggid nga katibis kan sa birth certificate gani isa lang kalitra isa long process pirma lang initial lang ni judges I don't know kung it's legal or kasi dapat ang claim nila wala takabalo it's base sa ang amo na ginapagbato namon kag tenant lang ni after 20 years na ni after na do na ba na ning tenancy nila why ni sila pagkita nga resibo hindi kasi kinapakigbato nila nga ang lot number nga sa order why nagsanto sa ginatindugan sa mga balay nila karon ano giman nga lot number ang ilang mga balay yes, Bombarlin may mention kagaina si Purok Chairman dahil lang ganda Bombarlin no kay sa ulado ito kagaina ang lot number sa iyatanan ang paper Bombarlin kagawad balikan kita sa kaliwat
Bali Bombo Arlene nari palapitan naton si Purok Chairman Liwat no. Nag-assist ini siya sa iya sining mga colleagues dire. Ay kagain na si Purok Chairman. Sa iya bitanan na Bombo Arlene no ang papel. Ara sa iya kag siya mismo man ang nagapalapit dito sa syudad no. Kagang nagatubang man no sa mga may mga nagalabay nga nagalindera yung jeep, no? Oo, so, amo giniyang mayor nga dalan pa punta Taytay. Yes, proper. amo gid ini. Yes, ari na pong Arlene si Purok Chairman. Purok Chairman. Oo. Ari si Bombo Arlene niga hatag baka sa iya para kamo ang ari si Bombo Arlene na Purok Chairman regarding diri sa inyo sining lot number, no? Ano na diri nga lot number gani ang inyo sininga ginauyatan? Ang lot number, ang lot number sang Bormaico, no? Border Machinery and Heavy Equipment Company 641. Ang ginatindugan Dash sa A. balay ninyo, sir, ano ni siya? 641-A. 641-A. Oho. So, tupad man lang ni sila, ni 641 kag 641-A? So, ang ila subong gagawin serve di sa amon, lot number 451-A. Ang gin-serve nila 451. Oh. So, diyan na siya dampe. May lote, gid man dira nga 451. Oh, sala gid sala. Base na typo error lang sa may kwan, galing hindi man na pwede kay order na siya 641-A, no? Registered ini sa Bormaico. Oo. Border Machinery and Heavy Equipment Company. So ining pa-demolish tenants, why gid ni sila sang ginahuyatan nga titulo sang duta. Sige. Thank you, good sir. Bomo Carl, thank you, good. Depende na dira sa mga kapolisan, kaya buwan sa muning nga dano sa swerte ng gilinamo. Okay. Bomo Carl. Sige, live kita dira sa may... Hindi makaya man. Oo. Bomo Carl. Sige, Purok Chairman, thank you, good sir. Daw, ma'am, sorry daw, hindi ko na gayud makaksapan mo ginahambal, no? Kaya daw, Okay na lang, gaburon sir. ang tingog. Bobo Carl. Okay na, Bobo Carl. Thank you, good sir. Okay. Sige. Live kita banwa dira sa may puro kakatiling ba na barangay Punta Taytay bango na nagpamatok ni mga pumuloyo sa demolition nga iga patuman sang sheriff mismo santo sa order sang korte. So, ti magadepende na dira kung sa bagay, ti mo ni mga bagay, istoryahan man lang nga ni tani. Kay kun sugungon mo gid ni karon kag pilito na dira base magagilinamo Bombo Carl. Bombo Arlene, so amo na no at isubong inisubong ang mga pumuluyo diri nagatindog no. So liwat gani Chairman, liwat ang lot number gid nga ginaserve nila. Lot number 451-A. 451-A. So ang ginaserve nila nga hagikan sa court ano yung lot number? 641-A. 641-A. Ang registered owner nga kuanggid sang tag-iya lot number. Amo na ang 641-A. Registered sa Bormaico. 641-A sa Bormaico. Isa man lang naglain, isa man lang ka digit. Sa tenants inasubo nga nag-game pa-receive sa amon sang sirit. Okay, Bombo Arlene. Sige, istoryahan na lang na nila na dira Bombo Carl. Kaya basta man nga dan parte ka budlay kay kadamo man dira sa mga nagpamatok. Karon kon peliton mo gid na maggilinamo dira. Amo na kay sa mabudlay kay imo nagiduta ikaw mabudlayan mo. Tamo gani Bombo Arlene. So, check karon da lang din naton liwat kung ano din ang maging desisyon sa demolition diri Bombo Arlene kung madayon bala o kung hindi Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, nagikan diri sa puro katilingban na barangay Punta Taytay. Ini si Bombo Carl may depensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all nagawan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor, direkta dira sa Maya Pro Katilingban na barangay Punta Taytay. Amo na
mga bagay ang istorya na gini kay kung napiliton mo gilina mo lang gid no. Amo na kana kay isang budlay diri sa aton sa Pilipinas kay mo na gidaw dutay ikaw pa yang mabudlayan magakuha. Pero naga-star man sila dira libre man lang no. Libre man lang. Pero mo ba lang tong gina pa settle kontanin nila, sakto lang gid ba lang nga lata number. Basi may typo error lang bala galing kati sa court gina siguro gina nila nga sakto. Ayo. 14 minutos sa nakaligad sa tanang San Nueva Ecija, magabalik kita diri sa palatunturan Bomoharay Big Time. Maginakapod na tanang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6. Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa banal
Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto, nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod Nakaligad sa tanang kalasan Wava Saga. Pabalik na sa atin sa pagkapangalagad rin sa Paratontoran Bomoharay Big Time. Patinangin mayon ning Christmas gift tabisan na pando para sa mga kautoran naton nga ara sa facilities sa Bureau of Jail Management and Penology, mga persons deprived of liberty temprando ning pamaskwa para sa ila. Bangod matapos ang 2 ka tuig bangod sa COVID pandemic nga ginpaiwayan na yang ining pagpanugot sang dalaw bala nga makabisita sa ilang mga himata, ginpanugutan na sa Bureau of Jail Management and Penology ang pagbalik sa face-to-face visitation nga ginasuspend bangod sa pandemya. Siyempre kung ikaw manabid na person na deprived of liberty, at last or finally makita mo ng imo yung himata, ang imo asawa o kung ang imo nga bana, ang imo sa nga bata, daw sa ano ba lang kalipay para sa ila. That is why sa pila ka mga facilities nga na-check naton ang emosyon o napuno sang emosyon ang pagkita ay liwat sang mga persons deprived of liberty kadunggan sang ilang pagkakita liwat sang ilang mga himata. So at least meron kita diri sang
pahibalo sa ato na sa mga kauturan nga bayara sang mga himata nga priso sa mga facilities sang Bureau of Jail Management and Penology. Upod naton subong nga aga ang spokesperson sang BJMP Regional 6 sa Jail Senior Inspector Mark Malhabor ang bago man lang nagapungko bilang tagmamaba o kan spokesperson sa BJMP Regional 6. Attorney, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Advance Merry Christmas, sir. Mayong aga gid Bombo Erlin, kaga advance Merry Christmas sa imo ag sa aton man nga mga tagpalamatik sa sining programa. Advance gani sir nga Christmas gift para sa mga persons deprived of liberty. Kahit finally sir makita na nila liwat ang ilang mga himata because nag-resume na gid ang face-to-face sa jail visit. Yes, Bombo, no? We already have a advisory and some kind memorandum from the national headquarters, no? Wherein the nationwide lockdown was already lifted, no, to all jails nationwide. And we have already received a memorandum with regard to the resumption of contact visitation. However, before we implement contact visitation, we still have to undergo some processes wherein to ensure that COVID-19 hindi maglapta gyapon sa sulod sang presuhan naton region-wide. Okay. So, ano sir ang mga labayan nila ning like may mga temperature check pa antes sila makakita gidya sang ilahimata nga priso? Yes, yes, Bobo Erlin, no? Sa subong ang aton nga mga jail warden gin-require to submit the request for the resumption of contact visitation para at least para maka-prepare man sila sa ilang mga facilities dira. So far as of today we already received request from all jail wardens from all jail units nationwide for our inspection. And these jail units are already scheduled for inspection. So after ma-inspect ng aton nga jail facility, our regional COVID task force in the BJMP, no, will issue a resolution to be approved by the regional director of the jail bureau. Sa di na muna na once ma-issue na, pag ma-approve ni RD, dira na ma-resume ang aton nga contact visitation for the jails within the region. Bali may inspection pa sir, no? Hindi siling nga pagdagdag sa sining order na nag-take effect siya dayon. Yes, yes sir. Yes, Bombo Erlin, ano. However, ang purpose na is to ensure nga aton nga jail facility despite the contact visitation, despite the lifting of the lockdown of jails, ara gyapon ang health protocol observed. Para to ensure nga ang aton nga mga person deprived of liberty are safe from the possible contamination or infection from the COVID-19 disease. Kaya sir kung mahitso ni dayon sa mga jail warden, pwede na gidya maka-resume kati subong 14 pa man lang kita, mayroon pa gidya sang bastante nga time before Christmas. Yes, Bombo Erlin, no? Our PDL and their loved ones, their family and immediate family, already may expect that within this December, our contact visitation will open for the immediate family and of our person deprived of liberty. Pero sa ara ba nagyapon sir, no, nga do may oras lang for the visit? Yes, ma'am. As per the directive, no, sa aton national headquarters, our non-visitation days, kundi na wala sing dalaw, is every Monday and Friday. So Monday and Friday wala kita dalaw. Ang purpose na is i-reserve ang inangadlaw para sa pagpanglimpyo, pagpanglabaman sa aton nga mga person deprived of liberty. So ang mga visitation days naton is from Tuesday, Wednesday and Thursday, which is from 1 o'clock in the afternoon up to 5 o'clock. Then on Saturday and Sunday, from 8 a.m. to 12 noon, then 1 p.m. to 5
5 p.m. Oo. Ang istrikto to yung pagrekisa sa ila, mga body search dara, amo man lang yagyapo ng patakaran na, sir. Yes, Bombo Erlin, no? They will still be subjected to our jail rules and regulations before entry sa aton nga jail facilities. I'd like to inform lang, no, especially the public or the immediate family of our PDL, nga those nga ma-allowed lang for contact visitations are those members of the immediate family of our person deprived of liberty. Gangina nga mga member nila dapat nakalista sa aton nga na system or nahatag sa aton nga person deprived of liberty sa aton nga mga jail warden. At the same time, dapat ang aton nga visitors must be fully vaccinated. So magsiling ita fully vaccinated, at least they have complied with the primary doses, which is first dose and second dose. But preferably, I'd like to encourage everyone, mas mayugit kung may mga booster shot ang aton nga mga visitors nga magkadto magdalo. Kay vaccinated naman yung sir mo, no? Laban nga mga priso or tanan gid sila gani. Yes, Bomberlin, our actually nationwide, no, as of September 14, 2022, for our personnel fully vaccinated na at least 99.77%. No, ang ato naman ng PDL nationwide 96.92% na ang fully vaccinated sa ating mga PDL. Finally, Attorney, base mabili ni kang mensahe sa mga himata, sa mga priso, sa mga facilities, sa mga Bureau of Jail Management and Penology in the whole Western Visayas. So, saliwat para sa aton nga mga sumad. Anyway, banamong salamat, no, Bombo Erlin, sa paghatag sa opportunity nga at least makapalabot kami sa amon nga sa mga public. So, para sa aton mga himata sa aton person deprived liberty, no, so you expect that you may expect that within this December, for so long as the jail unit had complied with the necessary requirements for the opening or for the resumption of face-to-face visitation. So within this December, maka-contact or face-to-face visitation na sila sa ilang mga pamilya nga yara sa sulod sa BJMP. So provided na they just comply with our jail rules and regulations, especially on the vaccination and the wearing of face mask. With this, Attorney Mark Malhabor, ang spokesperson ng BJMP Region 6. Salamat gid sir sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Saliwat mayong aga, advance Merry Christmas. Yes, thank you very much, Saliwat, Bomberlin. Merry Christmas, advance Happy New Year sa aton tanan ng mga tagpalamati sa inyong programa. Madamong nga salamat kay Jail Senior Inspector Mark Malhabor, ang spokesperson sa BJMP Region 6. Kaya timagarisyo man na banwa ang face-to-face visit sa mga himata sa mga priso nga sa detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology. 36 minutos ang nabilin nantas ang alas or 36 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Atensyon sa mga naghulog sa entries sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Yari na ang aton nga winner subong nga aga. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 36 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga, yan ang kanto sa unang daily draw winner para sa buong adlaw sa Miyerkules. Nagamit sa Nescafe bilang proof of purchase, taga Block 65, Barangay San Roque, Handamanan, Bacolod City. Block 65, Purok, San Roque, Barangay Handamanan, diri sa may syudad sa Bacolod. Congratulations, Ginetta De La Torre. Ginetta De La Torre sa Fay or Block 65. Purok San Roque, Barangay Handumanan, diri sa syudad sa Bacolod. Ikaw ang aton nga winner sa buong alas 9:36 sa aga. Meron ka sang tubtob alas 3. Alas 3:36 karon sa hapon sa pag-claim sa imong mga premyo.
dere sa istasyon sang Bomba Radio. Sa liwat, Jeanette de la Torre sang Block 65, Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner, mag-claim ikaw sa imong nga premyo. Kindly bring duwa ka valid identification card. Ipa-photocopy mo nga dan, pero daron mo gid diri ang original nga copy sa imong ang original nimo nga valid ID. Sa liwat, congratulations, Ma'am Jeanette de la Torre. 38 minutos na nakaligada sa taklang alas 9 sa aga. Pagbalikan nato ng pagpanglugayawan tanan sa iban nga bahin sang kalibutan diri sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual. Ito sa nakaligad sa tanang kalasan sa aga. Pabalik na sa atas ng pagpangalaga diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Yari na kita sa ato na sa pagabisita sa ibang nga bahay na sa nga kalibutan na parang ngalilion kung kumusta ang ilang nga selebrasyon sa kadlaw sang Pasko daligid lamang sa Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang panganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Subong nga aga mga kabombo, aton nga pagatabukan ng tupad langgid nato na diri ang pungsod Malaysia, dirigid sa Southeast Asia. Mayara subong sa nga population nga nagadangat sa 32.78 million. Kung taon na to na banwa sa Malaysia, ginakabig nga commercial kaga secular holiday ang Christmas. Idibangod nga 10% lamang sang populasyon na sang Malaysia ang mga Kristiyano. Gani kalabanan sa mga pumuluyo sa Malaysia, ginapinsar nila ang Christmas is a fun time with parties, mga dekorasyon sa mga store, yaraman ang mga presents o mga regalo, kag may mga dekorasyon sa public place. Ang Christmas Day, yung Disyembre 25, isa ka national public holiday sa Malaysia. Ang Christmas Eve naman, public holiday lamang sa probinsya sang Sabah. Subong nga bulan sang Disyembre, baho nagapaindis ang mga shopping mall sa Malaysia. Sa padako-dako, mga most impressive decorations kag dalagko nga mga Christmas display. Gidalakipan sa mga lights, syempre yara gid si Santa, yara si may mga reindeer, may mga peke pagani nga snow. Inibangod nga tuman kainit kangay diri sa Pilipinas, mainit man dito sa Malaysia. Ganin di ka gid kita sang real snow. Yara man ang dalagko nga mga Christmas trees. Iba na gani daw pilapaya ka mga stories sa mga mall bala. Ang iba na mayaraman sa attractions like indoor ice rinks kag mayaragid syempre sa mga carol singers. Mayaraman na mga restaurant sa Malaysia sa nga special Christmas menu.
Kay syempre kadamo man sa mga nagakabig sang Christmas Eve bilang big day. Magakadto sa mga restaurants. Yaraman ng roasted o fried chicken, the most popular Christmas dish in Malaysia. Pero syempre kangay diri sa aton sa Pilipinas, pwede man sila makakaon kung ano man ang ilaya gusto. Kaangay isang pagbaton sa mga gifts, kadamo sa mga Malaysia nagahatag, syempre nagabaton man sang kwarta sa pula nga envelope ang angpaw. There are normally sales in shops around Christmas and the New Year. Kaya mo na nga ginagamit nila tong unod sang angpaw para sa sale. At midnight on Christmas Eve, yara gina mga makitaan nga mga dalagko nga mga fireworks display. Gina-organize sa mga kabanwahanan ka mga kasyudaran kag didto sus nagatililumpok ang mga tawo. Pagkatapos ng Christmas meal, to enjoy and watch fireworks. Christians in Malaysia nagakadto sa church service o kon sa misa, either of midnight mass service on Christmas Eve o kanyara mismo sa misa sa Christmas Day. Ang official language sang Malaysia among Malay. Sa ila sini ang Happy or Merry Christmas. Sa ila lingwahe nagasiling Selamat Hari Christmas. Ukon Selamat Hari Natal. Selamat Hari Christmas. Merry Christmas dito sa Malaysia. Yara sa piyakali niya si Bombo correspondent Jay Dahayawo na direkta sa Malaysia para makashare sa ato na sa nga dugang mga selebrasyon nila para sa adlaw sa nga Paskwa. Layo kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas. Good morning, Bombo Erlin. Greetings from Kuala Lumpur, Malaysia. Selamat Hari Natal. Merry Christmas to everyone. Pareho lang aton nga time ma'am no? Yes, pareho lang. Oo. Pero sa panahon, kumusta dira subong? Yeah. Sa panahon subong, medyo maulanon nga aga diri sa Malaysia. I think since mga 1 week na nga medyo maulanon diri sa Kuala Lumpur, Malaysia, ma'am. Oo. Okay. Yan diri sa amon na do natunaw na dayon ng bagyo. Amo lang gindaya ma'am no, bisan wala bagyo dira sa inyo do nagaulan-ulan. Yes, wala bagyo diri sa Malaysia, pero may ara kami nga mga ma-experience na medyo madamol man nga uran, pero wala kami diri bagyo pareho dira sa Pilipinas. Oo. Okay, subong December 14 naman mo, iba nakabato na sa mga kayuhan na diri sa Pilipinas. So grabe na nga traffic. Kumusta mga dalano na diraya sa inyo, especially you are in Kuala Lumpur gidya mismo? Yes. Subong panahon medyo mauranon kag medyo matraffic kami subong diri sa Malaysia. Kagi madamo nga mga infrastructure nga gina-build subong diri sa Malaysia, so amo na ang nagakos ang traffic jam. Oo. Pero ang kalabanan na ma'am, amo gibaning time na nila no para mag-shopping kasi may mga Christmas party na mo. Okay. Hello Ma'am Jade. Yeah. So, kamusta may signal? Okay na ma'am, mas clear na subong. Alright, okay. May mga Christmas so, parties amo na, kung mag-ulan, medyo matraffic kami diri. Ang easy lang diri sa Malaysia kay damo sang another option, may ara nga MRT, may ara nga LRT, may ara nga monorail. So even though na matraffic, may ara nga option sa sa pagpuli sa after work. Oo. Sa mga mall subong ma'am, kumusta? May mga ganabo na guro mga naga-shop mo no? Yes, especially na ilang pila na lang kaadlaw nga mag-Christmas na, so mga mall subong is crowded. Kay syempre not all hindi naman tanan nga mga Malaysian is naga-celebrate, but
nakijoin na rin sila mag-celebrate ng Christmas diri sa mga Christian sister and brothers natin diri sa Malaysia. Oo. Jutay lang galing mga Christians dira ma'am no, do 10% lang yan sang total population. Sa population ng Malaysia is ang Muslim diri is a majority 60.4%, while ang Christian is 9.1% lang, the rest is Buddhism 19.2%, and the rest is sharing na yan ng mga Hindu, mga Chinese, but majority is Muslim. Oo. Nagagkilitanay man kamo dira ma'am sang mga parehong manaton nga mga Pilipino. Oh yes, may mga Christmas party man kami diri nga ginahiwat tuwing to taga Christmas. May mga grupo-grupo man diri sa mga Filipino groups, mga association. So amo na naga-celebrate kami before Christmas and after Christmas. Oo. Gagathering kami, exchange gift, Christmas party. Ano mostly ginaluto ninyo ma'am? Actually ang ginaluto diri is Pinoy na Pinoy talang luto diri. Oo. Kung ano ginaluto dira, no? Kalabanan ti amo man dira. O kung ano ang ginahanda naton dira sa Pilipinas ay makita man na diri sa aton ma'am, ay parehas laman lang na sang Malaysia kag Kuala Lumpur malapit lang 4 hours. 4 hours. So tanan nga ginahanda naton dira sa Pilipinas amo man ang ginahanda namon diri sa magkadiri kami. O sa bagay, gani may mga terms no in Filipino, Tagalog bala, nga ara bandera ginagamit man sa Malaysia. Yes, pareho sang salamat dira sa atin. May salamat man diri, pero salamat diri is welcome, take care, nga muna siya. Tapos ang good morning diri is pagi, so dira is morning, aga, di ba sa aton. So diri is salamat pagi. Madamo mga welcome is salamat, yun. Take care. Madamo sila nga manamo silang mga lingwahe nga haros magkapareho man sa aton, but may meron din mga different meaning. Oo. Okay, kay parehas aton dira is manok, may manok din sila diri, pero sa another state ng Malaysia is called Sarawak. Okay. Pero hindi na siya pareho nga manok, no? Ang gina-refer natin nga manok. Manok din. Manok man? Manok man ang tawag dito, manok man. Manok man sa aton, manok man sa ila. Ara ba nang bika mo sa dalom mo? Sa dalom sang Pilipinas? Oo. Yes, amo nang hindi kami maka-experience diri sang bagyo. Kumbaga ang bagyo hapaw lang siya. Pero maka-experience kami sa mga mabaskog nga hangin, ulan. Pero dali lang, mga maybe, hindi siya abot mga 1 hour, maybe mga 15 minutes. Pinakamalaba na ang 30 minutes. Mauntat na ang ulan. Speaking sang manok, ano paruban lang ng mga putahe sa Pilipinas kag sa Malaysia sa pagyaw manok? Actually sa putahe, dira lang kita magkaiba kay ang Malaysia mahilig gid sa mga spicy food maliban sa mga Chinese. Kahang. Pero sa sa pagkaon, makahang, super kahang gid ya. Oo. So ang mostly nga ginahanda ninyo for Noche Buena, mga ang gid-gid diri sa ato, no? Parehas abi sa mga fritada, mga kare-kare, may ara man mga isda nga, mga relleno, kung ano mga Christmas preparation natin. Amo na contribute kami, nagapatla kami. So gina-share namon na siya mag-gathering. So masadya, hindi mo masyado ma-feel ang homesick kung damo ka mga friends nga naga-celebrate sang Christmas, but then iba gid man kun ara kita sa aton nga pungsod, diba? Ibang spirit sang Christmas. Correct. So mga Muslim, wala lang sila yung galing nagatamyaw sa inyo. Actually nagatamyaw sila kagaya sa mga kaupod ko sa trabaho, nagatamyaw sila sang Merry Christmas, but then celebrate hindi sila wala sila celebrate sang Christmas. Pero pareho sa mga employer na mga Muslim, then mga ang ilang mga maid is
workers is Filipino, ano man sila, nagahatag sang Regalo. pocket money, sang red pocket ba? Oo, sa ang pau gali ma'am, no? That means is bonus. Ang pau man dara ginabutang. But the big, ampaw ang tawag dira, ampaw, Oo. Kung sa Chinese, red pocket, at sa Christian, pero sa Malay is a red pocket, it's green color. Oo. Base may tamyawon, taga din kagid ganin dari Ma'am Jade sa aton. Taga Anilaw ako ma'am, taga Iloilo. So, base may tamyawon ka dito. Nagatamyaw lang ko da sa akon mga pamilya, dira sa mga Bacolod family hayawon, sa Iloilo, hayawon da po lang, and apresto sa akon mga kaabyanan da sa Hong Kong, diri man sa Malaysia, especially kila sa Jafria Group and Company, kay Sir Ed Nongboy and the team. Merry Christmas and a Happy New Year. Ma'am Jade, salamat gid ma'am ha. Sa time nimo diri sa amon sa Bamaraja Bacolod sa liwat, salamat, Merry Christmas from the Philippines. Salamat, Hari Natal from Malaysia. Madamo nga salamat kaya Mama Jade Hayawan. Ang ato na sa nga bombo correspondent dito sa Malaysia. Dirigid lamang sa Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, 2 minutos na nabilin nantes ang alas sa Dia Saga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa Dia sa Banwa nabilin, ada sa adlaw sang Paskwa. Kolabon sa aton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Dirigid lamang sa matuntun nga numero 1. Upta na katabuas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos na nakaligad sa tanang alas 10 sa aga. Anay sa nga na sa taong nga mga drama sa buong aga, yari na nga na sining tagdaog sa daily draw sang 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim na sang iyang premyo sa Studio B with Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, come in! Sa Bomberling, good morning sa aton mga kabombar maton sini katatlo nga winner kahapon nga adlaw, Disyembre 13 no sa ato si Wanto Panalo part 21 promo. Aga pa sa diri sa aton studio sa pag-claim siya sa premyo si Russell de la Cruz no para uno Talok Syudad sa nga Bago no. Daton kahapon kung kagabi, no? Ini siya inawag sa programa nga Zona Libre Bumupon sa Spino. Russell, good morning. Good morning, man. Kamusta? Okay lang. Okay lang. Dali ka pas bago? Oo. Ingagaw gid para makakuha sang Premyo. Premyo. Grasya. Lapit-lapit di. O natin lapit-lapit sa mic, no? Sorry sa mga premyo. 500 pesos kas kag gift pack, no? Pang Nutsiboy na niyo. Botereble, no? Sob ng pang Nutsiboy na. O, di magpatugaan kay Manyaga para balik to si Russell sa Syudad sa Bago. Ano na imo sining 500 pesos. Bali ba kapanid nga taga isa gatos ka pesos. Ano na? Dawa, unang hatag. Isa kagatos. Dugangan to sa kapanid. Dua kagatos. Dugangan to pagin. Tatlo kagatos. Ika-4. 4 kagatos. Ika-5. 5 kagatos. 5 kagatos. Ano to ng 500 pesos? Tayo may gid na kay inugbaka ko na isang bayo sa bata ko para buwas sa ila eskwelahan kag sa Christmas party nila. But solve na ang pag-Christmas party. Still good. Terrible no te. So anto panalo problema solbar abi pasalamat na kag pang pagdasi mo to nga mga tupad balay sa may Paraono Talok Bago. Salamat gid sa Bombo Radio at Star FM kag sa wala pa daga intra no pag inulat nyo intra na kamo kay basi ka mo na masunod madao para sa akon. Pero sa subong na kita week 3 tani for mirop lang na daog. Hindi, nakadaog na ko sa Star FM. Sa piyak, sa Bombo pagop lang. Okay, but terrible no doble go. Gaya mo na kon mapisan ka, magimo sa ngente ulog at piyak, ulog at Bombo. Kung reduwinason ka, doble go gid. Papisan-pisan lang. Correct na. Papisan-pisan kag padamo-damo entre. Okay, salamat gid Russell de la Cruz ang Paraono Talok Syudad sa nga Bago. So bumili mo nato ini kagabi bumili ha. Last week naton kahapon sa third week sa ato sini promo. Wanto Panalo part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So direkta diri sa Studio B. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Panamang salamat kay Bombo Dennis Rubica upang ang aton sa nga winner sa Daily Draw sang 1 sa Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. 6 minutos sa nakaligad sa tanang alas 10 sa aga, yari na ang aton matahom ng mga drama. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi,
DYWB Bombo Radio, Mandalagan Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong sa kilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Hindi mo ini mahimo nga gamiton sa tao sa handom nga halitan siya. Kag kung wala man lang sa katalagman ang kabuhi mo, hindi mo magamit ang imo kahon. Kag nagalawam ako, nga wala ka lang sang masugata nga Masugata nga ano? nga maligno. Hindi makasarang sa ilang puwersa mo. Ganilikawan mo sila kung mahimo pa lang. Hindi ka magkabalaka, Ezekiel. Kung masarangan ko pa kuntani, nga makita liwat ang palaabuton. Nahangpan ko ikaw. Makaisa ka bes na nga nahimo mo ina. Tungod, kabuhi mo ang kabaylo. Konsuliton mo ina. Kuntani, wala mo na lang atugin buhat. Sige na. Kinahanglan mo na nga maglusot sa lulutsan. Kinahanglan na nga magdali ka. Hindi lang maibalaan, ipatawag ka na sa imo amay. Agod ato bangon ang lalaki nga gusto niya nga ipakasal sa imo. Paano ka? Ano ang ihambal mo sa akon, amay? Sigurado ka nga, maibalaan gihapon niya. Nga dito ako nagapanago sa kalibutan sa mga tao. Nga ikaw mismo nakabati. Sa magambalanay ang akon amay kag iloy. Sang bata ka pa. Kag nahibalaan mo ang mahika. Dali na, Ivana. Dasiga na. Nagalakat ng tiyon. Oo. Nakasurod na ko, Ezekiel. Maghalong ka. Ato dito nag-aistar sa kalibutan sa mga tao ang mga maligno. Magtuon ka sa paghalong sa imo kaugalingon. Kag hindi ako makahibalo kung husto ang ginbuhat ko ngayon eh. Hindi ako magpasugot sa gusto matabo sang akon amay, Ezekiel. Ang tanan buhaton ko. Kani husto ang ginhimo mo. Kabay nga masalapuan mo ang ginapangita sa kasing-kasing mo sa kalibutan sa mga tao. Kag magkabuhi nga malipayon. Ezekiel, salamat ha. Padamo gid nga salamat. Magakita ay pabala kita? Sinong makapakot? Paalam, Ivana. Paalam. Aray na ko sa pantalansang Isla Banaag. Diyos! Big! Bah! Si Bugs! Ato siya? Palapitan ko. Oh! Mig! Oh, Migs! Aper, Mig! Aper! Aper! Bawhid lamang ta si imo ba? Uy! Katawang nga babayi ba? Abi ko, ano ko itong ipasalubo mo sa akon? Naglabay mo lang siya, ho? Wala bala kagihapon nagabag-umig mo. Hindi ko man siguro sa nga ginbunag ako kaya nga lover boy. Kag sigurado ako, mig nga isa siya sa mga guest sa hotel. Kag hindi siya makaluwas sa kagwapo ko ngayon eh. Pulas! Hapit! Ay, huwag ka mig. Ginakasubok ko kita natabo kay Lula Armina, ha? Na-miss ko gid siya. Ano kay, hindi na sa iban para sa ako ni. Daw pamilya ko naman siya.
Hindi mo na kinahanglan nga ihambal mo, ina. Nakaibalaw man ko, Ginapalambot ganit ni mami kag dading ila pagpakigunong, Migs. Salamat, Gid. Mamiss ko, Gid, ang manami nga luto ni Lola Armina. Ay, ho, gali. Timing gid gali ang pag-abot mo. Kay fiesta diri sa masunod nga adlaw. Oo, gali, no? Ops. Daw, wala mo na sarapuan sa States ang ginapangita mo, ha? Ay, sorry gali, Migs. Bago lang gali nagpahuway si Lola Armina. Hindi ka gali dapat nga magpaminsar sa kasadyahan, no? Wala na, Mig. May nadumduman na ako, Isa pa, hindi man natin mapunggan ang pista. Tungod lang kay nadula si Lola. Ari na kita, Mig. Sige, Mig. Manaog na ako diri sa salakyan. Ako na bahala sa mga bagahe mo, Sobra ka naman. Buligan ta ka, Ay, hugali. Kung gutom ka na, may pagkaon mo siguro sa kusina. Kasi ribalan ko, ginsudlan ni Manang Kari ang ref sa pagkaon. Gusto man kuntahan isa ka mag-upod sa pagsugat sa imo. Pero kinahanglan niya ka magpauli sa ila. Tugod nga ba sakit pang iloy niya, Kaya balo ka naman, nga tigulang naman ang iloy niya. Pero kung gusto mo, ipasugat natin siya. Ha? 2 ka oras man lang biyahe pakadto sa ila. Sa likod sang islang ini. Hindi na lang, Meg. Oh, nga man? Hindi na magpauli si Manang Karing kung hindi gid kinahanglan, Okay lang ako. I can manage. Ate, sige, dali na. Masulod na kita sa balay. Kaya do ginauhaw na ako, Kabay pa nga nagbutang man sang beer sa ref si Manang Karing. Sigurado, ina. Dali na. Okay. Buwas na lang kita mapadayon sa pagsugilanon, Mega. Kayo, makita ko sa nawang mo nga kinahanglan mo gitang pahuway. Salamat, gid, Miga. Ginkapoy matuod ako sang atipan kay Lula. Sang atop siya sa ospital. Tubdob nga napatay siya. Kung tani gintawgan mo ako para mabuligan ko ikaw? Ginkaya ko na lang, Mig, Isa pa, nakaibalo man ako nga madamo ka man sang obra sa hotel, May istorbo ka pa. Do sa others ka ba ako maghambal, Mig mo? It's nice to have you back, dude. Bye. Isanaw na ako diri sa balay. Kalinong. Kag makita kong matinlong kabugusan sang balay. Sigurado nga ginhanda giniya ang balay sa pag-abot ko. Inali ko naman nga nadumduman ang mga hintabo sang nakaligad sa balay ngayon. Kaupod si Lola Armina. Ang iyaraking chair. Arag gihapon sa tubang sang bintana. Lola Armina, ari na ako. Nakapauli na ako. Kagpaalam. Pila ka botelya sang beer ang nainom ko. Gustuhan na ining itulog ko. Sigurado, tublagon sa mga hitabo sa nakaligad ang kaisipan ko.
Nagabatyag na ako sang katuyo. Masulod na ako sa akong kwarto kag magtulog. Halungan mo kung tani ang akon anak, mama. Oy. Ano ba lang ang ngalan mo sa iya? Joshua. O sige. Tumanon ko ida. Apang husana, anak. Nga hindi ka na lang magpabilin diri sa aton, anak. Nga hindi ka na lang magpabilin diri sa anak mo. Padakuon mo siya. Kasubong sang pagpadako ko sa imo. Kag pila ka adlaw, mahibalaan iya ang kamatuoran bahin sa iya amay. Ma, dapat nga hangpon mong desisyon ko. Sang ginhigugma ko si Gabriel, dala na dirang iya kaharian, mama. Kinahanglan ako sang iya bugos nga ginharian, bilang ilang nga reyna. Apang anak, ano ang ihambal ko sa lapsag nga ini kung magdako siya, kag matubuan siya sang buot? Isiling mo lang sa iya, ma. Nga, napatay na kami sang iya amay. Sang lapsag pa lang siya. Hindi ako gusto nga mahilayo sa akon, anak. Palangga ugin siya, ma. Apang kinahanglan ko nga buhaton ini para sa iya kaluwasan. Anay ka? Ano inang ginasipit mo? Kag naputos sa tela? Lapsag? Nga may ginasipit ka pa nga isa pagid kalapsag? Patyon niyang akon, anak, ma. Ano? Kinahanglan ko nga tugahon ini para hindi niya pagpinsaron. Nga gindala ko ang akon anak diri. Kung makahibalo siya nga ari diri sa kalibutan sa mga tao si Joshua, sundo niya ang akon anak diri, ma. Kagpatyon niya. Ano? Kani, halungi ginang akon anak, ha? Kagtandaan mo, palangga kung ka mga duha. Husada, anak. Joshua, anak ko. Paalam. Mama. Paalam. Ato na siya. Kag naglusot siya sa lulutsan. Kag amat siya nga nadula. Damgo? Nagdamgo naman ako. Kagamo maghihapon ng isina. Ang babae, may ginduhol nga lapsag kay Lula Armina. Kagintawag niya nga Joshua. Kalawag na sa pagtinir ko sa kahawaan. Pero wala pa ako sa may nakita nga lugar nga pahamtangan ko. Mapadayon pagid ako sa unan. Sa unan? May nakita ako nga isda. Katawang katama to
siya ka nagadabadaba nga kalayo kung tulukon. Kag nalikop siyang kasanag ang kabukusan. Ay, kag ano ining nabatyagan ko? Damay kung ano nga nagabutong sa akon, palapit sa amo nga isla. Kag isubong, kag makita ko ang kalangitan, pangabituon, nga ang ila kasubong, amo ang mga brilyante nga makita ko sa akon ruba, sang ato pa ako sa akon kinarian. Kag samtang nagilapot ako sa isla nga ina, mabatyagan ko, nagakuba-kuba ang akon dugan. Ay! Naguyog ang mabaskog na hangin. Kasubok sa buhawi nga. Naghigop sa akon pa idalong. Sabay lang nga paibaba. Ay! Ay! Nagpaskog pa ng hangin. Kapmadasig ako nga nagputyog pa idalong. Ay! Magabiyanso da ganinyo sa pagkamati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpada. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Benji,
Ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Makahalamot, no? Gintago ko ang tanan sa sulod sang malawig nga panahon. Apang sa isa ko lang kapag tulog sa lalaki nga ini. Mahibalaan ko. Nga wala ko gid siya malimtan. He was an old friend? Anom katuig na magulangan niya sa akon. Ara na siya sa college. Sa nagaedad ako sang 15 anyos. Apang, it didn't matter. Nakahibalo ako nga ginahigugman niya ako. And I love him. Jaya? Yes, Father. Kagabi ko, sa pagligad sang malawig nga panahon, malimtan ko na siya. Apang subong, hindi na ako gusto nga maulamid pa sila sa among nga gamok, Father. Abang sa ano nga rason? Nahadlok na ako nga mahibalaan nila kung sino ako. Ang law firm nila ni Benji amo ang nagauyat sang tanan nga financial dealings sang mga ginikanan ko. Kung mahibalaan niya nga ako amo si Jaya. Nakahibalo ako nga hindi siya maguntat. Tub-tub hindi niya ako mapaako. Apang hindi mo mahimo nga magdikaw sa ila? Bisan pa nga gusto mo lagid? Yes, Father. Ay, Father, ano balang buhaton ko? Iya. Hindi lang coincidence nga ang balay nga ginaistaran mo subong. Tupad man sang balay sang best friend mo. 11 anyos na ang nakaligan. Ano palang buot mo silingon, Father? Iha, siguro gusto na sang mahal nga Diyos nga magapangibabaw ang hustisya. Father? Amo sina ang akong pagpati. Karon, ginahatagan ka na niya sang tion kag oportunidad. Ikaw na ang bahala magdesisyon kung ano ang dapat. Kung bala, hatagan sang hustisya ang kamatayon sa mga gidikanan mo, sa kamot sang utod mo kag sang tiyo mo. O kung magapabilin ka na lang magahipos kag magapanago. Nahadlok na ako, Father. Wala gintag na sa Diyos nga makaupod mo liwat ang imo mga abyan kung nahibala niya nga hindi mo ina masarangan. Iha? Father? Kag kung mapaslawan gid man ang tanan, ari ako nga mabulig sa imo. Hindi ka pagtalikdan sa simbahan. Ay, Father, madamo gid nga salamat. Iya, karika. Sa din kita makadto, Father? Makadto kita sa prayer room. Mga muyo kita para sa kasulbaran kag katawhayan sa imo balatyagon. Tungod sang problema nga ginaangkon mo subong.
Kay napako diri sa tubang sang balanjaya. Kaglasayas na subong sang gabi. Apang ulag hapon siya makapauli. Ang maayo pa. Mahalin na lang ako diri. May nagdulog ng tricycle sa tubang sang balay ni Jaya. Oh, ato. May nagpanawag. Si Jaya? Oh, si Jaya matuod. Oh, buksan kong sakyan. Oh, manawag ako diri. Oh, ato. Nagbalikid siya. Ano ba natabo kay Jaya? Sa baylo nga sugataon niya ako kag bugnohon. Dali-dali siya nagsulod sa balay niya. Madulom diri nga bahin. Tungod nagakiraw-kiraw na lang ang suga diri sa poste. Posible ayan nga wala niya ako makilala. Sundon ko siya. Sundon ko siya sa sulod sa balay nila. Sirado ang gate. Are ang doorbell. Itumo ko ini. Sino ina? Jaya! Ako ini! Si Benji! Oh, Benji? Oo! Buksi ang gate, palihog! Ay, Benji? Ikaw ba lang sakay isang auto nga to? Oo. Nga, hindi mo bala kilalang salakyan ko? Kakakwan eh. Medyo madulo mabi eh. Kag-isa pa, may ginapaminsar ako nga lain. Ano pa, wala ako makatulupangod. Abi ko anay kung sino lang nga to. Amuin na nga nagdali-dali ako pasulod. Kag sino naman ang mahulat sa imo diri? Aba wala Mabudlay na eh. Ari kita sa syudad. Kag madata ang kinawatay diri. Kag kataas ang rate ang krimen. Kaya na ko pa ikaw ginahulat. Nga aman. Agaron ko kung tani ikaw nga malantaw sang sini. Kag isang medyo gabi na. Wala na lang ako naglakat. Ginhulat ko na lang ikaw. Sa diin ka pala nagalin? Ha, Jaya? Wala mo pa masabat ang pamangkot ko. Sa din ka ba na nagalin? Dito lang sa chapel Nakighambal ako kay Father. Bahin sa ano? Wala lang Nakighambal lang ako sa iya bahin sa mga parents ko. Kag sa obra ko. Wala bala sang bahin sa akon? Nagalahog lang gali ako. Madali lang gid ha. Makuha lang ako sang inugpabugnaw mo. Ano gid ba lang importante nga butang agin istorya niya sa pare? Kag nagabihan gid siya sa pagpauli.
Kamusta ng trabaho mo? Masako. As usual. Naghalin ka na bala sa balay nila ni Ethel? Oo. Kung amo, nakahibalo ka na sang balita? Balita? Bahin sa ano? Bahin kay Ethel. Duha ka bulan na nga nagabusong siya. Ha? Oo. Matuod? Oo. O nga wala ka bala niya ginsugiran? Wala. Ginaway pagani niya ako eh. Nagsakay siya sa kwarto nila ni Rhodes. Kag wala na nagpulo panaog. Amo gid inang nagapanamkon. Masyado ka sensitive. Kag permi lang nga nagainit ang ulo. Okay man siya kainas ang duawon ko kainas ang hapon O nga ahaw. Anong natabo? Nga hinali lang siya nga ginabot? Wala man. Nagasugilanon mo lang kami. Sa hinali lang, nasuya siya. Kagamo ato. Hinali lang siya nga nag-walk out. Ano ka, Jaya? Naghibi ka bala? Ha? Anong siling mo? Siling ko naghibi ka? Nga. Aba, wala. Wala. Hindi ka makahangop. Hindi na lang pagsapakain na nakahibalo na bala si Rog? Nga nagabusong naman si Ethel? Sa subong siguro, nakahibalo na. Hindi ako makahangop, Jaya. Binche, nga ginabuhat mo ini. Ginabuhat nga ano? Ang magkadto diri. Kag ginabisitahan ako adlaw-adlaw. Ginhagad ako nga magwa for dinner. Nakahibalo ako nga masako ka nga tawo. Kag nga ginabuhat mo ini sa akon. Tungod ano? Tungod gusto ko. Ina lang? Nga ginapamangkot mo ina. Hindi bala. Hindi bala ginapamangkot mo man ako? Kung nga naghibi ako? Oo. Kaganong labot sina? Dako, Binchi. Tungod ina ang rason sang tanan. Nagamuhan ako sang ginapakita mo sa akon. Hindi ako makahibalo kung anong motibo mo, kung nga ginabuhat mo ini. Hindi ko masabat ina, Jaya. Hindi ako gusto nga mapilitan lang sa isa ka butang. Nga hindi ako sigurado. Ano? Jaya, ang ginapangayo ko lang sa imo. Ngatagan mo lang ako sang bisan jutay lang at iyon. Hindi ko masabat ang pamangkot mo. I'm sorry. Pero mas mahay pa siguro kung hindi na lang anay ako magbalik dire. I'm sorry. Kung wala ini para sa imo, sa akon hindi. Kabay nga nakahangop ka. Inagid ba lang desisyon mo? Hindi ka makasabat. Sige. Mapaalam na ako. Binchi. Binchi. Tingala ako nga wala na nagakadto diring lalaki nga ato.
Gali kinahadlok gali siya nga mag-atubang sa kamatuuran. Pabayin na lang At least, subong, nahibalaan ko na. Hindi bala? Wala bala siya nagapanawag? O kung ano man nga makasugilanon ka mo? Wala pa. That was almost a month ago. Maayo man. Maayo man kay nahimo mo nga isugid ini sa akon subong. Medyo. Nahuya lang nga bi ako sang una Hamak mo ha. Ako pa ang nagpamangkot. Tapos, sala man lang gali. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa
Anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tung ginsakop kita sa mga Hapones sa tung World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa Banwa San Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad o kon buko pandan.
Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa kasaysayan, hawla nga Pulawan. And the world will sing my Ay, hindi ka magpalapit! Palayuwi ako! Hindi ako maluyag ang may makakita sa ngakon buhaton! Hindi ako maghalin dire kung hindi ka magpanaog sa bato nga ina. Palihog ha? Kung ano man ang hando mo nga buhaton, paminsara siyang maayo. Basi kung makadanlog ka sa bato, mahulog ka gid sa tubig. Uy, kinatulok lang niya ako ho. Kagdason, matulok liwat sa tubig. Ate, sige kung sa banta mo makabulig si imo ang maglumpat sa tubig, maupo na lang ako sa imo dali lang ha, kay batakon kung akon bayo. Upod kita nga malumpat. Maisip ko sa 3 ha. 1, 2, 3. Hindi ka maglumpat. Nagbuang ka na bala? Di. Nakita ko nga desidido kagid nga maglumpat.
Ang matuod, amo man inang handom ko halin sang una. Ugaling, wala ako sang upod sa paglumpat mo. Pero subong, may ara na. Dali na Ano pang ginahulat mo man? Ate, sige. Sige. Manaog na ako sa bato nga ini. Ari na. Nakapanaog na ako. Magsaka ka na rin sa pangpang. Ate, Ay, di na ba lang akong trabako man? Ay, gali. Nga nagahandom ka sa paghikog. Hindi gin man siguro tama kabugat sang imo problema nga mahikog ka? Dali Mapungko anay kita sa bangko nga inaaho. Ang ginhalinan ko bala? Dali na. Oo. Anong natabo? Nga nagsinggit ka? Ang akong basket. Ato dito nga akong dress chicken. Nga ginbakal ko para sa Paskwa. Pati nga akong kahita nga may kwarta. Ako ang may sala. Pero bayaran ko ikaw Kay balo ka, may utod ako nga manggaranon. May utang siya sa akon. Sukton ko siya. Ang iyang ngalan, amo si Leonard Amador. Ang buot mo silingon nga, ginpahula mo siya sang kwarta? Aba, hindi. Hindi kwarta ang buot ko silingon. Isa ka, hindi kinaandan nga utang. Mangayo ako siya sang kwarta. Ako di bakal sang imo basket. Kagbayaran ko man ang imo kwarta nga nadula. Sorry, Gida. Ay, ikaw na lang ang maggamit sining akon coat Kaniwang sa imo. Kag wala sang pulos ang akon pagluwas sa imo kung mapatay ka man sa tugnaw. Ay, salamat, Gid. Apang hindi ko ina makuha sa imo. Wala kaso katambok ya sa akon. Makabato ko ya sa tugnaw. Sige na, wari ikunop na ini. Ay, hindi ko na ito pagbuhaton sugiri lang ako kung din ka nag-a-star. Kaidulong ko sa imong kwarta. Kinahanglan, makita ko gidang akon utod. Madamo siya sang butang nga dapat nga sabton sa akon. Ining utod mo nga ini. Ginasakit ka bala niya? Oo. Ginasakit niya ako. Kagang iban pa. Kung amo, hindi na kinahanglan nga mangayo ka sang kwarta sa iya. Bangod lang sa akon. Kinahanglan buhaton ko, ina. Bisan pa nga, hindi ako nagakadapat nga magpadayon pa nga mabuhi. Ang ginbuhat ko sa imo, buhaton ko man sa bisan sino nga tawo. Ay, ang pagpakikita ko sa iya, wala labot sa imo. Kag sa nasiling ko na sa imo, madamo siya sang utang sa akon. Manggaranon ka bala sang una? Ugaling ka sa kung ano nga rason, nagpamigado ka? Sino ang ngalan mo? Julina. Ako gali si Libay Pero ang akon ngalan gidya nga tuod, si Liberty. Nagabaligya ako sang prutas. Ginaalsada ko lang. Hindi ko ya manggaranon. Kag wala ko ya sang utod nga may kwarta. Pero abi mo, madamo ko ya sang abyan. Kag siling nila, may kasing-kasing ako nga maluluyon. Pero kung mahibalaan ko lang kung sinong nagkawat sang akon basket, ihaboy ko gid siya sa tubig. Ay, ang maayo pa, mag-upod ka na lang sa akon pauli. Ang kinahaglan mo, among pagkaon, kagiligdaan. Gamay lang ang akon balay. Apang luyag ko nga makabulig sa imo bisan paano. Salamat, Liberty, ha. Pasalamatan ko, Gid, ang kaayo mo sa akon.
Amo ining akon balay. Human sa nipa kag kawayan. O ara ho, may katring hiligdaan mo. Dira ka matulog karon sa gabi, ha? Matapos kita nga makapanyapon. Maghulat ka lang sa makadali, Kay initon ko lang tinula nga bangros, kaginluto ko sang aga. Kag dason, may isa ka sipi nga saging dira. Ngaging kuha ko sa akon tanom nga ara lang sa likod sang balay. Kag mainom kita sang mainit nga kape pagkatapos, Baw, kanamit kali karon sang aton panyapon? Ipahamtang ang imo kaugalingon, ha? Kag madali lang ako, may buhaton lang ko. Ay, buligan ko ikaw. Ay, hindi na, Kinahanglan mo ang pahuway. Kay malakat ka naman, buwas. Aring kape para sa imo. Kag ari man ang sa akon. Salamat gid, Libay. Wala siyang ano man, Ay, huo gali. Ining ginapangita mo nga utod. Diin siya nag-aistar? Sa norte. Siling mo, manggaranon siya? Oo. Madamo siya sang kwarta. Kag kwarta ang problema mo? Oo. Kag madamo pa ako sang problema, Libay. Ginapamatsyagan ko nga may lalaki nga naumid diri. Wala ka magsala. Kag hindi ka isa ka lalaki lang ang naumid diri, kundi duha. Nga wala ka magpangayo sang kwarta sa imo utod nga ina, para nga madali na lang ang tanan. Nahadlok ako Kag nahadlok ka pa balaas sa subok? Wala na ako nagabatsyag sang kahadlok, subong. Kag mabalik ko sa imo, ang imo nadula nga kwarta. Pangako, ina. Siguro, madugayan ako ka makabalik. Pero mabalik gid ako. Wala ako nagasako. Ang gusto ko nga magtambo ka, anay. Ugaling ka maghalin. Siguro, mga duha ka simana, matambo ka na. Ay, salamat gid sa imo, Libay. Kaayo gid sa imo. Esteban, anong masili mo sa akon pagpangabayo? Ay bo, maayo ka na, day. Maayo ka na, Silima. Abe mo sang primero, do hindi ako makapati nga makahibalo ka magsakay sa kabayo. Pang subong, do hindi man ako makapati nga maayo ka pa sa akon magsakay sa kabayo ngayon na. Malumpat ako. Ay, sakyan mo liwat ang kabayo, day. Kagtakda naton sang karo. Tanawon ko kung sa ano mo mapalakat sa dalan. Pagkatapos, itudlo ko sa imong dapat mo nga mahibalaan. Sige. Buhato nato ang ina nung Esteban. Shortcut ako pa uli. Bagwa ako sa blacksmith shop. Ara si Esteban? Kagaraman si Silima. Anong kinabuhat niya dira? Nakita ko nga nagahakos siya kay Esteban. Nga ayan? Nagabatyag ako sang kaimon. Kinanglan makahibala ako kung anong ginahimo dira ni Silima.
Ara nang akong bayad sa imo ha. Para sa kabayo kag sa karo. Kag dason, ang kabayo, kinahanglan nga mabilin sa imo hasta sa Paskwa. Paskwa? Salamat kidnong ha. Gintudluan mo ako kung paano magsakay. Kag maguyod sang karo, nga wala sa nakahibalong iban. Ay, wala kaso, Inday, Kagabay pa nga malipay man ang imo duha ka abyan. Salamat kidnong ha. Sige, mapauli na ako. Bye! Ato na siya. Nagdalagan siya paubos. Nagahambala na isla parte sa kabayo, kag sa karo. Kag makahibalo na siya magpangabayo. Apang ano ba lang natabo sa akon? Ano ba lang natabo? Naghihigugma ako sa duha ka babae sang dungan. Si Lema, gusto kong ipabutyag sa imo ang ako nabatyagan. Apang kinahanglan takpan ko anang isa ko kaganaan. Kag ugaling ako magsulod sa isa naman kapertahan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Okay, kag sa ating Christmas countdown, mga kabanan, 11 dias na lang ang nabilin kag Christmas na, baw kadasig lang sa mga inadlaw. Welcome sa palatuntunan Bumbuana Ison tupit sa 14 sa bulan sa Disyembre 2022. Miyerkules karon adlaw, Miyerkules edisyon sa aton pagpangalagad. Magidulong kita sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Pero antes ang ato ng mga headlines o naong kunanay, arana si Bombo Carla May Defensor kay daw kinagu alto karon sa demolition, no? Dito sa may barangay Punta Taytay. Daw may nasa mara na kuno to. Sa piyak linya, Bombo Carla May Defensor, please come in. Defensor, please come in. Bombadan. Graduate. Yes, sa Bombadan, live kita diri subong sa Maya, puro katilingban na barangay Punta Taytay, Bombadan. Kung wala pa ginakasugod yung demolition, kiti may mga konversasyon pang nga katabo Bombadan, kiti makita naton nga ang mga pumuluyo is against gidya Bombadano sa kuniga patigayon nga demolition diri Bombadan. So may aras ng walo diri ang iga demolish Bombadan, ang ilalim Mr. Rudy and Aden Barreto, Miguel and Evelyn Torres, Gabriel Natividad, Romeo Sabigan, Artemio Gelenia, Pancho Arizala, si Glenn Moya, kag Sarianeta Singson. Amo ini ang mga puloy-an, ilang sini nga puloy-an ang iga demolish Bombadan. Pero sa subong wala ini na tagayon gid nga ma-demolish. So subong Bombadan, mamayara na sang announcement. Git Bombadan sa between sa sheriff kag sa head mismo sa
demolition team. So wala pa gid na bombadan no. Lahat naton kung ano ang mangin desisyon kay subong bombadan wala pa gid sa may naguba. Kagati kagaila may ara sa nga napilasan no pero sa ulo pero amo pa ning ibaloon naton bombadan kung paano di saya napilasan kay ato saya sa pihak ang iga-demolish kung tani ari diya sa may pihak yan no sa may kung sa diin kita subong na hamtang bombadan. So may ara sa nga dialogue English ay kalangkit. Hindi kita makabatikid bombadan no kay may diri sa mga kapulisan na nga ginabaralan para tisman sa safety man pala bombadan. So ang subong kag ang team sa demolition team naga-istoryahanay naton kung ano ni ang mangin na desisyon bombadan pero nakikita kita kagaina sa kay barangay secretary bombadan. So may ari na ini nga daan sa o kung bombadan. So meron na inataan niya sa order ang ining demolish na diri nga patigay yun subong aga bombadan. So ini walo diri ka panimalay o kung illegal settler nga plano i-demolish. So gipahayag ni barangay secretary Rolly pero nayara na ang court order kag kulang na lang demolition bombadan kag nagdaog na ini ang kaso against sa pumulyo kag kapila na ini dalon sa korte galing kay daog sa gihapon bombadan. So bombadan pamatian bala naton no ang pahayagi kan kay barangay secretary Rolly Vera. So Bumbo Carla. Bombadan. Okay, daligid lang. Yes, bombadan si pero way pa man ginapayag kun sanugid ang demolition. Yes, bombadan no wala pa gid na pahayag kung san ugid ini matigayon ang demolition bombadan pero ang adlaw subong adlaw pero sa inuras bombadan wala naton nahibaloan no kung ano oras sa matigayon ang demolition bombadan sa subong ari si Father no Agot ni Hayan bombadan ang kora paroko sa barangay Punta Taytay. So Father ano di imo sini nga hinyo sa subong? Kung tani balagi na pangabay naton ang tanan both parties kung pwede kapungko liwat sa lamesa bala kung implementar gyud naton ang layi wala man sang problema sina kun ang role of law ang magpapingababaw no pero nga malikawan anay bala ang mga tension pareho sini labi na gid sining panahon sa bulan sa Disyembre kung gani nga patigayon tadi kung pwede pa lang pwede gani kokupod sa ila sa lamesa ang both parties bala kay nakapamangkot sa mga iban sa mga tatay leaders nila Father willing makabigani mag-vacate mo kung i-provide lang sa amon bala ang hustong proseso kay ini sa desisyon na ginhimo gina-question nila ini halimbawa to nabatian ninyo kaina nga ang titulo wala gidawatan sa petitioner no so may mga something dira nga questionable kung ma-satisfy ina siguro posible ni mga tao ni peacefully masaylo nimo kung nakita nila bala nga hindi mas sila mabudlayan do humanitarian consideration no kung pwede tayo mapong nga nagapanawagan ko sa opisyalis sa syudad nga kahit sila yung posible nga mga patihan no kay ang kayina namangkot ako sa sheriff kung ano pwede nga matabo nila Father pwede lang kung si Pamel ang petitioner nga maghimo sa mga staff anay pwede nga sining mapungkuan anay bla no si Pamel de la Rosa no amo na siya ang petitioner kung mapungkuan anay kung mahingyo ni siya sa mga authorities sa aton syudad nga mapungkuan liwat para may peaceful bala nga implementation sang order nga wala sang madugo nga matabo ang aton handom diri nga kung ang layi kung kinamatarong pero kinamatarong nga napasal man sa hustisya sa hustisya sa pagidait bala amo na aton ginahandom. Yes, bombadan. So mo na no ang ginaayo ni Father Agosto no ang kung pwede ilamisahan danay pag-aistoryahan anay bombadan. So Father thank you again sa imo sining kapanawagan. So bombadan sa gyapon kapatigayon sa gyapon ang pag-istoryahan ay diri sa sheriff kag sa team leader mismo sa demolition team no nga sa bahin man ni Mayor Albi Benita. So may ginadiskusyonan ini sila bombadan. So hindi gid naton man kay mahingay gid ang ila sini nga pag-diskusyon nanay bombadan no. Try natin. Sakto na idol na. Kaya mo na nang nakita ko nga posible nga makabulig. Ang gina ko. Tulat na kay papangitao na
ID. Mo malanayang ako. Ti ID na malanakag uniform nga wala nyo naging complyaw. Para na sir. Para na uniform. Why na uniform sir? Tanigin ko ito na nasang una-una ever since na memorya of demolition. Nga may ara gali amo na sir. Kaya nung ginakong paglato-lato na lang ang mas kawan until sila magabot si Mayor Raw. Ang time namon sir until 3 lang kami sir. Until 3 lang kami sir. Nakastorya na kami katunitin sir. Sige po, ano patawag naman kay Pamir? Ito ang sa tunitin kay Pamir. Anong ba ni Pamir? Hindi mo siya naman po. Hindi ginahulat mga na si Mayor naman tawag. Hindi hulat mo kami. So Bombadan, kay diri bala ang mga demolition team bala Bombadan na ginapangitaan sang pumuluyo sang IDs no. So I think bit na ni iniya sang sheriff no ang ini nga demolition team. So ginapangayuan gid ini sila ya sang ID. So until 3 PM na ila sina diri nga ginaistoryahan nga mga demolish diri sa may area sang barangay Punta Taytay Bombadan. Aha. Sige, although nga may ara na sa court order, pero do may ara pa gray area sa court order, kido ginadibatihan pa da ang exact nga location sang looting nga ginatumo da sang order. So Bombadan kay ti ang ina diri nga lote bali Bombadan na ano na diri ano may kaso na ini pero nagdaog na iniya before Bombadan. So lihin na lang iniya ang Bombadan. Oh, may kaso na nga una pero nagdaog ang petitioner na amon ang hasta naklabot sa Supreme Court. Bali ang nagdaog diri among si Dolores sa Granada na iya Bombadan no. Amo na iniya nga nagdaog na niya iya siniya nga ila siniya kaso. So amo na Bombadan galing iti ang tao tungkol sa ano na iniya no bali iya ni sang Bormaheco company Bombadan galing kay ining si Dolores Granada hindi siya isa ka administrador before ni Bormaheco Bombadan. So amo ni nga kumbaga digin salig bala sa iya ang ini nga duta man Bombadan. So nag-appeal iniya si Dolores ya bali may ari na iniya nga daan nga pag-istoryahan na sa ila si ni Bormaheco kag ni Dolores Bombadan pero ila na nato ya pero ang iniya sa may duta na diri nga iga-demolish iniya Bombadan na nagdaog na iniya sa kaso kung baga nagdaog na iniya sa kaso si Dolores sa Granada. So ulihin na lang ginis kung baga ulihin na ni nag-appeal ining organisasyon diri nga Bormaheco Homeowner Association kay bag-o lang ini sila ya na fully pledged sinilang gid nga 2022. So bud siningon Bombadan sa sini nga issue pahalinon gid ini sila apisan nga may mga ginakaptan ini sila nga papel nga ano ni ang ilang lot number kag ang lot number nga yari nga dala sa court order sa sheriff is lainay pero ang diri Bombadan may clerical error. Ang clerical error ari diri sa maya mga pumuluyo amo ni ang ginakaptan nila mo ini ang may clerical error Bombadan mo na sa impormasyon nato niya nakuha kay barangay secretary. So ini nga duta is 1950 pa so damo na ini tag-iya. So ang subong nga tag-iya na subong nga tag-iya na si Granada na gidya Bombadan. Sige. So Bombo Carla balikan ta lang kada karon. Yes, kay ara na ang news center dugay-dugay. Yes, Bombadan. So gikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas kasi sa Tatapal na buwan sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor nagdulong siya sa oras 1 minuto na kaligat sa tag ng alas 12. Sa dili madugay maging ko pa na nato ng Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Hali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 14, taong 2022 at 11 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Ang Department of Justice nagpasalamat po sa National Telecommunications Commission dahil sa paglalabas ng implementing rules and regulations ng mandatory SIM card registration law. Ang Pag-ibig Fund nakapagtala ng record high na 38.6 billion pesos sa kita na buwan sa buwan ng January hanggang October 2022. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isinusulong ang regional actions para sa maliliit na bansa para sa economic recovery. Itong supporters naman pinawi ang pangamba sa kondisyon ng kalusugan ng Pangulo matapos makaranas ng pagkapaos habang dumadalos sa mga aktibidad sa ASEAN-European Summit. At itong Commission on Appointment Panels kinumpirma ang pagkatalaga ni Nelson Javaselis bilang COMELEC Commissioner. Ang Kamara naman, sinimulan na po yung pagdinig dito sa panukalang umento sa sahod ng mga manggagawa. Itong pagtatatag naman ng National Coastal Greenbelt Zone, sinimulan ng talakayin ng House Panel. Compassionate Use of Provision in Rare Diseases Act binigyang linaw sa Senado. Mahigit 40 miyembro naman ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kabilang ang commander ng Karyalan Faction, itong sub-leaders at mga bomb experts sumuko po doon sa Cotabato. Mga PNP at militar sa Antique nasa red alert status matapos ang pag-ambush ng mga rebelde sa tropa ng gobyerno na ikinasugat ng 2 mga pulis. Samantala po, si US President Joe Biden para sa ating international news, nilagdaan na po yung batas, bilang batas na po itong same-sex marriage, itong protection sa Estados Unidos. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo ngayon ang pasasalamat ng Department of Justice sa National Telecommunications Commission o NTC sa paglalabas ng Implementing Rules and Regulation o IRR dito pa rin sa mandatory SIM card registration law. Tiwala naman po si Department of Justice spokesperson Miko Clavano na makatutulong ng malaki ang implementasyon ng batas upang mapigilan itong online sexual abuse and exploitation of children sa bansa. Alinsunod po sa Implementing Rules and Regulation ng batas, kailangang irehistro po ng mga subscribers itong kanilang SIM card para hindi ito ma-deactivate. Ayon pa kay Clavano, ginagamit itong prepaid SIM cards ng perpetrators dito pa rin sa mga krimen para makapag-recruit o makapambiktima. Sinabi ni Clavano na bagamat walang opisyal na pag-aaral na nagpapakita ng Pilipinas ang nangunguna sa mundo kaugnay pa rin sa naturang issue ay masasabing pinaka-hotspot daw itong bansa ng nasabing krimen dahil na rin sa dami ng mga kaso at reklamo na natatanggap ng Pilipinas. At itong Pag-ibig Fund nakakuha ng record high na income na 38.6 billion pesos mula Enero hanggang Oktubre taong 2022. Inihayag yan ng mga nangungunang executive na ahensya kamakailan lamang. Ikinagagalak ng Pag-ibig Fund na nagpapatuloy ang kanilang malakas na pagganap na kita ngayong taon. Ayon kay Secretary Jose Rizalino L. Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development, ang 38.6 billion pesos na kita sa unang 10 buwan pa lamang ay lumampas na sa 34.73 billion pesos na naipost umano nila sa buong 2021. Samantala, sinabi naman ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Marilyn C. Acosta na umabot na sa 810 billion pesos ang kabuang asset ng ahensya na nakakuha ng halos 10% o 65.49 billion pesos mula sa year-end 2021 level. Dagdag pa niya na kahit na may natitira pang isang buwan bago matapos ang taon, ang mga nagawa ng ahensya noong Oktubre ay nagpapakita lamang ito umano ng maayos nilang pamamahala at pamamalakad sa nasabing ahensya. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sinusulong daw itong regional actions para sa maliliit na bansa para pa rin dito sa economic recovery at ang supporters po ni Pangulong Marcos pinawi yung pangambas sa kondisyon ng kalusugan po ng Pangulo matapos makaranas ito ng pagkapaos habang dumadalo sa aktibidad doon pa rin sa ASEAN-European Summit. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito.
Binawi ng Palasyo Malacanang ang mga nangangamba doon sa kondisyon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. habang ito ay dumadalo sa ilang aktibidad sa ASEAN-European Union Summit na nagpapatuloy at idinarao sa Brussels, Belgium. Dito kasi sa kanyang talumpati nitong nakalipas na mga oras ay halatang halata na nagkaroon ng pamamaos yung boses ng Pangulo at may mga pagkakataon na ito ay inuubo at yan ay nangyayari mismo habang nagdi-deliver siya ng kanyang talumpati doon sa harap ng business leaders at marami ang nag-worry o nag-alala sa kondisyon ng Pangulo. Pero ayon nga sa Palasyo Malacanang, tuloy pa rin naman ang trabaho ng Pangulo. Yun nga lang ay nakaranas ito ng pagkapao. So tinutulungan naman ng iba pang mga kasamahan na bahagi ng Philippine delegation at yan ay para maihatid pa rin yung mensahe ng Pangulo. May mga inilabas na rin ng mga statement na ito na lamang yung babasahin ng mga miyembro ng European Union at ng ASEAN delegates para dito sa nagpapatuloy pa rin na aktibidad. Ngayon pa lamang kasi yung highlights ng nasabing event pero ang Pangulo ay mukhang kinakailangan na ipahinga muna yung kanyang boses. Pero ang katawan ng Pangulo, sabi ng Palasyo Malacanang, ay maayos naman ang kanyang pakiramdam, naninibago lamang talaga doon sa napakalamig na temperatura sa negative level at yan ay kanina nga ay nasa negative 10 ang na-monitor habang doon sa ibang bahagi ng venue ng mga aktibidad ay negative 7 degrees Celsius ang temperatura. Kaya naman ang Pangulo ay naging biro na lamang din para doon sa kanyang mga binibigay na statement yung tungkol sa kanyang pagkapaos. Kaugnay nito ay may mga isinusulong pa rin ng Pangulo na mga aksyon at katulad na lamang nung kumbaga sabay-sabay at sama-samang pagkilos para sa mga maliliit na bansa sa regional level. Ito umano ang nakikita niyang paraan para maisulong yung adhikain ng maliliit na mga bansa na hindi agad nare-recognize dahil nga sila ay maliit, mahina at kulang doon sa kapasidad sa ilang mga proyekto. Narito ang bahagi ng mga pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Building upon the theme, deepening EU-ASEAN trade, sustainable development for all. The discussions undertaken during the day will not only bring new impetus for both sides to bolster sustainable trade and investment, while opening ways fast-track the implementation of the EU's Indo-Pacific strategy. There is a growing need for the public sector to collaborate with private institutions, especially now that ASEAN member states are in a post-pandemic economic recovery and are facing new challenges brought about by recent geopolitical tension, from the supply side, problems also with food prices. In this regard, I would like to express my appreciation to the ASEAN EU Business Council for its continued support and engagement with ASEAN from the sectoral bodies up to the leaders level. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yung mga nakikinig lamang sa pamamagitan ng kanilang transistor radio. Huwag kayo magtaka, si Pangulong Bongbong Marcos po yun. Ay, medyo apektado lamang yung kanyang boses pero yung kanyang mensahe ay naiparating pa rin naman daw dito sa mga aktibidad na kanyang dinaduluhan. Bombo Gerald? Oo, talagang parang iba yung boses ng Pangulong Marcos pag doon ka nga talaga sa radyo lang nakikinig, Bombo Dennis, talagang yung boses niya parang iba. Anyway, may mga aktibidad pa, may mga speech, may mga talumpati pa ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis, dahil parang sobrang hirap talaga siya sa pagsasalita, Bombo Dennis. Well, may mga event pa talaga. Actually, ngayong araw yung mga highlights itong aktibidad sa ASEAN-European Union Summit. Pero dahil nga dito sa kondisyon ng kanyang boses, medyo kailangang ipahinga. So, in written form na lamang yung ilang aktibidad na kanyang dapat ay magtatalumpati siya, babasahin na lamang din. Pero bibigyan ng kopya yung ilang mga dumadalo sa aktibidad para at least malinaw pa rin naman sa kanila kung ano yung mismong mensahe na nanggagaling sa Pangulo, sapagkat may mga ilang pagkakataon na hindi na talaga uubra na magtalumpati ng mahaba o ng matagal na pagsasalita ang Pangulo. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120.
Joken. Premium and classic munchkins for $120. The SB Combo Crazy Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Inendorso na po ng Commission on Appointments Committee itong kumpirmasyon ng ad interim appointment ni Nelson Java Celis bilang commissioner po yan ng Commission on Elections o COMELEC. Ipagpapatuloy ni Celis ang hindi natapos na bahagi ng trabaho po ni dating COMELEC Commissioner Amy Torrefrana Nerin. Itong nagdaang termino nito. Ang bagong Commission on Elections Commissioner na si Nelson Celis ay uupo sa pagkakatalaga nito hanggang sa Pebrero po sa taong 2029. Kaugnay niya na si Celis ay kabilang sa mga opisyal na ang mga appointment ay na-bypass ng Commission on Appointments noong buwan po yan ng Setyembre na kung saan muling itinalaga si Celis sa pwesto noong Oktubre 3 ngayong taon. Nilagdaan na ng National Privacy Commission o NPC ang isang partnership deal sa anti-cybercrime arm ng Department of Information and Communications Technology o DICT upang labanan at pigilan ang paggamit ng teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon para sa mga kriminal at hindi otorisadong layunin. Sinabi ng Komisyon sa Privacy na ang Memorandum of Agreement na nilagdaan nito sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ay naglalayong pagsamasamahin ang mga pagsisikap laban sa cybercrimes ng ating bansa. Ayon sa pahayag ni Privacy Commissioner John Henry Naga, ang Memorandum of Agreement ay ang kulminasyon ng kapwa-ambisyon ng ating mga ahensya na higit pang protektahan ng integridad ng paglalakbay sa digital transformation ng Pilipinas. Anya, nakatuon ang National Privacy Commission na makipagtulungan sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang matiyak ang ligtas at secure na pagsasama-sama ng mga digital na serbisyo at proseso sa lahat ng lugar ng mga organisasyon at mga negosyo. Sinabi ng National Privacy Commission na ang partnership ay magbibigay daan sa epektibong pinagsama-samang pagkilos sa proteksyon ng data at batas sa cybercrime at ang pagpapatupad ng batas sa privacy ng ating mga data. Ang Kamara naman, sinimulan na raw yung pagdinig sa panukalang umento sa sahod ng mga manggagawa at itong pagtatag ng National Coastal Greenbelt Zone. Sinimulan na rin talakayin ng House panel. Nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Sinimulan ng talakayin ng Subcommittee on Labor Standards ang mga panukalang batas para sa aumento sa sahod ng mga manggagawa. Ayon kay Congressman Fidel Nograles, chairman ng House Committee on Labor and Employment, didinggina ng subcommittee ang iba't ibang mga panukalang batas para sa rationalization ng sahod ng mga manggagawa sa private sector. Ayon kay Nograles, nasa 7 panukalang batas tungkol sa aumento sa sahod ang naisumite sa Kamara sa harap ng pagtaas ng inflation, presyo ng mga bilihin at iba pang mga basic services. Tiniyak naman ni Nograles na may pangangailangan na aksyonan na ang panawagang aumento sa sahod ng mga manggagawa, kaya pipilitin anya ng Kongreso na mapagtibay ang unified bill na babalanse sa interes ng mga manggagawa at employers. Sa House Bill 525 ni na Congressman Ron Salo at Jose Maria Zubiri Jr., isinusulong ang fixed amount na 750 pesos nilang national minimum wage. Sa House Bill 514 naman ni Congressman Jolo Revilla, iminungkahi ang 150 pesos daily across the board increase salary rates. Habang sa panig naman ng Gabriela Party List Representative Arlene Rosas at Tingog Party List Representative Yeda Romualdez at iba pa, isinusulong ang national minimum wages. Sa Makabayan Block naman, sinabi ni Congresswoman Franz Castro, mahigit 1,000 piso ang dapat aumento sa sahod ng mga manggagawa sa buong bansa o national minimum wage. Samantala, sinimula na rin talakayin ng House Committee on Climate Change ang panukalang pagtatag ng Coastal Greenbelt sa ating mga komunidad. Naniniwala kasi si Bohol Representative Edgar Chato na kailangan na ng bansa na palakasin ang depensa sa mga coastal communities laban sa mga malalakas na bagyo at storm surges sa pamamagitan ng pagtayo ng Coastal Greenbelt Zones, Ocean Protection Group at Marine Scientists. Pakinggan natin ang pahayag ni Bohol Representative Edgar Chato. An act establishing the National Coastal Greenbelt Zones
and the National Coastal Greenbelt Management Action Plan, providing funds therefore and for other purposes. Mainly because I have learned how the municipality of Del Carmen in Siargao have been spared by storm surge caused by Typhoon Odette in December of 2021 because of their thick mangrove and beech forest. However, I am also fully aware that during the technical working group meetings of the ICM and the Coastal Greenbelt bills, the majority of the members of the two technical working groups decided to consolidate the two bills instead of having two standalone bills. And in view of such development, I would like to request that my bill be consolidated with a substitute bill, which resulted from the consolidation of the Si Representative Edgar Chato ng Bohol. Mula Kamara, Bombo Alali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Compassionate Use of Provision in Rare Diseases Act binigyang linaw sa Senado. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Binigyang linaw ni Senator Pia Cayetano ang kumakalat na maling akala na ang provision sa Republic Act No. 10747 ay ang pag-alaw umano ng importasyon ng medical marijuana sa bansa. Sa hybrid hearing ng Health and Demography Subcommittee sa isang panukalang batas na naglalayong payagan ng medical cannabis for compassionate use, sinabi ni Cayetano na ang RA 10747, otherwise known as Rare Disease Act, ay binuo para sa mga pasyenteng na-diagnose with rare congenital diseases na na-identify ng kagawaran ng kalusugan. Anya, may mga provision daw kaugnay sa compassionate use, pero ito ay para lang daw sa mga may na-diagnose or suspected rare disease. Binigyan din ni Cayetano na bagamat pinagpaliban niya ang kadalubhasaan sa medical na paggagamot, sa pagtukoy ko ang medical cannabis ay makatutulong sa kanilang mga pasyente, ang compassionate use provision ng RA 10747 ay nakalaan lamang para sa pag-aangkat ng mga gamot o napakabihirang mga gamot na idinisenyo upang gamutin ang mga pasyenteng na-diagnose sa may mga rare disease. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Senator Pia Cayetano. Ngayon kasi I made an effort kasi po nabanggit ho yung rare disease and batas ko ho yun. So I just want to clarify kasi parang hindi naman na-discuss in details no na the Rare Disease Act was precisely passed to address yung mga pinapanganak ng may rare disease. Ang anak ko po ay isa doon na pinanganak na may rare disease. Although, hindi ko naman alam na rare, kasama pala yun sa rare disease. I just found out nung sponsor ko na yung bill na kasama pala yung sakit niya doon. So, the purpose of my intervention, Your Honor, is to say na yes, merong provision doon on the compassionate use, but these are only for those who have a diagnosed or suspected rare disease. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Pia Cayetano. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isinagawa na po ng Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagpupulong kasama na itong mga local disaster risk reduction and management offices ng Metro Manila at mga member agency nito. Lain ng pulong na talakayin ang binubuong Metro Manila DRRM or itong Disaster Risk Reduction Management Plan at mga planong disaster response training para sa susunod na taon upang mas mapalakas pa ang kanilang kapasidad pagdating naman sa pagresponde sa mga kalamidad at sakuna. Pinangunahan po ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman
at Metro Manila Development or itong MDRRMC Chairperson Attorney Romando Artes sang pulong at nagulat ang Department of Science and Technology National Capital Region baging ng Department of Interior and Local Government National Capital Region at Department of Health National Capital Region kaugnay dito sa kahandaan sa disaster prevention and mitigation, ang disaster preparedness maging itong firework related cases o itong case management at hand, foot and mouth disease surveillance update. Ibinida rin ni Artes sa naturang full council meeting ang planong pagkakaroon ng Crisis Management School na makakapagbigay ng full training course lalo na po sa Disaster Risk Reduction and Management trainers ng Metro Manila. Napag-usapan din itong response cluster activation para sa idaraos na traslasyon sa susunod na taon. Sa karagdagan pang mga balita, nangako ng $200,000 o humigit kumulang na 11.1 million pesos ang gobyerno ng Pilipinas para sa United Nations Central Emergency Response Fund, ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Ang anunsyo ay ginawa ng Permanent Representative sa United Nations na si Antonio Lagdameo sa CERF High-Level Pledging Event para sa taong 2023. Ang kaganapan sa pangunguna ng UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ay naglalayon na pakilusin ang mga magpapakunang pinansyal upang matiyak na Central ang Emergency Response Fund ay mangunguna sa husay na nakaposisyon bilang isa sa mga pinaka-epektibong pamamaraan na tulong sa mamamayan. Hinikayat niya na ang iba pang mga umuunlad na bansa na suportahan ang UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs at mag-ambag sa nasabing pondo. Ang Central Emergency Response Fund ay isa sa pinakamabisa at pinakamabilis na mekanismong magagamit sa mga ahensya ng UN at kanilang mga kasosyo sa mga bansang apektado ng mga emergencies. Kung maaalala noong taong 2022, ang CERF ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pagtugon sa patuloy na tumataas ng makataong pangangailangan ng mga taong naiipit sa anumang krisis na kanilang kinakaharap. Una na rito, iginiit pa ng Department of Foreign Affairs ng hagupitin ng Super Typhoon na Odette ang mga komunidad sa baybayin ng Pilipinas noong December 2021. Ang CERF ay naglaan ng $12 million para magbigay ng life-saving humanitarian assistance sa mga pinaka-apektadong tao na nasalanta ng nasabing bagyo. Samantala po itong Philippine National Police nagbabalat sa publiko hinggil pa rin sa scam online sellers. May buong detalye si Bombo Marlene Padierno. Tinutukan na ngayon ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang mga naglipa ng clickbait o scam online sellers sa buong social media. Kasabay ito ng muling pag-ibigay babala ng Philippine National Police sa publiko na mag-ingat laban sa nasabing mga modus operandi ng mga kawatan sa bansa. Paliwanag ni PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson Lieutenant Michelle Sabino, lahat daw kasi ng maaaring maging paraan ay ginagawa ng mga kawatan para makapanloko at sa katunayan panganyanan ay marami na raw silang natatanggap ng mga reklamong may kaugnayan dito. Kaugnay nito ay muli namang nagpaalala si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa taong bayan na huwag agad-agad maniniwala sa mga natatanggap ng mga promo text messages na kanila. Kasabay ng muling pag-ibigay diin na kapag ang mensahe na ito ay too good to be true ay huwag ka agad maniniwala dahil sa halip-an niya na mas guminhawa ang kanilang buhay ay mas lalo pa raw itong makakagipit dahil biktima na ito ng panloloko. Narito pa ang dagdag na pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Paalala natin sa ating mga kababayan, pag may mga promo na ganyan, unang-una hindi nila kilala yung mga nagte-text sa kanila, huwag silang basta maniniwala kasi napakaraming mga nabiktima na niyan. There are text messages that are too good to be true. Sana huwag maniwala agad ang ating mga kababayan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, higit na 40 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kabilang ang commander ng Karialan Faction, sub-leaders at mga bomb experts sumuko doon sa Cotabato. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Coronadal.
Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang higit 40 mga opisyal at kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters matapos na voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa Cabacan, North Cotabato. Ayon kay Lieutenant Colonel Dennis Almorato at tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army, nasa 43 sa kabuuan na sumuko, kabilang na ang 4 na sub-leaders, 7 bomb experts ng BIFF at nasa 34 na mga samot-saring armas, kabila na ang 9 na high explosive ammunitions. Inihayag ni Almorato na napagtanto ng mga BIFF na panahon na para talikuran ang kanilang ipinaglalaban at nais na nilang mamuhay ng normal kasama ang kanilang mga pamilya. Maliban dito, maraming iba't ibang uri ng high-powered firearms din na nakuha sa kustodiya na may ito at nasa pag-iingat na ngayon ng 90th Infantry Battalion Philippine Army. Lagi posible ang pagbalik loob ng dating mga rebeldeng BIFF sa pagsisikap ng mga kasundaluhan kasama ang suporta ng local government unit. Muli namang nanawagan ng Joint Task Force Central at 6th Infantry Division sa mga naging biktima ng disinformation ng BIFF na magbalik loob na sa pamalaan alang-alang sa kanilang mga kaanak. Lahat ng ating kababayan dito sa area ng Joint Task Force Central o sa Central Mindanao, lalo na dyan sa area ng North Cotabato, ang ating mga kasundaluhan ay tuloy-tuloy na ating local government unit at sa ating mga kapulisan para pang-improve at mamindina yung peace and order. Si Lieutenant Colonel Dennis Almorato at tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambasang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo. Philippine National Police at militar naman sa Antique na sa red alert na status matapos ang pag-ambush ng mga rebelde sa tropa ng gobyerno. May report ang Bombo Radio Iloilo. Nasa red alert status na ang Philippine National Police at Philippine Army matapos sa nangyaring pag-ambush ng rebeldeng grupo sa tropa ng gobyerno sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique. Sa insidente, sugatan 2 pulis na sina Police Corporal Yomer Yamuyan at Patrolman Danmer de la Cruz, pawang miyembro ng 1st Antique Mobile Force Company. Nangyari ang engkwentro matapos nagresponde sa lugar ang 1st Antique Mobile Force Company kasama ang San Remigio Municipal Police Station matapos sa kadagap ng ulat ang mga otoridad na mayroong presensya ng mga rebelde sa lugar at nagvandalize ng government-owned facility. Tinatayang 16 na mga rebelde na pinamumunuan ni Harold Mariano alias Sarada ang naengkwentro ng mga otoridad. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay NTK Governor Rodora Dodod Cadiao, sinabi nito na pinagbabawalan muna ang publiko na bumisita sa bayan ng San Remigio, partikular sa Aningala na kilalang tourist destination. Ayon kay Cadiao, mas higpitan rin ng local government unit ang kanilang security measure. Nilinaw naman ng gobernadora na isolated case ang insidente. Ang ginawa ng ating mga kasamahan na NPA at saka sa PTP dito sa aming probinsya na Antique, lalo na doon sa Aningalan. Lahat na ng bagay, nagre-reach out na kami sa kanila. Lahat ng mga projects, lahat ng ating mga programa. Sana po, mag-isip-isip naman kayo kasi kapwa ninyong mga Pilipino ang ating nasasaktan. Kaya na-condemn ko sa pinakamataas na level ang ginawa ng pag-ambush at saka pag-sira ng aming project doon sa may Aningalan, sa Antique, sa Antique. Si Antique Governor Rodora Cadiao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Lusada. Para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo. Oras sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, bagamat kakaiba ang pagdiriwang ng Pasko sa ilang bahagi ng bansa, doon sa Cambodia, hindi talaga ito isang holiday season para sa mga mamamayan doon dahil karamihan sa kanila ay mga Budismo. Ngunit alam nyo ba,
Ang tradisyon ng pagkain nila sa mismong bisperas ng Pasko ay ang camber meal o ang hinahaing turkey na may cranberry sauce, honey glazed ham at mashed potatoes. Mga kabombo at ka-Star Nation, 11 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na ba kabiyanan sa ato ng pagpakalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 33 minutos sa kaligid sa tag ng alas 12. Bago lang nyo rabatian ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Magabalik kita pagkaligid kinamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox?
Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Ngipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga Kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Zone 2, 7 minutos sa nabilin kabagandagan kita stag nga launa. Ari karon sa piyang linya si ang aton nga BCPO Director si Colonel Thomas Joseph Martir. Hibalo naton kung anong preparasyon sa BCPO sa sining pagsugod sang simbang gabi sa Biyernes ng adlaw, pitsa 16. Sa piyang linya si Colonel Thomas Joseph Martir. Sir, mayong mayong udto. Ito babotan kag mayong ugto sa listener sa Bumbanjo. Sir, kumusta ang preparation naton? By December 16 sa Kagahon, Friday, mag-umpisa na ang simbang gabi. May mga preparation kita, sir? Yes, bukudan ng security planta as regards sa Kuan 2022 is in effect already, no? Parang December 16 to January 6. Deploying personnel sa aton mga places of worships, though like from kabilog sa mga churches mga main thoroughfares mga transportation hubs, and of course mga commercial areas may tukan na nga personnel for deployment na. Okay ho. So bali tayo yun na nigali. Starting December 16 hasta na gini mag New Year, no? Kag hasta na sa pizza size. So bali sa subong sir way man sa mga sa inyong monitoring abi way man sang posible abi mga untoward incident nga posible nga pagatugahon sang pila ka mga aral lang sa palibot ya nga mga kultura naton nga nagalapas ang kasuguan. Yes, included na sa aton Ligtas Paskuhan 2022, included na tanang activities like Christmas, New Year, including na mga NPA anniversary. Ginapreparaan naton every year, no? So subong maintain we are trying our very best to ensure safety and security para sa tanan. At least nakuha na tanan, no? Naplastar na ang tanan, no? Pero why man tayo problema sa mga personnel, no? When it comes sa number of personnel nga kinahanglanon sang BCPO? So para sa sir, wala ta problema. Subong may break man pero hindi man tanan maka-break. Police station so may break. Ang siguro sa headquarters may ara pero but New Year's Eve Christmas have to report for duty. How about sir ang monitoring nyo sa drugs, no? Kaya hindi malipod nga basta may mga okasyon, kaya Christmas, New Year, may mga celebrations, may mga parties, dayon hindi madula ang mga nagagamit sa illegal drugs. Kumusta ang monitoring nyo sa mga nagasululod nga drugs diri sa Bacolod, sir? Yes, continuous kinabumbuda naton monitoring sa illegal drugs, no? Non-stop na siya in coordination with other law enforcement agencies, especially the PDEA and of course the LGU na clear tang barangay sang ligad lang simana, and we hope madugangan pag continue monitoring our guys.
Okay, sa subong nga mga inadlaw, sumugod subong nga mga inadlaw pagkanto ni sa 24 hasta na sa New Year. Mga amo na ni ginatawag yang nga nagasinako na nagasinambunot daw rush hour na. Nga sa diin may madamo nga mga katawhan nato nagasinambunot sa mall, sa diin man nga mga balaligyaan nagaginutok na, nagapainakadto pa kari. Damo man na dayon ng mga nagapanilag nga mga snatchers, mga kawatan. Anong panugyan naton sir sa mga pumuluyo? Yes, no, sa aton nga mga constituents or pamakal sa Pasko, no? Please do not bring expensive jewelries, expensive things para hindi tayo mabiktima sa mga unscrupulous individuals nga amintaha during sa Pasko. We are very lucky, no? May mga bago kita na-assign diri, mga 70 kabilog na sila bago graduate, na utilize na sila subong for deployment sa beat patrol staff. Ako kita mabulig para sa safety sa aton nga mga constituencies nga Pasko. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may ngudto sa liwat. Sige sir, salamat man sir. Merry Christmas. Si Colonel Thomas Joseph Marter, no, ang aton nga City Director sa Bacolod City Police Office. No, may mga panugyan kag plaster na, no, plastado na ang mga assignment sa aton mga kapulisan nga mag-secure sa mga area kaka isang mga simbahan, no, kag pila ka mga lugar may mga patrol nga mag-monitor sa palibot, no, kay masugod ang simbang gabi mo kag sa aton nga mga kulturan, magsimbang gabi bla magkagahon, hindi ka mo magpasayang-sayang ilabi na gid sa mga kababayan, hindi ka mo magpasayang-sayang lakad nga kamulang or duha lang kamo sang nobyo mo. Kaya may mga natabo na sa mga nagliligad nga binanggaan kag kuha to yang babayi indala sa puong-puong kag kay balon man kamo kun anong ginahimo na dadayon. So halong gid, no, sa aton yang mga kulturan maglakat kamo hindi lang nagaisahanon sa dalan kung magkadto simbahan kay ti dulom pa na mag alas 4:30 ang misa before 4:30 nagalakat ka mo sa dalan mo. So halong gid kag bisan sa mga ginasakyan naton mga tricycle or sa din anuman sakyan naton nga mapadulong kita simbahan, siguro hon gid ang safety sa aton nga sa ang aton nga seguridad, no, ang aton nga safety. Kay kabudlay sa subong nga panahon daw hindi kita makasalig. Kadamo lagi diya sa mga demonyo nga sa palibot, no? Demonyo nga nagsulod sa utok sa tawo. Sige, 1 minuto banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan na bumbo hanay sa Udto. Karon dugay-dugay mga kabilan sa portion sa aton nga Christmas around the world. Mangin kaupo nato nag-isa ka Moroccan citizen, Moroccan national nga maga-explain sa aton kung paano sila nag-celebrate sa Christmas. At the same time aton pamangkuton karon ko na ano ang ilang expectation. Kag anong ilang ginapananaw sa siling hampang between France and Morocco kay sa semifinals ani, no? Kag kung makadaog ang Morocco ti magka-forward pag ini sa finals kaya mo ning pinaka ginasiling nga most awaited, no? Sa mga football enthusiast ang finals, ang final games, no? Para madeklara kung sino may champion sa FIFA World Cup 2022. Sige, karon na dugay-dugay, no, sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time balikan nato na si Bumbo Carla Meia Defensor dito sa may barangay Punta Taytay sa sining problema sa duta. Ang duta banwa basta gani duta ng paghambalan, masyado giniyak ka kwankid, masyado giniyak ka I mean masiling kita lang masyado giniyak ka masandukot, no? Kag kung gisa may mga gakalamatay pa tungod sa duta. Di ang ako na niya mahambal sa aton nga mga kulturan nga nagatungtong ang ilang balay sa duta nga hindi ila ginapanagiyahan. Hindi nyo ginapanagihan, wala ka mo sang titulo ang ginakaptan. Mag-abot ang tsimpo nga kuhaon na sa tag-iya. Mag-abot ang tsimpo nga bisan 100 anyos pa na kamudang nag-istar da.
bisan halin pa sa inyong kaluluhan, hasta sa kapuhan subong, drak mo nag-star, kung mag-abot ang tsimpo, yung nga kwao na sang tao nga may ginakaptan nga titulo ay kamo mahimo. That's why, nga samtang nga may panahon pa, mangitag-igit sang aton nga bugsukan sa balay nga makabig naton nga aton. Kaya ang kadugayon sa pagtiner naton sa ka lugar, sa kaduta, hindi na siya garantiya nga mangin aton sa ulihi kay nag-star kita sa malawig nga tinion. Magluwas na gilamang nga sa pag-star mo sa malawig nga tinion, nagpangita ka sang pamaagi, ginidiyahan mo nga ma-acquire mo ang ina nga propiedad. Pero kung wala mo ginidiyahan, wala mo gintinghuaan nga ma-acquire mo ina nga propiedad, kaya nagasalig-salig ka siya, 50 anyos sa kabidiyan nagtiner, hindi na kami papahalin, wrong. That is absolutely wrong. Hindi gidaya mangin imo sa ulihang duta nga wala kaya sa maginakaptan nga titulo. Ti amo na nag-abot ng tsimpo subong ipahalin sila. Ti ambal to ginon ni Father Agot malalin sila kun klaro. Kaya daw hindi pagid may arap pagid bagay nga hindi naklaruhan sa bagin sang specific nga numero sang titulo nga ginapapanawagan sang demolition order sang korte. Kag sa aktual nga numero sang title number sa aktual nga gina-occupy sang ara na subong nagapamalabag sa demolition. Pero daw may sa nagwa naman ginang information daw may ara sang clerical error. Di may ara pagid to nga nagasiling kuan na siya iding napedalom sa agrarian reform. Di budlay daw kabudlay na ni sang kuan siguro. Sa do katalaklaro ng kaso kung makigyabato wag ipakigbato ginaton ang aton ginapatihan ngin sakto. Yari ang report sa Piakalinya Bumbukarla May Defensor. Please come in. Sa Pamadan, live kita diri sa gihapon sa Puro Katilingban, Barangay Punta Taytay, kung sa diin diri Pamadan nagkanay-kanay danay ang tensyon diri no. Bali ang sa pihak didto nga area, so ang tawo ni Mayor nga ara sa task force sa pabahay, bali ginaplastar danay ginapanglantaw ang mga dokumento sang kumuluyo kung kompleto bala o kung kulang bombodan no. So ila sini nga ginaistorya sa Darab bala bombodan kay ang sa Darab ang si Dolores Granada langit ang nakarehistro dito, pero ang mga kumuluyo nga pagapahalinon subong o kung ang iga-demolish ang ila sini nga mga puluyan, wala ini sila sang pangalan bombodan sa subong ti wala pagid no, wala pagid ang desisyon dari ba lang sheriff bombodan i-try gid naton nga kuan sang impormasyon no regarding diri sa nag yes, sir. Okay, si Sir Ari. Good afternoon, sir. Sino kayo pangalan nato? Good afternoon. Si Sheriff Ronnie Morales. Sheriff? Sheriff Ronnie Morales. Sheriff Ronnie Morales. Yes, sa Bamadan. So, sir, ano na ni subong ang nakatabo diri? Tigin ko na medyo ginahulat na namon ang arrival sang aton lang mayor sa Bacolod. Kay gayo man diyang iyang executive assistant nga si Mr. Parcon. Nga hulaton si Mayor kay maabot si Mayor Albi. So sir, ano na ni subong ni ang papeles diri? Ano ni nga istorya gid ini bisag? Hindi na kami nakakuan sa papeles kasi way na kami na sa amon nga discussion way kami. Ano na bato nyo lang? Court order na yan nga implement ang demolition. Siyempre, ministerial man na on the part ng sheriff na mag-follow order sa court. Okay, so Bamadan. Yes, Pamadan. Pamangkot bi tingin ginawlan si Mayor ano ang mga papel ni Mayor dira karon. May arasang gahom ang aton nga City Mayor nga i-defy ang order sa korte. So, sir, may rablas ng gahom si Mayor Albi Benitez nga kung mag-abot diri siya, mapauntat ang demolition. Depende na sila yung negosasyon sang plaintiff o ang attorney in fact sang plaintiff na si Mr. Jen De La Rosa. Okay. No, kaya si Jen na yung makakuha nabi kaya o either TRO sang korte. Kay order korte nag-order sa sheriff, korte man maka-recall na isang order ya. Luwas sabi sila kung sa may option man kung mag-conforme man lang iya ang kuan ang plaintiff na i-deferred ang demolition, masugot man lang kami basta may conformity ang kuan. Kaya kung hindi kami na kung hindi magsugot ang plaintiff, kaya hindi naman i-comply ang court order, maakusaran ng sheriff. Kaya duwa na ka-sheriff ang ginakusar mo sa plaintiff tungod sa
wala ma-implement ang court order. Oo. So sa subong ti amo pa nang ginahulat-hulat. Oh, with due respect man sa aton nga mayor, ano ti head na sa atong syudad, na respetuhan ka siya. Oh. Due time man ang mga tiyempo. Anyway, depende na karon sila negosasyon ni Jane De La Rosa kan ni mayor. Bombadan. So balik kung hindi magpasugot ang plaintiff daw nga i-hold anay ang demolition, ma-proceed din sila sa demolition. So paano nila ni may enough nga tao sila nga mag-demolish ni apisan pa nga may resistance? Bombadan. Sorry. Bombadan. Okay. Hello sir. Yes, Bombadan. Na-receive Bombadan, sir. Hello sir. Ang pamangkot ko lang is kung hindi magpasugot ang masulod-sulod tanay para ang sa plaintiff nga i-hold ang nga i-defer lang anay ang demolition kag mag-proceed kamo sa demolition considering nga daw kainit sang kabaskog sang resistance nila nakapasilong sa mga pumuluyo. Do you have enough personnel tawo nga magpatigayon sang demolition sir? Subong, ari kami nga mga sheriff di para mag-implement sang court order sa demolition. Siyempre, may mga demolition crew ka nun. Kami nga dala. Okay. So enough na siya sa pag-demolish karon sir kung hindi gin man abi matigayon abi ang negosasyon? Pangamuyo lang tabi nga madayon ang negosasyon ni Mayor kag sang attorney in fact. Oo. Kay kung madayon kag kamuya masunod man lang kay tiyang inyo nagpati man lang kamo sa kuno anong order sang korte kag ang order sa korte ang siling labi makapasuspend abi sang makapa-hold anay sang implementation ang plaintiff, di ba? Isa man na sa opsyon nga ang plaintiff kung mag-conforme nga i-deferred ang implementation di okay man na kalang korte may poder man nga mag-recall sang demolition order. Okay. Sir, saan ulang kamo gin-inform nga ay patuma na ang court order? Actually, in court order ni mga 2016 pa ni. Kag gin-implement ni sa una ni Sheriff Espada nga wala man madayon tungod man sa resistance. Kag napailan gid kaso si Sheriff Espada kag na sanction gid sa Supreme Court. Amo gali. Kag ikaduha, ginassign pa gid ni sa kain Sheriff Neryo na to. Soon why man ma-implement tungod sang resistance, ginpailan man kaso si Sheriff Ronato. Napatay lang siya, why pa desisyon ng Supreme Court. Uy. Tama ni third time subong. Ikatlo na-assign ni sa akon. Pero sa huligin recall, kagin reassign ako sa branch 2 kag sa branch 7, din assign naman ni kay Sheriff Magallanes. Okay. Kasubong sir, duwa ka mo din. Actually, tatlo kami dire. Ang isa ka implementing sheriff, ang may duwa ka assisting sheriff. Okay. Kung hindi pag hindi ma-implementar karon why kamo ginakulbaan ka basi kamo naman ang mapasakaan kaso? Ati na normal lang na nga nga sitwasyon nga pailan kami. Ang sitwasyon sa sheriff ni daw bingka bla. Kalayo sa babaw, kalayo sa dalong. Kung hindi mo ma-implementar, pailan ka man sang plaintiff. Kung implementar mo, lain man buot sang defendant. Kabudlay nga ka trabaho inyo ni. Tiyan mo ng sitwasyon sa sheriff. Okay, sige sir. So sa subong nga why pa si Mayor mag-abot? Wala pa ginaulat namon kay depende na. After 1:30 nga wala depende sa kay Sheriff Magallanes. Kay kami ga-assess man ng. So until 1:30 no. Kung hindi ka abot si Mayor ti amo na no, why sang may natabo nga negosasyon subot siya nun i-implementar gid ang order. Tiyan mo na kagina nanawag man mga si Attorney Teng, gin-try man pero daw na failed negotiation. So, sa imo nga paggabanta ang plaintiff daw nagapakatig-agid?
Ati siyempre kay dugay-dugay Long overdue mo. na. Actually, na-desisyon na ng kaso 2014 pa. Oo. Gumawa ang demolition 2016. Hasta subong why ma-implement. So, sige sir. Okay. Salamat din. Bambadan. Bumbu Carla. Salamat din. So, Bambadan. Sige na ulat na lang si Mayor na mag-abot dira. Bambadan. Go ahead. Yes. So, Bambadan, amo pa ni aton sila nga pag-ahulaton o kung anong oras ni mag-abot diri si Mayor. Ay, sorry. Kung anong oras mag-abot diri si Mayor kag kung ano ang maging desisyon Bambadan no ti subong makakadto kita dito sa may nagatinumpo kagaina. Checkero naton kung ano na to dito ang update no sa executive ni assistant ni Mayor Bambadan. So kaan ini siya naton dali lagay kay do alang-alang pa siya. Dagdag Bambadan kaan ini siya naton sang ano man sideman bala niya Bambadan kung ano ni ang manhin na desisyon Bambadan no. Excuse me. So Bambadan kay may baral na dibe. Malusog-lusog na dito alay. Lusog-lusog kita dili alay Bambadan para kita dili sa kaya. Para effective ko Japon uti ari man ko nagkadto mga 881 Yes, sa Bambadan dili lang kay dola tatlo na. Sir, good afternoon sa Bambadan. Ano subong ang naging desisyon sir? Timabot si Mayor, i-briefon ko siya nga daw may panindugan man kami kung nga maayo kami anay nga stay lang ang demolition. Kay hindi lang ay pagdayon nun para hindi lang mabutang sa disbinta mga tao. Compassion balaw, no? Ti do permi man ang layi gina-temper man with compassion mo. Ti Christmas man no nakaroon ng mga tao so kung way man kami ka prepare mas sinalasala ni karon tanan. So, ano to kaginagin pang check ng mga papel? Ti ang naano siyempre nagrepresentar sila nga inupod man sila. Ti ang nakuha ko to sa explikasyon sang tao, sang Executive Vice President sang Burmayco, si Hernani Losanies, nga si Granada kuno caretaker nila. Di ba? So, sang pahalinon na siya, nanago siya sa layi sang carp no nga tenant siya kuno ti nakastay siya so later on ginbalikan siya sang Tag-iya nagkadto sa Darab nga pwede na siya dapali nun kaya wala man siya nagbayad rental no ti ang ina kuno ang ina nga istoryanay wala pa na kuno madesisyonan sang Darab no regarding sang kayang desisyon sang Supreme Court nga dapat hindi lang sana ipaalin nun kagubran nila lease rental. So ang nakuha ko is that hindi pa subong wala pa ma-finalize ang ilang nga tenancy agreement. Now, ang naman sa syudad is that i-ask namon ang taga Burmahico kung willing sila magsulod sa isa ka housing ngapda nila si Mayor Albi for a housing program para dire CMP man o baklon man sa syudad no o kung ano man nga modality dang ma-package ni sang syudad upod kay Mayor Albi so nagambal sila willing sila so perti ni kadako nga bagay kaya ang ini nga bagay pwede namon gamiton buwas dayon to manifest to the court nga stay anay ang eviction kay there is a possibility nga ang Burmayco ibaligya niya ang iyang property sa mga pumuluyo dire no kay ang ini nga lugar ti ang balsa kondo ang club nga classifications ni is residential naman no Wala pa sang desisyon ng Burmahico, sir. Di basta ang maabot na karon sa Miyos, most probably, kung i-briefingon ko na sa mga bayan sa nga tiaryo, hindi na lang nanay ninyo pagtanduga. So, bali si Mayor ang magka-istorya kay Jean De La Rosa. Sa dira karon sa sheriff, no kay hindi man si Jean.
kilala na yung mga... Oo, nanawag na sila na scamming. Bomba Dante, amo na no, ang ila sining desisyon sa subong. Wala po na lang. Ang si Mayor gali sa sirip mo lang may istorya. Oo, amo na nga pag-istoryahan karon na Bomba Ang Dante. sirip yan, hindi na magpasugot kung hindi niya Bomba magpasugot ang plaintiff, kay sila naman ang marimalaso karon masakaan kaso sa plaintiff. Dada mo ning aton iga concern man kay ti ang sheriff man. Ang classification sina is residential. It's already a ground, no? Na pwede na ano mo na pati i-convert ang inang area to a housing program for the benefit of the many. So paano ni karon sir kay ti ang kung madesisyonan ni di maday na demolition ang sheriff diri ang mga pasakaan sa kaso sir sa plaintiff. Kay ti ang plaintiff wala pa nag-decide nga makadto kami to tanan kay Ariola kung tagaan niya kami chance sa boss makadto kami dayon kay Ariola kay i-plead naman ang case. Sir, Bambadan. Sige. So Bambadante amo pa na hanging pagid subong ang desisyon, wala pagid sang desisyon pagid ya Bambadante kinahanglan talaga diri si mayor kung ano ang Pero makatulid man si mayor. Yes, Bambadano. Amo ning ila sini nga ginapahayag diri nga mag-aabot diri si Mayor Albi Benitez sa Bambadan pagahulaton ang desisyon no. Tiamo man ni ginakurat sang sheriff kung ano ang mangin desisyon kung ano ning hinun-ano nila Bombadan amo ning aton sini nga pagahulaton diri sa barangay Punta Taytay Bombadan. Sige wala tuntang kun magsiling nga kumpasyon sa mga naga-star dira ang desisyon gali 2014 pag impapanaog. Dugay na di Bombadan kalima na ning atem. Ang pamangkot na karon kung ikaw binagapanagiya sa luta I just don't know kung okay lang sa imo nga ang korte nagapabor na sa imo yet hindi pa ma-implementar ang pagdemolish na. Amo lang dira ang pa daw sakit-sakit man Bombadan no kay kung ikaw ginya mismo ang tag-iya kung si Sheriff hindi mo gid mabawi. Si Ronnie Morales Morales to no? Yes, sa Bombadan. Kung siya pa yung pambalon, ang una nga sheriff nga dapat mag-implementar sila, napaslawan nga i-implement. Kwanto siya, gin-sanction to siya. Gin-suspend pa to siya. Ay kadua, gipasakan kaso, napatay na lang to. Para pagyapon sa korte ang kaso, ay pamidesisyonan. Subong ba siya man ang ginahamba niya to nga yati kung hindi mapatuman karon ba si kami naman ang sunod nga makasuhan. Amo lang na ang pinaka mabudlay dira Bombadan no kay tiini sila at nagahulat-ulatan lang sila kung mapailan ini silang kaso o kung hindi Bombadan. So wala pagid floating pagid ang desisyon Bombadan pero rin ang court order no nga mag-demolish diri sa Puro Katilingban barangay Punta Taytay. Ang order sa korte kasuguan na iya. Karon no one is above the law. Tikon i-defy na ng order karon niya sang korte daw kangay na niya nga hindi gali na matudang nga ginasilingan no one is above the law. Amo gid gani Bombadan no do kabudlay gid sa subong nga mga tinion kay damo gid naga pamalabag Bombadan kay sunod sa ila may ginapanindugan may panindugan man ini sila Bombadan. Kuan na ho alauna 20 na siling sa sheriff pagkalauna imidyang wala pa si mayor ipatuman gid nilang demolisyon. Amo gigani amo ning ulat naton Bombadan nga ano naman ni ang tensyon diri no masaka naman ang tensyon diri halos tanan diri wala pagig kakaon Bombadan pumuluyo di wala pa man kakaon mga kapulisan BFP Seneco kay ti ari na din no BFP Seneco kag kapulisan naton ari diri para mag-assist man Bombadan. And then ang may-ari di ganit Bombadan nagpalauli ang mga demolition team kay ginpangitaan ini sila sang mga ID sang pumuluyo wala sila may pakita. Tapos, gipamakot sila kung maano diri sila sa batlang nila is demolition, no? At tinagupod man ini sila Bombadan, kag sang pag-abot diri nila nga ang tensyon diri is grabe, madamo sa mga pangakig
ang mga pumuluyo diri nag-amot-amot kaging tagaan ini sila plite nagpauli sila bombadan. Nagpauli ang mga demolition team gimbato nila ang kwarta nga ginhatag sa pumuluyo kag nagpauli kay ti wala sila kabaloya kung maano diri sila. Kabalo Sa sila malipad nga pulong nga nabili na subong sheriff na lang kaya ang crew nila dula na. Yes, sa bombadan kag isa pa mga pumuluyo pakigbato pakigbato gid ini sila ya nga hindi ini sila danay pag demolish ang bombadan. So bombadan ti pila na lang diri kabilog ang mga demolish team ang nabilin kag ang iban tuya siguro nahagaran lang man amo tuya ang nagpauli bombadan dala ang ginamot-amot nga kwarta sang pumuluyo bombadan. Amo na ang pinakahat walang diri kagina kay nagsakay na ng insala sa jeep kag nagpauli ya bombadan. Tanan gid sila ang demolition crew. May ari man diri mabilin ng mga gimpang istorya gid bombadan. Wala lang ko idea ang mga naghalin. Amo ni karon na ngaton sini nga ipaklaro man sa ila sini nga team leader kung sino to ya ang mga nagpululi ya. Ay wala sila nagunong sa ila sini nga team leader. Nagpauli ini sila ya. Ay hindi sila mapuli lang sila kuno kung may pamiliti sila. So kay ti amo na gintagaan na lang sila sa pamiliti para kapuli sila bombadan. Ate sige, talaon tala na karon balikan tala kada karon dugay-dugay. Yes, bombadan. Kung ano gid man kay ginahulat man naton si Mayor nga magabot na. Yes, sa bombadan no ginahulat diri naton si Mayor Albi Benitez nga baga-abot diri sa barangay Punta Taytay kag kung ano ang mangin desisyon diri bombadan. Okay, sige. Yes, bombadan, nagikan diri ini si Bumbo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of World #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Ay do kadamo lang sa nga problema ang ginapangatubang subong si Mayor Albi. Problema to sa demolisyon. Kag samtang nga discuss sa demolisyon may mga naga-text man sa aton diri nga problemado man ang trapiko kay ang traffic experimental nga traffic perdi man kay gutok. Ayo tuod no kagapon no gayawan man ta sa nga aman base sa tungod sa bulan sang Disyembre, tungod sang Christmas, tungod sang damo nagapamalaklon, damo kwarta, damo mga bonuses, damo honuses. Amo siguro kung nga pertinent traffic no. Sige kami nag-text diri ako ng abyan. Basta ang kuan way problema mag-traffic basta ang pamasko hindi lang mag-traffic bla. Sabat sang migo ko siya, okay lang na mag-traffic ang pamasko hindi ta lang pag-traffic. Ay sige. 24 minutos sa giligan sa tagda nga launa. Magabalik kita banwa pagkaligay lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabi. Pabalik na mga gabianan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. This time mga kabiyanan, diri kita sa aton nga Christmas around the world kag ikadulong ko kamo sa lugar sa pungsod sang Morocco, no? Sa pungsod sang Morocco, hibalo nato na bikon paano
mag-celebrate sa nga Christmas ang mga Moroccans sa aton nga Christmas around the world, kag aton karon nga mangin kaupod ang mismo Moroccan national nga si Hofik Tofik, isa ka Moroccan, nga ato sa karon dito actually sa Doha, Qatar, kay naglantaw siya to sa nga FIFA World Cup. Hibalo naton pag-isiya kung paano mag-celebrate sang Christmas ang taga Morocco. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Pasko kung tagon. Kadto naman kita karon mga kabyanan, this time sa Kingdom of Morocco sa North Africa. Kag ato ni baluon kung paano mag-celebrate sa Christmas ang mga Moroccans. Ang mga pumuluyo sa Morocco karon nagadangat sa 36.7 million, kag 99.6% diri ang mga Muslim o kun Islam ang ila reliyon. Masiling nga ang mga Muslim wala nagaselebrar sang Pasko, apang sa gyapon nangin masadya para silang Christmas season bangod sang mga Kristiyano diri nga nagadamo lamang sang tuman ka jutay, 0.9% lamang. Apang mabatyagan sa gyapon ang Pasko diri. Pasko hindi lang sa kwarta, kundi ang Morocco nga ang capital city amo ang Rabat, kag may largest city nga Casablanca, ang ginapamunuan sang isa ka hari, si King Mohammed VI, kag Prime Minister nga si Aziz Akan Okon Aziz Akanoch. Samtang preparar man ang mga Christian sa Morocco sa mga Christmas foods kaangay sang beef tajin in dried figs, isa ka Moroccan delight. Samtang nagalantaw sila sang paborito nila nga football kag nagakaon. Football gigaling nga ilang nga paborito yang nga sport. Eid Milad Said, among pagtamiyaw sa Merry Christmas sa Arabic nga mo ang official language sang Morocco. Abilidad sa musika, pamaskwahan musika. This time mga kabyanan, mangin kaupo na naton, we have here with us our Bombo International Correspondent in Morocco, si Brother Hofik Tofik. Ato dito karon sa, actually, hindi man siya gamay sa Ilonggo, kaya nakagi man siya stay diri sa Negros. Pero ito siya sa Doha, Qatar. Nasapya ka linya, Brother Hofik Tofik, sir, good afternoon. Good afternoon, Mr. Daniel. How are you? We are fine here in the Philippines. How are you, sir? Thanks, God. In Arabic, Assalamu alaikum. Okay, yes. Assalamu alaikum. I understand you are now in Doha, Qatar to witness the FIFA World Cup. Yes, brother. Okay, but you are a Moroccan national, and may we know what particular city or place in Morocco you are residing? I am from Morocco. My city is Casablanca. It's an industrial capital, and our capital in Morocco is Rabat. Rabat. Okay. Yeah. Yes. So, sir, how do you celebrate Christmas in Morocco? Is there any celebration of Christmas, considering that Morocco is a Muslim country? Yes, brother. In Morocco, they celebrate New Year only. New Year only. Yeah, only New Year. They will celebrate with fireworks and party. They enjoy all families. But Morocco is divided by two religions. There is Muslim and Jewish. Oh, okay. And there are almost 250,000 to 350,000 Moroccan Jewish in Morocco. They celebrate also Christmas there.
Okay. How about Filipinos in Morocco? Are there some Filipinos also in Morocco? Yeah, there is a lot of Filipino working there in Morocco. Okay, And also during duty Christmas free, season, during Casablanca, December, Aeroport. almost all countries in the world they are celebrating Christmas, especially here in the Philippines. And we can easily notice that this already Christmas season. When we go to the malls and to different houses, there are Christmas decors. And of course, it symbolizes Christmas season. How about in Morocco, sir? In Morocco, they have only some decoration. They don't put a tree like that, but decoration and also the food. There is turkey. Okay. Turkey. And there is special Moroccan food for Christmas, especially or New Year. Oh, what food is really served during Christmas or New Year? Turkey in oven, and Moroccan sweet, and of course tagine and couscous. Tagine and couscous. Tagine, yeah. Special tagine and couscous also. That the food is symbolic during and almost all people prepare that kind of food during New Year. Yes, and also is masarab. Masarap. Yeah, masarap. Anyway, but your government doesn't ban people celebrating Christmas in Morocco? No, walang problema. There our country is open country. It's open country. No, walang problema. There we are near Spain. We have a European mentality. So no problem. We have everything there in supermarket. But during Christmas, of course you do not celebrate Christmas. But during New Year, how do you celebrate New Year's Eve? Outside in Corniche. Everybody go outside. There is fireworks. They are waiting midnight with fireworks party outside in bar, restaurant, disco, like that. Everybody enjoy outside. With fireworks and everything. How about firecrackers? Ano? Firecrackers. There are firecrackers too? Of course. Government will do that. Okay. Sige. Yeah. Now you are in Doha, Qatar. Yes, brother. I will just grab this opportunity to ask you some more about FIFA World Cup because you are there in Qatar, and may we know when did you arrive in Qatar? Actually, I was in Philippines last month. I was in Hinigaran, and just I arrived last week here. Last week. So how do you see the semi-final match between your country, the team from your country, Morocco and France? Yeah, today they will play at 10 o'clock Doha time, and of course it will be amazing because Morocco is a big team. From beginning, he was 0-0 with Croatia. After he win Canada 2-1, the Hakim Ziyech and Youssef Nasseri, they are a very good player. After that, they win Spain. It's a very big team. They win Spain 3-0 penalty. And this week, they win Portugal. They are all big team. They win Portugal. Youssef Nasseri is the one who make goal 1-0. Okay. And all our players, they are playing in Europe. And they are all young and they have good experience. And I hope today they will play against France and they will win France. Sure. So you are very positive that the Moroccan team will make it to the finals. Yeah, because from beginning is beating all the team. Yeah. And this is very historic. Yeah, first time in the world. First time. First Arabic country and Muslim country. He represent all Arabic country in this big event. Aside from you, are there any Moroccans there in Qatar now? Yeah, too much flight. They are coming directly from Morocco now. Special flight, almost 30 flight. And no visa. If you have ticket, no visa, you can come to Qatar. From Morocco?
Yeah, from Morocco, directly here. Okay. I heard that natives of Qatar are cheering for the Moroccan team. Yeah, all they are helping Moroccan team, all. All Gulf country group, all Arabic countries. And also other nationalities. Okay. What's the reaction of Also your my kids team also. My kids, they're right after supporting the win of Moroccan team from Portugal against Portugal? Against Portugal, it was 1-0. Oh, yeah. What's the reaction of your king? Of course, happy. The king of Morocco, all Moroccan in the world, even all Arabic in the world. Also, Emir of Qatar, Sheikh Tamim, he enjoy. He was always going stadium, he enjoy. All people in Gulf country, they enjoy, they are happy. Okay. Thanks So, are you excited for the upcoming match? Yeah, of course, we are ready. Now is almost here morning. We are ready. We are ready to go because we have to get ticket. Our embassy, they are giving free ticket. We will go with my whole family. We are ready here. Okay, so at least you can get inside the you can go inside the stadium. Yeah, of course. And Okay, there is sige. nice. Brother Tawfiq, nice thank you very nice much. stadium Maraming they have. salamat po and looking forward to see you again. Okay po, nice to talk to you. Thank you for calling. Salamat. Okay, nabatian mga kabiyanan si Hofik Tawfiq, isa ka Moroccan national mo adto gito sa Doha, Qatar, Banwa. Kay malantaw gid niya sa malantaw gid sa match semifinal sa tunga sang Morocco kag subong man sa France. Sadya kayo, grabe ang ilang excitement, no? Kag antes sina gin-explain niya ginang Christmas around the world, of course. May man ang king sang Morocco kay hindi man tama dak istrikto. Ginapabayan na mag-celebrate yung mga Filipino sa Christmas. No, kag ti sila yang mga Muslim ti wala sila ga-celebrate eh. Pero mga Filipino dito mga Christian, pila lang to ka porsyento nga danang Christian dito ya sa Morocco, Banwa. So may itong aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Tres minutos na nakaligid sa tag ng alauna. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bombo hanay sa Udto. This time nga gawon ko ng report ni Bombo Dennis Rubica. Kag sa pila ka mga reports gikan sa provincial capital. Kag tanawon ni ang report siguro ni Ando Malang-alang gin kag balikan naton karon. Si Bombo Carla May defensor way pa man sa naka-timbre diri. Bombo Carla timbre lang ri kun nag-abot gid man si Mayor Albi kag kun ano ang sitwasyon sa sini nga mga tinion. Kag kung bala may negosasyon, hindi naman ni matigayon ang demolisyon or ano nga sistema. Sakon lang yan mo ni, no? Kadalom kag kadamos ang istorya may kantanan sa sini nga duta kung sino nga nag-iya kung sino sa diini dapat magkakanto ang duta. Pero ako lang nga advice sa aton mga kulturan kung kita nagabugsok sang balay sa hindi aton duta, magabot ang tsimpo nga madula na sa aton mo. Amo na ganing kasamtang may tinion pa kay kalawig na nga tsimpo limaw gisagat na kita taga 30 anyos 50 anyos sa isa ka duta nga hindi naton nga panagiyahan. So kung may chance man lang nga ma-acquire mo ng duta ang ginatindugan si mo balay sa kung ano man nga pamagi dira, itingwaan ta para nga magabot ng tsimpo bla may ara kita ginakaptan nga papel kay kaluluoy lang sa aton kun way kita sang titulong ginakaptan kay sa tion nga kwaon na niya sang tawo yang may ginakaptan nga titulo kag imando sa korte wala gi kita sa may mahimo kun ma-differ man na ang pag-demolish sa aton sa subong nga tuig sunod nga tuig hasta maglabot 6 anyos 20 anyos. Pero maabot gid gyapon ang tion basi sa aton mga kapuhan, mga problema mas lagyapon
kay mag-abot ng tiun nga madimulis gidya. So yan na ang report ni Bombo Dennis. Balikan ko lang nagkaroon, no? Kuha ko na report ni Bombo Dennis Rubica gikan sa Provincial Capitol. Bombo Dennis, please come in. Bombo Dennis. Okay, 45 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Now this time, kuha na ito ang report sa Piyagalinya. Bombo Dennis Rubica, please come in. Iya, sa Bombo Daniel, mayon nga balita para sa ito ng mga pumulusang probinsya sa Negros Central kahit may gang mga serbisyo, no? Ang aton sining provincial hospital sa may siyudad sa Silay. Tapos ini ang ara na karon sa level 2 status. Sabot yung mga government hospital naton may mga standard na sila mo. Gina-upgrade na sila nga status. Mag-upgrade ang status sa hospital depende sa mga serbisyo, facilities being available. So, naman ang provincial hospital is run by the provincial government sa Negros Occidental. Muna yung isa sa mga hospital mga ginadugukan ang aton nga mga pumuluyo sa probinsya. So sa level 2 status na karon sa provincial hospital, nagpadangat sa pagpanginbulahan si Governor Yuyubong Lacson sa mga staff and officials sa provincial hospital. Kon ining Teresita Lopez Landone Provincial Hospital, no? Iya sa may siyudad sa Silay bangod sining nangkon na karon nga pagtaas, no, from level 1 hanggang level 2 na karon. So suno kay Governor Lacson na target pa nila nga malabot ang level 3 status, no, sa provincial hospital, no? Bangod sa muna sa nato may additional services na dala karon, may ara nakita dira sa tinatawag nga licensed ICU. Like ining neonatal ICU, ining para ini sa mga high-risk pregnancy bila naton, mga nagabusong naton mga kabayinan, daw delikado na sitwasyon, pwede sila makomodar bumudan. Para makita nila pulmo unit, ang run by Pedia and IM pulmonologist Bombo Daniel. At the same time, ining pagdugang sa capacity, seat capacity sa aton dara dialysis center kapon Bumudan, ining bagpo, no, kag dugang kapasidad sa aton dialysis center sa may provincial hospital ang anigurahan kag blessingan ani kapon. Of course, ipangunahan ni Governor Lacson aton mga chief of hospital, Dr. Amestral, mga opisyalis sa ating provincial hospital Silay, amo man sila kapon, no? Tambong sining blessings kag inauguration Bumudan. So ini nga mga serbisyo nga ara ng karon mabuild dira sa may Tita Lopez sa Landone Provincial Hospital sa Silay. Plano man sa aton nga probinsya nga i-implement pa ni amat-amat sa iban pa nga mga hospital run by the provincial government, like sa may Cadiz District Hospital, sa may Lorenzo District Hospital, Kamakalan, sa Valladolid, of course dito sa area sa Sipalay, no? But yung north, central, and the southern parts ng probinsya para ma-avail, no, sa atong nga manigsanon ining mga panibago kag dugang nga mga services sa aton nga mga hospital ginapadalagan sang provincial government. Pamatian tang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, sige. Okay, dalagi do ara sa pihak na aton nga okay. Sige, abi. Pamatian natin si Governor payag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Di mayo man nga daw upgrade siya daw kag nagtaas-taas ang level, no, sa sining provincial hospital daw sa probinsya sa Negros Occidental. Kagati kumbaga taas-taas ang level niya, kundi butsing nagapakita nga nag-improve man ang serbisyo sa nasamit yung hospital.
kagkatawong gali sa mga bago niya nga mga equipment sa provincial hospital. Tiyan mo lang dapat ang government hospital dapat mga maayo kag kampyon ang mga equipment. Kay do pa rin mambla sa dapat sobra pa ganisa sa private hospital kay nga private hospital salig lang mga nila sa kung ano ang ibayad sa pasyente. Dati ang gobyerno kadako-dako sang kwarta sa gobyerno. Hindi makasarang mag-provide sang kinahanglanon. Kaya mo ning pinaka dapat nga mabatyagan sa mga pumuluyo ang serbisyo nga ginabiltada sa gobyerno sa aton tanan ang pagi sa pag-abutang sa maayong hospital, may mga maayong equipment, may mga maayong dalan, infrastruktura, kagiban pa. No, kay kun magsiling kita nga maayo ang ato nga pungsod, maayo ang dalagan uswag kita tapos ang serbisyo ay man uswag di hindi magsibo, hindi magsanto no? Pero kung magsiling kita nga ang pungsod Pilipinas nag-uswag na. Tapos makita natin sa mga hospital nga nag-uswag na, ang eskwelahan nag-uswag naman. Ang mga basic nga mga kinanglanon sa mga katawhan na pa-improbar taman, di makasiling kita nga nag-uswag ang mainuswagon ang isa ka pungsod. Pero kung masiling kita nga mainuswagon na kita, nag-uswag na ang pungsod Pilipinas, pero way man sang magkita kita nga nag-uswag sa serbisyo, ti kwani sa lae. No? Suli. Yari ang payag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, I'd like to congratulate Teresita. It's now it's on level 2 status, no? And of course, there are services that we can now provide. For one, our UN licensed ICU. No? Mayroon tayong mga neonatal ICU. We will even have units for high-risk pregnancy. And one is we'll have also a pulmon unit, which will have a pedia and IM pulmonology. So there are more services that the province, through Teresita, can give. And of course, our target really is level 3. No, that will be our apex hospital. So once we do that with Teresita, then we go to the next hospital, which is Cadiz, Lorenzo Saico in Kabangkalan. So amo ni ang aton mga targets to become our apex hospital, level 3. Yesterday also, we blessed the opening of the new dialysis center in Teresita. There will be now 15 seats capacity. No? Although we don't wish that for anyone, but at least we are putting in, or we're investing in more seats. No? And we're gonna also do this also for Cadiz, Lorenzo Saico, and most likely sa Valladolid. No? So we're expanding that service. May mga additional budgets po sa Daniel, matapagpag ni Governor Lacson Subalan naman. Every year, ang aton nga provincial operation ako naton nga Department of Hospital, on HOD na itong Hospital Operation Department, ti bumudan na may mga budget kinaiya, ginapin natin provincial government sa pag-afflict, sa paghatag sa dugang mga services, medical services sa mga hospital run by the provincial government sa Negros Occidental. Bambo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Probinsya, si Bambo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid, Bumbo Dennis Rubica. 6 minutos ang nabilin kapag kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos na kita banwa sang oras diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Saunto, pero anti sila may ari kita awarding sa 1 to Panalo Part 21 na promo. Sa piyakalinya si Bumbo Ching, Bumbo Cherry at Cherry Grace Santillan. Ara sa piyakalinya ingagaw tanan yatag ang premyo kay para nga mangin malipayon ang mga nagdaog sa 1 to Panalo Part 21 na promo.
No, sa piyagalinya. Okay, sige. 5 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tagnang alas 2. Diri sa ito na pagpakalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ahay, pila na lang kaadlaw, Christmas na. Hingagaw pa kita pamutos ang mamalaklo, no. Kung hindi pila na lang kaadlaw nga nabili, no, hindi ka pa wala ka pa yan makaumpisa sang pamutos kung pila na lang kadlaw na bilin na laga sinala na pinasanay. Why na kung isa tulog-tulog sa pa pinamutos sa mga pamaskwa. Yari sa kalinya si Bombo Cherry Grace Antillan. Bombo Cheng, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita diri subong sa Studio B. Kung sa diin pag-awarda naman natin subong ang ikauna nga tagdaog natin subong sa Day 3 sa Wanto Panalo Part 21. Week 3, Bombo Dan. So, kaupod natin subong siya, Ma'am Jeanette De La Torre, sang Block 65, Purok San Roque, Barangay, Handumanan, Bacolod City. Kag ang iya nga proof of purchase, Bombo Dan, is ang Nescafe. So, Ma'am Jeanette, kamusta ka subong adlaw? Okay lang, mayong ugto. Paano mo nabalaman nga ikaw nagdaog subong adlaw? Agin text ko sang agin chat ko sa akon na blos, kagin text ko sa akon magulangan na labagan gato kami sa Don Salvador. Wow, naglagaw kapag alimang nakamayo ka na nakahingagaw. Gani, ngagaw gani puli. So, babada natin makabaton subong nga hapo. Ako ugto si Ma'am Jeanette sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack, babada. So, Ma'am Jeanette, ready ka na bala magbaton sa imo pa premyo subong adlaw? Ready na. Ready na. So, Ma'am, una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Kag 500 pesos worth of gift pack. So, Ma'am Jeanette, pag-aanhon mo ang 500 pesos worth of gift pack kag 500 pesos nga cash. Gapasalamat gid ko nga nagdaog ko subong sang worth 500 cash kag gift pack. Kay boss birthday ko lutoon kung bihon. Timing gid siya, thank you Lord. Kag ginapasalamatan ko gid ning aton promo kay makabuli gid bala sa aton Wanto Panalo. Nga sa diin padayon nga nagapanghatag sang mga grasya. Nga sa di makahimuno sang mga kinahanglanon. Yes. Ma'am Jeanette, natin advance happy birthday Thank para you. boss. So, sa jogging kay may pabihon. May bihon na. May pabakal panakot. Yes, may pabakal pa panakot. Di So, alam ma'am, sa magpasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM kag mag-imbitar man kita sa mga tagpalamati naton nga mag-intra man sila. Okay, may ngugto gid sa mga nagapamati subong no. Kamo ginaagdaman na nakon nga kamo mag-intraman sang Wanto Panalo Part 21 nga sa diin baldi-balding pa premyo kag may cash pa nga sa diin kamo maka-experience man kung paano malipay kamo makadaog sang cash kag may bihon pa kamo kag balde. Kag pasalamat man sa Bombo Radio kag Star FM kag na-excited na nakabalong. Basta ka pasalamat ko sa padayon nga promo sang Bombo Radio. Yes, basta radyo Bombo number 1 Star FM. It's all for you. So, Bambadan, nakabato na si Ma'am Jeanette sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Sige. Salamat gid kag medyo manamit-namit ginagurong bihon buwas kay bastante gid sa panakot. Yes, Bambadan, bastante gid sa panakot para sa birthday ni Ma'am Jeanette buwas nga adlaw. Buhanay sa udtop danay na makita buwas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburn.